kumpiskar pamuan kag sa illegal fishing meron sa 13 ka mga operations sa gipatigayon kag 25 na suspects ang mga nagparadakpan sa gipatigayon naman nga operation sa wanted person. So most wanted person nagadaperas sa operations sa gipatigayon, duha ka suspektado ang mga nagparadakpan kag sa other wanted persons 48 ka operations kag mera sa mga 43 nga meron sa ako nagkalakpan so mali ang 1 week operations ako mismo no Bombo Carla. yes babaan. Okay, so medyo ga-feedback lang. Pero ang sabahin niya sang illegal nga droga, pila ka liwat Bombo Carla? Yes, babaan. So may gipatigayon ini sila 9 operations. Unse dari ang mga nakandakpan kag nakapiskar ini sila 29 ka mga 29 grams kag nagabalo rin ni 173,000 pesos babaan. Do hindi man gid siya amonak dako, no? Kikis ambal talaga ni ang operasyon niya sa illegal nga droga mas mayo gid tani nga inablang hindi tingi-tingi kay para tudtuod na gid blayaw kay kung kis ako mga tiningi-tingi lang amo man gyapon sulit-sulit lang gyapon ti ma-report lang ta gyapon sa accomplishment ta sunod ja report naman ta kay ti amo gyapon mo why sang katapusan ning illegal nga droga nga problema naton diri Bombo Carla? Yes, sakto gyud babaan. Para sa mga accomplishments sige patigayon ang kapulisan every week gid na bombo gina-check gid ini nila every week kung gina-compile gid ini nila every week ang ila sini nga mga kumpiskar kag mga nagkaladakpan bombo. Bombo pamatian nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Okay, sige, dahil lang gid. Pamatian ta sa aton iyang mga kabombo. Stack up lang, no? Pero amo na blast. Aton man yung mga katapos ang kapulisan. Okay, ari na siya. Bombolito. Okay, sige. Dali lang gid. Liwaton ta. Okay, sige. Daragoro. Okay, sige. Bombo Carla, hindi bation si ma'am, no? Pero sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga okay, sige. Ano ni siya? Ano na tabo? Okay. All right. Sige, sige. Na way gatingog si Ma'am Bombo Carla, no? Pero ang aton dira sa aton iya nga mga kauturan siguro why da mo dito sa may nanoda. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo Bombo Carla amalan naton gani hopefully sa mga kapulisan naton na ang ining operasyon tabla sa illegal nga droga hindi lang niya for the sake of may report kita, for the sake ng may accomplishment kita kay nga Bombo Carla halin pa sang una isuguran ta lang sa pagsugod sang Duterte administration, no? Developer ti ganing utay kag dinagsanay sa mga drogista, no? Pero gawonder kita hasta subong yan, no? Sulit-sulit lang gid man Bombo Carla mahambal kita nga ti amo mangyapon do ay man gani nagbuhin mga drogista ibandira madakpan mapriso kung makagwa man ti dugay-dugay balik man gyapon sa operasyon sa illegal nga droga Bombo Carla. Bombolito, Bombo Carla din na. Bombo Carla. Yes, Bomboan. Okay, so, sige. amo na no? Sige sa gyapon niya ang pagpatigayon sang operasyon sa maaton sini nga mga kapulisan Bomboan kay ti gaduging gid no. Sige ang pag-operate Bomboan. Sige man ang ila siniya nga pagbaligya sa mga illegal nga droga no. Diri sa syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental Bomboan ti amo man ni ang mga nagkaladakpan Bomboan ti ang mga kaladakpan diri kung kaisa may mga record Bomboan no ang iban diri bag-o lang nakagwa nagbalik naman ini sila sa ila sini nga bisyo Bomboan ti balik naman ini sila sa selda ay ti sa gyapon nga Bomboan bisan pa nga nakagwa na ini sila ginamonitor man ini sila sa gihapon sa mga kapulisan Bomboan gina-check yar kung kung naga-engage ini sila, mag-engage ini sila liwat o kung hindi Bomboan ting iban diri nadudla na ang iban niya Bomboan wala gid kadudlaan Bomboan.
Amo gani man, no? Sige, kay nag-apa subong Bombo Carla si Ma'am Donasco, no? Hindi ba Mm. tion? Pero Mm. anyway, mo nagyapon na importante hambal ta na gani challenge sa aton nga mga kapulisan Bombo Carla nang Mm. ano ni gani subong seryosohon tagindi kay ti ma-change naman gani ang aton administration problema as legal nga droga ti amo lang gyapon hambal ta na gani dakpan subong te dugay-dugay pagkano ibandra hindi man magkala priso or mapriso man magwa man tapos sunod naman sulit-sulit lang no ti hindi takbalo kung ano gining pinaka-problema diri Bombo Carlas kay kabalo man ta sa aton nga mga katapos ang kapulisan niya nagatinguha man na sila mo Bombo Carla. Yes, amo gid gani bomboan no kay ti amo ning ila siniya nga umbra gid ya bomboan nga magatap na sa mga nagahimo sang illegal bomboan. Okay, sige. Bombo Carla, Yes, salamat gid. yes, bomboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor no sa unang hugnat sa balita gidron sa aton subong yang aga. Kita way man kita nagapangamalakot sa aton nga mga kapulisan kay in fairness na sa ilay tinagatrabaho galing kun manotice naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang problema sa illegal nga droga halin halin sang nagsugod ang balon ta magid halin sang una no problema na gid na pero sa pagsugod abi sang Duterte administration pwerte ang pagtutok no hindi na malipod marigar sa aton nga puwerteng pagtutok ni President Rodrigo Duterte sa illegal nga droga asa sa punto to pamatsyag ta sang una ya do nagatilihin ng halos tanan no gatilihin ang halos tanan especially ning mga drogista mayara gani sa kaabot sa punto nga di ba dumduman mo to sa ninyo to sang una sa mga kauturan tatong tok-tok hangyo bla damo ang sungka or damo yang sa tukhang nagaupod to mabal sila nga ti maupod sila amo na kay mabag-o na sila no atong mga rehabilitation nga ato kay ti grabing focus mo ang tuyo sang aton iyang presidente. So, puwerte to, no? Kay makon mo, hindi kaya makulbaan nga damo sang mga kadamo iya sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, ang nagahambal, nagklauntay lang yung mga tiil. Butang balo, nagakasapuan, ginambal, drogista ako, amo ni amo to. No? So, ti ugaling hasta subong sa aton nga mga kabombo. Ti ara man niya gyapon, malas bala may mga report ang aton nga kapulisan nga amos ni may accomplishment sila. Pero ti sulit-sulit man gyapon. Kay nga ang nagakatabo abi ti mga tingi nga mga ma-operate naton sa illegal nga droga, no? Tingi iya mga kabiran nga operasyon no every week amo ni ti ano na for the sake lang sang accomplishment dito hindi man manami no kay kun for the sake of accomplishment sulit-sulit lang man nagyapon pero mga durugista ya ti ara lang man nagyapon so mga pamangkot gani sa karon hasta na ang kampanya, no? Ang sa kay President Duterte nga war on drugs, syempre sa pagtapos ang iya sa nga termino, dira man magatapos. Tayang hambal rin ni BBM or ni President-elect Bongbong Marcos, haman niya ti way man niya sang problema kung mabulig abi mangin drug czar dira si President Rodrigo Duterte sa pagtapos man sang iya sa nga termino no gina-acknowledge niya man na sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo so why na kuno sang problema ako magbulig man ang aton nga presidente subong pero after noon time of June 30 mangin former president na siya
tinibaluan nato nakailiher na kita sa bago nga presidente. Actually, tidako maningap challenge subong sa aton iyang bago nga presidente. Although ay pa siya officially iya nakapungko kay hambal na ganin naton problema sa illegal nga droga. Aside from that, no, kadamo sa problema sa pungsod, bago lang kita nakabulubutwa sa COVID-19 pandemic. Pero here comes sa mga monkeypox naman na, no, sa mga kauturan ta. Ay kapahuwayan, pero ang isa gid sa pinaka-problema nga ginahambal naton diri sa aton nga panatuntunan, ining problema tayo sa presyo sang gatong. Ang somehow, no, may mga bagay nga na madamo naman sang kaayuhan na himo ang aton iya nga presidente, pero when it comes ni sa pagsaka sang presyo sang gatong, no, dibla naghatag to siya sang subsidy, amo na mahatag siya subsidy, pero ang pinaka ginahambal gani iya nga why not nga ang ining VAT bala sa excise tax sa fuel amo nang kakso naton for the meantime, para lang nga somehow samtang wala pa na indemendar ang oil deregulation law nato na sa driya sa aton sa may pungsod Pilipinas, no, ano mo nang gidang naghalit sa aton nga pagbuga to ya sa world market, taas man ang presyo sa aton niya nga gatong. So samtang wala pa na, no, na amendar, suspend mo na yung excise tax para nga hindi kita matamaan sa presyo sang gatong, no. So kadamo lang. Pero inatanan, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, hatagan naton tsansa. Ining masunod nga magapungko or maga-assume na ang president-elect naton si Bongbong Marcos. Kaya ba talaga hindi man kita makakritisar, subong kit hindi pa man siya maka-perform. No, tikadamo man sa iya nga ginapromisa. Debla? So, bago pa lang siya natapos proklamar si President Duterte, man gyapon ang ato niya nga presidente. Nga kagabi, sa pagtapos ang iya nga termino, ang paborito niya diri nga pamilya, diya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental, ginbisita niya naman liwat. Ato ya, ginawa man katago, maski mga kapulisan ta, hindi man magkala-kumpirmar, kahit intindihan ta man na sila, due to security reasons, no, nga kinanglan hindi nila ma-divulge nga nagbisita gali diri si President Duterte kay una bes hindi man niya official ang iya nga pagbisita abi sa function niya gid sa pagka-presidente, kundi ato pribado nga pagbisita sa paborito niya nga pamilya diri sa Negros Occidental, ang Yenson family. Tidamo gamban nga ang presidente why he keeps on coming back sa Negros kag paborito niyang Negros, no? Paborito niya ining pamilya. Paborito niya ang Yenson family, ati. Kay may dinner siya with supporters diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Dira sa may Bubog, Talisay, Negros Occidental, no? So bisita niya. Kay nagkadto siya di sa siniiya nga pamilya. So matapos na siya mo sang iya sining termino. Dibla kung sang una si President Duterte dumdumanta. Ginatag niya ang Iloilo to sa una nga Shabolized City. Pero ang Negros ya. Dibla, plangga niya niyang Negros. Way, untat bisita niya gani. Dire. Kadto siya siniya nga pamilya. So, again, and antes siya magtapos ang iya sa nga termino, ginbalikan niya liwat ang Negros sa private visit niya. Kadto siya sa nga pamilya. Tinibaluan naman ang Yenson family yati. Dako nga pamilya mo, no? Nagapanag-iya sang sining Ceres sang Valyacar Transit nga the biggest ni siya nga bus company in Asia. Debla? So, diri ni nagabalik-balik ang ato niyang presidente sang pungsod Pilipinas. No, kapila niya ginabisita niya si ano bla? Ang matriarch sang Yenson family, si Mommy Love, no? So, iba naton yung mga kauturan, yung mga ulo intriga, pa nga balik-balik si President Duterte, how? Nga ginabalik-balikan niya gining Yenson family, how? Tiyanhon mo kay Migo niya, ay Migo Haisla. Kung si Mommy Love pa, kung yung matriarch sa Yenson family, ang ilan nga friendship from dugay na, no? Alkalde pa lang siya sunod sa iya sa Davao, kahit di bala ang Ceres, may hara man ato sila sa Mindanao. Tiyan ba niya, alkalde pa lang siya sa Davao, ang iyang bana ni Bla, no? Ricardo Yenson Sr.
umiguhay na sila ni President Duterte. Sang alkalde pa lang siya sa Davao, upod ni kay Mami Love, no? Ang matriarch sa Yanson family. And then, hasta nga, dire, sang nagpresidente siya, antes siya magpresidente, kag nagpresidente siya, balik-balik na siya diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. And for the last time, antes siya tapos ang iya sininga termino kay kagabi is May 26 na ibalawan naton sa anstalang gidya si President Duterte sa noon time sang June 30. So mga isak bulan kag pila ka adlaw. No? So sa inyo nga pagtan-aw sa mga kauturan naton, permi ko man no? Actually nakapamangkot ko na ni sa inyo ang assessment nyo generally. Anong assessment nyo generally sa aton iya nga presidente sa pungsod Pilipinas? No, ano ang inyo sining assessment nga sa iya nga performance sa iya nga kampanya? In fairness man sa aton nga presidente sa kampanya sa illegal nga droga, hambal ko na gani damo ng mga nagtilihin dere, hindi lang tihin untay tiil, no? Pero inibla white tayo na ginapalakpakan ng mga nagaluntay tiil, although nga tigina-claim na sila nga mga drogista sila, mga malain sila nga mga tawo nga ginahambal, no? Pero hambal ta white na ginapalakpakan tungod gani nga hindi man pwede nga mapatsyon mo ang isak tawo ya nga maski ano na kalain, kinahanglan due process. Pero sa inyo ya, anong mahambal nyo, no? Pertik bagsi kasi President Duterte ya, one of a kind niya nga klase ang presidente, timakon mo nga siya lang yung presidente sa Pilipinas, yung nga nagpumuyayaw sa publiko. Ti again, ti wala, tama na ginapalakpakan, pero kumbaga, pertik ka isog, no? Gambal siya ganing, antes, kuya magtapos siya, may patsyon pa kuya nga mga drogista. Ka-upfront niya katama ang ato niya nga presidente. And ang iba nato niya mga kauturan na namian, kalabanan, kaya siyempre nagpresidente siya ganyan, na namian sa iya. Sa amo niya ni balaya nga kapag ka-upfront niya, nga prangka, no? Pero ang isa ni siya yung ginapakita niya, pero may ang sinseridad, diabla. Grabe man ka, ang sincerity ya, towards siya, like, kung ano magkalanabo, may mapatsyan to, or na, no, gakadto, gid na siya. Or may mga kalamidad, do, kadtuon niya gid na, no? Amo na si President Rodrigo Duterte. But then again, ang bata white na ginapalakpakan, although nga ang tinutuyo niya para sa kalinong kagkatawayan, pero white na ginapalakpakan ang ginahambal na blang nga mga nagkakalauntay ang tiil, nga pamatsyon mo ng mga drogista nga na. Sa aton iyang mga kabombo. No? So, anong inyong pagtanaw sa kay President Rodrigo Duterte na achieve niya na? Kaya hambal gani ni President-elect Bongbong Marcos, why man problema kung mag-drug czar ang ato niya nga presidente nga magbulig siya sa kampanya sa illegal nga droga? No? Kaya ti, dako man na siya nga bulig, pero ti, hara gyapon, no? Damo man magkaladakpan, balik-balik lang man gyapon. Ang problema sa illegal nga droga, gapati tayo hindi lang man na obligasyon sang gobyerno. Anhon mo na karon niya ka operate na kon mismo, may ano pa na gyapon, may bakal man na gyapon, may bagligya man na gyapon, no? Wala nga cooperate sa mga tao, tiway gid na. But ang isa dira, no, ang supply sang illegal nga droga. Di na, di bla kun hugot ya kita diri kit ginahambal iban mga gina-manufacture diri, may ginahimuan o iban halina sa ruwasang pungsod tinga ang makasulod sa aton sa Pilipinas. Amo na gina-wonder naton, pero kung dira kung ginatudtuod gidya kaayo bla, no? Ti ano na magamit pa ka pa illegal nga droga kung white baklan, di bla? Hindi man. Again, kadamo man problema sa Pilipinas, but of course, sambal ta na gani, hindi lang niya iya sang gobyerno alone. It needs our cooperation also. That is why nga sa sa bag-o nga administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos, kadamo siya sa mga plano, syempre, another 6 years sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So amo nang aton iya nga mga bantayan man. Bomboan, good morning. Bisa nagagamit na gid sa mga metal detectors kag mga canine dog sa mga kapulisan, hindi pagyapon matapna kag maubos ang droga. Ti amo gid No? Why man?
Ay gyapon, nambal talaga ni natapos ng termino ni President Rodrigo Duterte. Ang promesa niya to in 3 to 6 months mataptay legal nga droga, gambal man yung presidente ay hindi ni gali Davao, hindi mo ni gali madala sa 3 months, hindi ka ni madala sa 6 years. No? Kay ara gyapon ang supply mo. May nagabakal gyapon. Damo gyapon ng mga kauturan taya nga ti panago kag para lang nga makagamit sa illegal nga droga, so why kasulbaran? Ang promesa sa presidente ta sa West Philippine Sea nga matibsok ta to Philippine flag amo ni tanan bawion tana ti asa subong problema tana. Sinuayhan nga presidente makasulbar sina ay nablang aton na gidna. Ngalan gani di ba West Philippine Sea. No? Pero why? Iya to sang Chinese so di ba dumduman nyo to nga si Senator-elect Robin Padilla nagkadto to. Gapagwa pala sila, pasulod sila sa West Philippine Sea. Ginagahambal na yang Chinese, yung vessel, kag ila to nga mga crew gambal nga you are approaching you are encroaching na sa lugar nga ginapanagian sang China. Ti imagine bla, ato na China kuno nga panagiya. So, sino makasulbar sina? No? Sining, saan ang problema natin sa West Philippine Sea? So, si BBM, subong ti syempre hatagan ta sa chance kay wala na natigayon sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Akuon taman kag sa indi. Ang ining problema sa illegal nga droga, problema tagyapon sa illegal nga droga, tinagasalampaw lang. Plus pa nga ti, ma-recovery pa kita do, hindi man kita do, hindi takahangop mo na ning ang COVID, pero at least subong hagan-hagan ang sitwasyon. Plus kadamo sa problema sa Pilipinas. Di pala sa anon munitanan, plus ang again ang problema sa gatong. No nga kay dirigid kita ya sa presyo sang gatong kay nga may domino effect ni siya. Taas presyo sang gatong, taas presyo sa mga balaklon, sa mga utanon, mga isda, tanan, karne, baboy, mga basic commodities. Kaya di syempre, taas ang gasolina. So, amo nang problema, gid subong nga we are hoping nga sa pagpungko, sumugod noon time, by June 30, hatagan ta ni tsansa si President-elect Bongbong Marcos. Pwerte ganik excited ni ang iya nga iloy makon mo si former First Lady Imelda Marcos. Nagpagsik siya gulpi bombolito, nagsaka to siya sa rostrum gid sa batasan pambansa ho. Pwerte no? Kay ti imaginable nga kumbaga do ka redemption on their part man. Kay ti napalayas na sa Pilipinas eh. Naglayas na ta pakanto Hawaii kay ti because ang amay niya bla nga through People Power Revolution napukan ang 20 years niya nga pagkapyot, pag-uyat sa Pilipinas bilang presidente. So, imagine and subong, that's why nga amo managani ang propaganda ginambal sa iya nga tibutuon yung panaliwat, bata sa diktador, amo niya mo to. Majority, the people have spoken, 31 milyones, no? Respetuhon ta. Kay gusto sang tao, ya siya yaliwat. So, respetuhon ta. And ang aton lang diraya, mahimo niya, ang iya nga obligasyon, base sa ginambal niya gani, do not judge me with my ancestors, but judge me with my actions. Tiara, hindi, bantayan ta kung anong iyas ng mga paghahimuon. Subong sa pinaka-latest, 3 pa ang mga miyembro sa cabinet sa incoming administration ang gin-announce ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. So, gin-confirm sa ang iya mangin Trade Secretary si Alfredo Pascual, isa ka international development banker, finance expert kag anay nangin presidente sang University of the Philippines System. Giningadlan man ni Marcos ang karon Bangko Sentral ng Pilipinas Governor nga si Benjamin Diokno nga masaylo sa Department of Finance. Ang termino na kuntanin ni Diokno until pa sa July 2023. Ibulos naman sa iya ang termino sa BSP ang kilala nga ekonomista kag profesor nga si Felipe Medalla. So, amo na. Si Medalla anay socio-economic
Planning Secretary kag Director General sang National Economic and Development Authority o NEDA sa atong panahon ni former President Joseph Estrada. Samtang si Engineer Manuel Bunuan ang ginpili naman ni Marcos bilang masunod nga DPWH Secretary. Si Bunuan karon ang presidente sang Operations and Management Company sang Skyway sang NAIA kag Slex kag Star. Amo na karon ang latest niya. So, gin-confirm man ni Marcos nga gintanyagan niya nga mangin kabahin sang gabinete niya si Representative Rodante Marcoleta kag UP Professor Clarita Carlos, pero why pa sila nakadesisyon. Okay? So, naghambal man si Marcoleta nga posible pa nga magbalik sa party list sa Kamara. Kung madumduman nga nag-atras ni sa pagpapili sa pagkasenador si Marcoleta, samtang sa iban nga pangaposisyon, madamong nag-apply kay kinahanglan pa nga estudyohan kay mahimo nga i-announce mag-announce si Marcos sa mga sunod nga mga inadlaw. Kaangay lang kung mangintig likom bala sang DICT sa BIR Customs kag mangin Solicitor General sinoni sa ila, samtang amat-amat man nga nadiho na ang gabinete sang incoming administration. Naibalo naton nga sa DepEd si Vice President-elect Sara Duterte, sa DTI Alfredo Pascual, sa DILG si Benhur Abalos Jr., sa DOJ Boying Remulla, sa NEDA Arsenio Balisacan, Dole Benny Laguisma, DMW Susan Tuts Ople, sa PCOO Trixie Cruz Angeles, DPWH Manny Bunuan, DOF Department of Finance Benjamin Jokno, kag Bangko Sentral ng Pilipinas Felipe Medalla. Ang Special Assistant to the President si Anton Lagdameo. So, amo na amat-amat no sa karon ang pagdihon sang ang pagbugos sang gabinete iya mga kabiran ni President-elect Bongbong Marcos. Okay? So, ang bala naton gani, tiyatagan ta tsansa, kay ti majority sang tawo, naghahambal nga siya ang aton nga ibutang nga presidente, mangin masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas. So, we'll give him a chance to prove nga indeed ma-perform siya sang insakto, otherwise sa mga ginahambal nga ini siya wise sang maayo nga himuon, kay ti bata, ano ba lang nahimuan sang iya nga amay nga ginahambal, ang mga muna mga patutsada sa iya. Nga why siya sang mahimo nga kayuhan para sa Pilipinas, no? So hatagan ta sa sang tsansa kay ti amuning giniliher naton. So panilagan ta syempre anong mga iya sini nga mga pagahimuon sa pagpungko niya, ma-address niya bala ang pipila sa mga concerns if not all sang pungsod Pilipinas. Kaangay sa again kadamo nga mga problema naton, presyo sang gatong, no, problema ta recovery ta sa COVID, sa sining what else, droga tanan, no, syempre hindi mo wadaan problema ang Pilipinas. So amo na hatagan naton sang tsansa. Okay, sige mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik sa aton nga palatuntunan dugang pa nga mga tupiko aton iya nga diskusyonan. Dahil kita standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote Palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo-bombolito. Balikan naton ang patrol no sa dugang pa nga mga balita madurong sa aton subong yang aga. Pero sa mga kauturan tayo ning apat ka mga doktor bala no nga nagatrabaho sa mga hospital nga ginapadalagan sa Negros Occidental Provincial Government ang ginreklamo sa Department of Health Regional Office 6. Ini ang ginpalabuot man ni sa igtalupangod sang Provincial Administrator's Office. Kay sa confirmation gani sa interview naton sa Bombo Radio kay Attorney Ray Frando Diaz, ang mga complainant lunsay bangod sa ang ilang nga mga complaint ngani lunsay ang bangod nga hindi maayo ang treatment bala ang pagtatal sa mga doktor sa mga pasyente. Bawa amo gini kun kis amo may mga guilty gid sinimo kamatuoran man ni kun kis away tayo gambal nga ningapat ka mga doktor kaya syempre may due process pa man na. Pero wala na ni ginhingadla ni Attorney Diaz ni mga doktor apang pasalig sini nga investigate nila ini. Ang patag diri sang provincial administrator nga bangod public service ang trabaho sa mga doktor sa public hospital sang probinsya, wala sang dapat nga mangin problema ang mga empleyado sa mga pumuluyo nga ginaserbisyuhan. Kay may mga doktor kag bisan pa sa hospital beds nga wala nagatrabaho sa insakto, which is true gid, no? So, ti syempre subok ang bali ni Attorney Diaz, ti subok iti dako sweldo nyo, amo ka muna magtratar. No? Hindi patas kag ginaswelduhan ka sang maayo sang insakto, well compensated kati tapas ibalik mong serbisyo mo sa tawo. Isa sa mga ginalimbawa ni Diaz sa mga doktor nga kangay blas sang wala sang balatsagon kung sariin bisan na dulaan na sang pinalangga sa kabuhi ang isa ka pamilya ila pa ya ginakigan baw tuod gid na iya, no? Tinebaluan nga sa mga kaso nga nagdangat sa Department of Health Region 6 magluwas sa hindi maayo nga pagtratar sa mga pasyente. Mayara man sang tunga sa tuga sang corrupt practices kaangay sang pagbaligya sang bulong sa sulod sang hospital. Ti dagapati si Diaz nga dako mabulig sang ginhuman nga one hospital policy sa Negros Occidental agud ma-monitor ang mga performance sa mga doktor nga nagpanumpa nga maghatag sang maayo di kalidad nga pagserbisyo sa mga pumuluyo. So, hambal niya wala sang gana nga magserbisyo ang mga ini sa pumuluyo nga kung tanawon mo tako sweldo no? Insakto gid well compensated. Ti mapamatudan sa kangay nga violation abi ang magapangatubang man sa nagakaigo iya nga mga sanctions. Tiyamakon mo na, no? May guilty gid sini. Why ta nagahambal tanan nga doktor guilty kay ti syempre damo pa yung mga maayos sa malain nga doktor pila lang manasla. Magambal kita malain why takbalo kun pamatasan gid na nila kun normal na sila magsigit-singgit sa pasyente or maski mangin gani hindi doktor, mga nurses or mga nagatrabaho sa mga public or mga district hospital hindi tanan pero mayara gid dira nga sang kamaldita gid puwerte gid siya, no? May mga debla kitaya kay hindi sa pangabuhi ta may experience taya nga mga hospital mo especially kung pigado kasus do pawalaan ka lang gid dyan, no? Ay puwerte do inablang kay kung pigado ka pamatsyag nila sa imo iyati do way ka lang ya do wala ka lang maan do wala ka lang amuna ti insakto na sa Attorney Diaz basta patsan ka da do surusinggitan ka pa tapos pawalaan ka may mga ginabakal ka kunano bla may ginaprocess sulod sa hospital do pamatsyag mo do hindi ka pag-atubangon nga do ka sa kasako gidto sa iya nga ang pasyente mo kinanglan na ni sang amo ni ti dibla ko kisa may mga gina-process kada sa hospital tiga-tinga na tong imo pasyente sa ilay do wala lang gid mo nano ng mga balatsagon, no? Amo na lang gid na iya magmata-mata sang tawo,
No, I'm sure damo makarelate pero balikan ko bala na is Bombo Carla. Kay basi mabuyo kita Bombo Carla sa dugang nga balita. Please go ahead. Bombon, isa kalalaki nasapuan patay sa may Heli and Gracie area sa Burgos sa nabukid nga bahin no, sa barangay Burgos, Pontevedra, Negros Occidental. Bomboan, gusto diing ginapatihan na kuryente. Ini siya ang biktima. Amo ang kilala kay Ray Oseliada. Ray Oseliada, 49 anyos, kag residente sa barangay Burgos, Pontevedra, Negros Occidental, Bomboan. So, sa initial investigasyon sa mga kapulisan, ang biktima ni Bomboan naghalin ini sa Ilabalay alas 6 aga sa May 24 Bomboan para magkuha sa kumpay Bomboan kay tungod nga ti nabukid nga bahin na ini sang area sa Pontevedra Bomboan no, pero tingala na lang ang iya sini nga asawa nga wala na ini siya nakabalik Bomboan. Pagka the next day dito na ini siya na sapuan na patay Bomboan sa may nabukid nga bahin sang barangay Burgos Bomboan. Ni ginapatiyan nga basi kung may nakaptan ini siya nga metal wire nga naka-attach sa live wire Bomboan o kung live electricity. So amo ning rason nga nadulaan ini siya sa kabuhi Bomboan. So ini Bomboan ti gid no, patay gid ini nga biktima Bomboan ti makita naton nga ti nabukid nga bahin kag gid no, mahilamon gid ang ako diin ini siya na sapuan sa area sa barangay Burgos Bomboan. So, kuryente gid. Yes, Bomboan mo ginaginalantaw no nga na kuryente ini siya kag may posibilidad nga nakauyat ini siya sa live wire Bomboan. Isubong pagigadaan nga naga-inulan-ulan Bomboan. Gani man ka delikado. Amo gid Bomboan no, ti sa subong ti sa gihapon nagapadayon ang ulan no diri sa syudad sa Bacolod Bomboan. Sa mga So, motorista wala ta gid Bombo Carla, gambal ka pa sa mga Yes. motorista ta dapat kuano halong gid. Ini magpawid Yes, kay danlog sandalan. Yes, ako gid Bomboan no, madadlog ang dalanon subong aga Bomboan tigil suguran gid sa maulanon nga aga nga aton sini nga Biyernes Bomboan. Di panigurado na lang ini sila no magdala sa raincoat kag maghinay-hinay gid sa pagpadalagad sa single nga motor kay di kalaba ang okay na na Bomboan ang 3 guma. Ang pinakadelikado gid ang 2 ka guma Bomboan. Correct no. Amo na that's why nga sa mga motorsiklong disgrasyas dalanon do medyo damo-damo ni kay especially kung nagapahuyab ka kabudlay gid kaayo Yes. Bombo Carla. Amo gid dapat gid Bomboan no, butang gid sa malawig-lawig nga time kung magpadulong sa obra para at least Bomboan makahinay-hinay sa dalanon kung magsigi ni ang pag-ulan-ulan Bomboan. Okay, sige. Salamat Bombo Carla. Yes, sa Bomboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang iya nga balita gidiron sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. So going back bala sining ginadiskusyonan nato ng doktor gambal di mga kauturante kun mga frontliner kuno kita actually tiga saludar kita ni sa mga generally speaking sa mga healthcare workers naton. Ay di bla perti man ang ilang sakripisyo do gina well compensated sila no, meaning ginabayran man sila pero ti syempre hindi man lahog-lahog nga irisgo mo blang lawas mo nga ang kalabanan ng iba nagapalahuway kamo iya ti ara sa hospital damo ka ginaatubang. So in fairness ni sa ila ginasaludar ta ni sila pero why tayo gasaludar kag why tayo ginapalakpakan ining pipilanik mga doktor kung matuod gyud man ning 4 ni ka mga doktor nga ginreklamo ti bagay na sa ila iya ti may mga sanctions kung anong pwede nga kay nga wala kamo ya sang rason nga inabalang mata-matahon mong tawo butang balon nga do wala mo na lang siya maayo asikaso na no dira ginatatar sang insakto kay tungod diya nga pigado no amo na kukisa amo na ang mabudlay sa aton kabalo ko if not all may mga makarelate diri nga may mga ara gid sa eksperyensya sa hospital inablang susgahingalo ng pasyente mo do labay-labayan kanang do questionon kapado amo ni amo to no do hindi ta maintindihan nga may mga amo sina. So kag kalabanan nga complaint sa mga government hospital kay nga ang nagakadto dira feeling nyo pigado no kung pigado mata-matahon nyo kay sa mga private hospital si pertiya magtratar kay tiga bayad ka mo no de bla
Pero kung sa government hospital bla, hindi man tanan, hambal ko na gani, hindi man tanan nga mga doktor, kay damo yung mga mabuot, kag mga maayo nga mga doktor, kag mga maminuligon, hindi lang mga doktor, mga nurses, mga staff dira, pero may ara, gadya nga hambal ko na ganito, perte gadyak maldita, o do perte gadyak kasuplado, no, nga, pamatsya niya magtulog sa pasyente niya, amo nito, kung hindi kamuya, kung do feeling nyo yang do hindi kumuksaho sa mapanulukan nyo abi sa mga pasyente nyo, ti saylo katos pribado No, kaya ti syempre, ekspektaron mo gidman, kaysa tutuod lang sa sistema naton, supposedly, di ba, gasalig tayas dapat sa mga government hospital. Pero gahamba ning iba naton mga kauturan, kung gusto mo yang do mabuhi pa ya pasyente mo kuno dalital, dalaan na lang na sa pribado. Kay kabalugid kita, no? Kung ano abing mga eksperyensya. Diba sa government hospital, yati may mga gamit, although iban, hindi nagidman no? Magluwas na, yati amo na ganito, pabaya blang iban ha, nga mga doktor. That is why, nga ang permi nagakatabog ang bali gusto mo, salbarong pasyente mo, dala as privado, bahala na dara nga, magkala, ka sa utang, dara nga, or mabudlayan ka, basta masalbar mo lang kabuhi sang tao. So, amo na, sining apat ni mga doktor ni dapat mahatagan if matuod. Dapat siya mahatagan gini sila sang leksyon, no? Damo na, di ba? Hindi man naglaw may mga doktor na bala nagakuluhaan lisensya. Tungod nga sa hindi man maayo nga batasan na mo naman lang yan ba nila ka masinapat sapaton man nga mga pamatasan. Hindi mo tambalon kay doktor kaya nakaangat ka na gid, no? Ang panimuot ya sang tao hindi na iya talaksan kung ano yung na-achieve mo yan sa pangabuhi mo, magdako man ang ulo mo. Dapat stay grounded sa ano man nga bagay. Hindi mo tambalon doktor ka, tapos nag-aatubang ka to abi sa kabo, sa kampo, or nag-aatubang ka to sa tao, yung do hindi gani ka bakal chinelas, do sulusinggitan mo na lang, kag mata-matahon mo na lang. Kay doktor, kaya mo. Hindi amo na. No? So, dapat i-correct na ni. Kaya insakto na manami man nga ginaaktuhan ni isang provincial government. O, actually, isang sa Facebook page naton sa Bumbo, damo ni sa post ni, damo nagambalo, direo bantayin nyo naman sa iban niyang mga hospitalo, kay kadamo man ni, na hindi lang niya sa iban dara nga mga government hospital, may ara kuno pagidto, may mga akusasyon sila sa Cabancalan District Hospital, tuod ni, or sa iban pagidya nga mga district hospitals naton sa probinsya sa Negros Occidental. Ang iniganing Corazon Locsin, ang Silay Provincial Hospital, yung mga reklamo man dira sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo. So again, sa ato niya nga mga tagpalamati, we have to, ano lang niya dapat, patas lang tayo bala. Para nga, dusulhay lang man, no? Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat bomboan. Sa liwat maayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, kahapon nagpatigayon sang oath taking si Mayor-elect Albi Benitez, no? Take oath siya sa atubang ni Singkang punong barangay Rosini Distrito. Upod niya si re-elected Congressman Greg Gasataya kag tatlo ni nila ka mga konsihal abisang Team Asenso. Hindi man tanan kay hambal ni Mayor-elect Albi Benitez naman niya before sang end sang June 30 maliwat kami, may aragid kami tanan sila kuno nga grupo Asenso nga may formal gid nga oath taking. Nag-take oath lang to siya kapon kay ba niya hatagan man black kumbaga kredito ang Singkang kay amugin ang nag-deliver sa ilasang dako nga boto sang tinalikdan iya nga eleksyon. And then panawagan niya gani kapon para sa kay Mayor Bing Leonardia hambal niya move on na ta kay damo pata mga hilikoton kay hambal niya mapatukod pa siya sang Truth Commission kay antes man siya magpungko by June 1 July 1 or noon time of June 30, dapat may baluan niya ang may transparency gidla mahibaluan niya kung ano mga transaksyon to sa previous nga administration. Samtang sa dugang panamon ring nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sumugod sa June 1
Opisyal naman nga paluson o kakason ang COVID curfew sa probinsya sa Negros Occidental. Kay naibaluan nga ang Bacolod City na una na nga naglift sang curfew nga may kaangtanan sa COVID-19 na pandemic sang Martes nga adlaw. Ti kahapon nagpahayag man si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga effective June 1 ipa-lift niya na or pakakas na ang province-wide nga curfew. Kag subong man, bombolin si Bombo Radio Western Visayas, 4 ni black mga doktor ho nga nagatrabaho sa ospital nga ginapadalagan sang Negros Occidental Provincial Government ang ginreklamo sa Department of Health Regional Office 6. Ini ang ginpalabot naman sa igtalopangod sa kang Provincial Administrator's Office kaya according kay Attorney Ray Fernando Diaz ang mga complaint lunsay ni bangod sa hindi maayo nga pagtrata sa nasambit nga mga doktor sa pasyente ti gina-imbestigaran ini sang probinsya man sa Negros Occidental. Kag subong man bombolin si Bombo Radio Western Visayas si antes sa pagtapos ni sang termino ni President Rodrigo Duterte, nagbalik gid siya diriya sa amon sa probinsya sa Negros Occidental. Ang bagay namon si President Duterte, paborito niya niyang Negros. Nagkadto siya diman sa paborito niya man nga pamilya. Mga bagay ta paborito niya pamilya kaya every time nga magkadto siya diri sa Negros, diri gid siya nagakadto sa siniya nga pamilya. Private ini nga pagbisita sa may Talisay City, Negros Occidental sa Barangay Bubog kay dira na napahamtang ang lugar man no sang pamilya Yanson. So amo nang iyagin bisita diri ateng ilato nga kay ti private no hindi ka man dali sulod ti dinner niya sa iya sini mga supporters sa Negros ginpasalamatan siya sa iya man nga pagtapos sa termino sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. Amo ni mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Damo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Lindsay kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas sa amon diriya sa syudad sa Rojas sa bugos nga probinsya sa Capiz. Ti inibalang transport vehicle no ginapabalik temporaryo sa makatapos ng sangguniang panalawigan namon na sa amon ng provincial government kay may ni agod nga i-inventaryohon no i-physical inventory nila kung kompleto pa ining 56 ka mga transport vehicle kag kun ano diri ang criteria man sang provincial government o sang Contreras administration sa pagpanagtag sining 56 ka mga transport vehicle kag luyang pagidiri nila akag ginpayag man ni outgoing Governor Esteban Evan Contreras nga kun kuhaon bala kun kakasurining kabalaka nga word sa transport vehicle ngay na ti sunod sa iya ginatugyan niya no sa mga katapos ng sangguniang panalawigan kag hindi naman gani actually bag-o no kay manaliligan di mga administrasyon may kanya-kanya man sila nga mga termino dira ginagamit agud bala nga maananggid madumduman sila isang mga tawo kag nagtiaw pa siya digani Bombo Radio Western Visayas nga sunod diri kay outgoing Governor Contreras nahambas ang iyang abyan nga ti mas maayo pang gani yung kaisa nagapabilin pang kabalaka kaysa sa gugma kay man kun kaisa sa mga mag-asawa pag updanay nila sa nagalakat ang panahon kung kaisa nagapabili na lang ang kabalaka instead sang paghigugma. Natungkay namon diri nga mga balita sa pahayag naman niya sa may RMPH. Okay man may nagalagaw nga istorya pag ini matuod no nga may nagpang layoff ang RMPH sang mga workers dira. Kag ginapahayag nga ang rason sa pag-layoff kay why sila nagboto sa kay outgoing Governor Esteban Evan Contreras which is ano man diri no wala man diri ako no sang outgoing governor kundi para sa sunod sa iya naibaluan niya lang ganing nga nagpang layoff gid man ang RMPH pero hindi ka pamulitik ka ang rason kundi kakulangon sa pasweldo sa mga workers pero nagapati siya nga sa masunod nga administrasyon ni Governor-elect Fredenil Otto Castro
nga pinya suno diri ang mga sangguniang palalawigan or vice governor down to sangguniang palalawigan, no? Ti nagapati siyang madamo na dira or may pundo na no ang RMPH kag posible nga mapabalik na ato mga na layoff gid man sa ilang trabaho. Kag ginpayag diri ni Governor-elect Governor-elect Federico Castro nga sa iya nga pagpungko sa July 1 sini nga tuig pasweldohan niya unahon niya nga pasweldohan ining mga workers sa RMPH nga wala masweldohan sang duha ka bulan sang nagligan ni tuig November kag December. Kaya mo na gani why na aprubahan diri ang pasweldo no pondo para sa amo nga ospital. Gindugang pa diri ni Castro nga iyaman nga pagadisiplinahon ang mga empleyado sa Kapitolyo kay man madamo ni siya sa mga nababaton nga ginapahayagan ni do sa kasuplado sang mga empleyado dira sa Kapitolyo. So bantayan amo ning bantayan namon diri ang mga kapisnon sa iya nga pagpungko sa July 1 sini nga tuig. Amo rin ni mabalita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sing Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapauna manamon diri nga mga balita sa probinsya sa Aklan diri sa banwa sang Kalibo, no? Kapon di sabon nga may Kalibo International Airport kapon sa mga utradlaw, no, nag-abot na ang aton nga pinakauna nga kanbla atleta sa motong 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ang aton nga gold medalist, Aklanon gold medalist nga si Mary Francine Padios. Kagapon to tuman kainit kag perti ka grabe ang pagsugalaw sa iya, no, sa pipila ka mga nagaidolo sa iya mga Aklanon, kag syempre ang mga dating nga classmate bla ni Francine, no. Grabe ka damo nga tawo to ang sa iya, no, nagpaabot sang pag-congratulate bangod sa ina, no, nga pagkakuhit sang bulawan nga medalya. Kung aton bala nga matandaan sagid ang pinakauna nga atleta, no, ang ina nga 18 years old nga atleta sa ginatawag nga pentathlete sa women's artistic single event, no. Perti ka grabe ang tawo to kag nangawa man ang ini nga si Francine, no, ka munigali ka grabing pang-welcome sa amon ti sa iya gid, no, sang mga Aklanon way di sa kapati bala nga moto ka grabe kadamo, no, ang atubang sa iya ti siling niya. Nagapasalamat siya siyempre sa mga Aklanon, no, kag proud siya bangod proud man sa iya ang mga Aklanon. Nagtakog nga bulig para sa iya, no, ang muna nga perti ka grabe nga suporta sa mga Aklanon kay naipakita niya, no, daw nagdugang to nga mapaboost pagid ang iya nga mangin performance niya sa muna nga competition sa 31st Southeast Asian Games. Siling man to sang amon nga provincial government laban-laban makakuan gid na siya, no, makabaton gid sang pagpasidungog halin sa amon nga provincial government ang ini nga si Francine Padios ang aton nga pambato sa Pilipinas, no, una nga nakakuhit sang bulawan nga medalya. Kag sa amon pagidugang diri nga mga balita sa amon sa probinsya sa Aklan nagapadayon man ang investigasyon sang amon diri nga taga BFP Kalibo sa natabo tong mga sunog kagapon sa isa ka library sang ANSAT or Aklan National High School of Arts and Trades, no, dira sa may barangay Dagaw sa banwa sang Kalibo. Sinoto kagapon kay FO2 Baldemero Imperial sang BFP Kalibo nga natap na nilang kalayo mga tika grabe kay man siyempre library mo, no, nabutan nila nga
moto ginalamon na sang kalayong ina nga library ang porsyon sang ina nga library kag ginatanaw nila nga posible ginhalinan sang kalayo faulty electrical wiring, no? Bombo Radyo Western Visayas di magluwas sa mga libro pipila pagid ka mga nasunog ang mga importante to nga mga dokumento sang eskwelahan, computer sets kag air conditioning unit kag iban pa nga mga kagamitan nga ginabulubantan nila nga nag-abot gid sa 70,000 pesos ang nangindanyos Bombo Radyo Western Visayas. Kang tanan sini nagapadumdum mga amon nga BFP Kalibo sa mga klano no nga muna i-secure gid ang ilang balay no para miwasan ang sunog lantawon especially mga wiring bala kung dugay na nga na-install dapat secure gid kay basi kon matulad man no sa muna nga library bala kag maghalong gid no ang maklanon diri samon sa Aklan especially subong aldo nga nagatawting ulan siling sa aton nga BFP di maiwasan basta may kalayo posible gid magluntad ang sunog. Amo lang ni so far mga nagapuna naman man nga mga balita diri samon sa probinsya sa Aklan. Back to you, Bombolense. Damo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita gin kwestiyon diri sa pila ka mga miyembro sa sangguniang panlalawigan ang pag-import sa 38,695 metric tons nga mga isda. So dari kay Iloilo 3rd District Board Member Mart Palabrica aging question sa ni kung ano ang mga rason sa gobyerno sa pag-import sa mga isda kaangay nilang abiya sa tamudyos maluyag man sa board member nga ti mahibaluan ang rason kung nga nag-import pa ang gobyerno bangod wala man sang kalamidad nga nag-igo diri sa pungsod Pilipinas. Di hindi ni solusyon kuno yang pag-import agod nga mabuligan ang aton nga mga mamumugon. Nagakadapat lang gid lamang pahayag ni board member Palabrica nga atagan sa atensyon sang gobyerno ang mga magagmay nga mga manugpangisda agod nga ti makatupong man sa iban nga mga pungsod. Sa iban pa namon nga mga balita diri ang syudad sang Iloilo kag ang probinsya sang Iloilo Bombo Radyo Western Visayas magapatigayon kami diri sang city and province wide cleanup drive batok ya sa dengue. Sa bulan sang Hunyo inapatigayonon bangod nga ti subong nga daan nag-umpisa ng rainy season possible nga ti magataas ang kaso sang dengue deriya sa amon sa syudad mangin sa probinsya sang Iloilo. Sa pihak nga bayin bawgin ako gid diri Bombo Radyo Western Visayas ang pulis nga atong nadakpan bala sa drug by bust operation sa Barangay North Fundidor Molo Iloilo City nga sa New Bilibid Prison ang ginhalinan sang ining mga illegal nga droga nga iya ginabaligya diri sa amon sa syudad sang Iloilo. Matandaan ning ining gindakop ni nga pulis active personnel sang Philippine National Police si Police Staff Sergeant Igmedio Cristobal Jr., 40 anyos, kag-assign sa Regional Election Monitoring and Action Center sa Police Regional Office 6. Nakuha ni sa posesyon ni Cristobal ang masobra 374,000 pesos nga balor sang ginapatihan illegal nga droga. Amo ni bala ang makatilingalahan Bombo Radyo Western Visayas nga madamo na sa mga kamalamalahan nga nagakatabo sa sulod sang New Bilibid Prison. Pero ano yang ginahimo sa Bureau of Corrections nga naman nga may pulos pa na sila sa New Bilibid Prison. Permi lang niya nabutang sa kontrobersiya ang New Bilibid Prison pero duwa ay man Japon sa improvement bomboan. Amo na gani blang ginambal Bombolinse nga ti prison na gani mga tawo na dira do hindi ta bala ma-reconcile sa isip ta mag-amo sina Bombolinse ti insakto ka may pulos pa na sila do mo kambal ka ti way pulos nano na yang mga exist na gyapon ang mga illegal nga mga buluhaton dira kay ara man na sila sa sulod kay may mga bantay man Bombolinse. Kaya mo gid madamo na sa mga isyu dira ya Bombo Radyo Western Visayas sa New Bilibid Prison pero ti patod nga tubtob subong padayon man niya sa gihapon nga ginahimo dira kaangay na lang bala sa tong 2018 kun sa diin ginpaimbestigaran man ni ang New Bilibid Prison ang ginailigar nga mga prison officials kag mga personnel dira nila nga nagabaligya sa hospital passes sa mga inmates nga ti ginaaligar nagatransact sang ilaya nga illegal drug trade sa sulod sang NBP Hospital. Bomborita.
ang isa sa mga manami nga paimbestigahan sang magapungko or ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo Radio Western Visayas ini may kantanan sa mga ilegalidad nagapatigayon or ginapatigayon sa mga ahensya sa aton diri nga gobyerno. Kay nauna niya man to, di ba? Ginsiling niya man kapon nga willing siya nga kung kinahanglan gid man nga ang mga empleyado hindi way nagahimo sang hindi maayo, nagahimo sang illegal, ipahalinon sa serbisyo. Di mo na maayo man dira sa aton sinisan Nubilibid Prison kung sa diin nga permigid lang man da iya do sa hipo sa nila dira, pero may ara permigid sang mga nagakahinabo nga mga illegal nga buluhaton. Posible may kamatuoran man Bombo Radio Western Visayas nga sila man da mismo mga empleyado dira yung mga aligasyon malang nagalapta nga sila man dira ang kumbaga nagapanguyad sa mga priso. Kaya mo ni gani sa recent statement isang sining pulis dari sa amon nga nadakpan nga nagaduso sa nga illegal nga droga kabay pa nga mahatagan niya sang igtalupangod sang aton man nga mga kapulisan and also sa mga matagas man nga mga opisala nga lantawon liwat imbestigaran ang sulod sang New Bilibid Prison. Kay kung wang is gani ang mga opisyal naton sang gobyerno, mas wang is pagigya ang ining mga drogista, Bombo Leonard. Amo na gani Bombo Lindsay, kung matandaan tabala tong statement ni Mr. President Duterte nga muna ang kontra sang gobyerno pag-abot sa muna illegal nga droga ang sa gobyerno man, like muna natabo bala sa pulis dira sa may part sang Iloilo dugangan pag isang iya statement man nga dito galin sa New Bilibid Prison ang ina nga droga di dapat sang sa palabuto naton nga next administration President-elect Bongbong Marcos kay man may araman siya nga statement nga basi paghimuon niya nga drug czar si Mr. President Duterte we're hoping nga kabay pa mas mahatagan ini sa aksyon kay kon pabayaan naton nga ang mga taga-dira sa New Bilibid Prison, NBP, sila ngidira, way katapusan ang pagkalit sang illegal droga. Dapat, hawaason na gina sila tanan-tanan. Imagine mo, mga drug paraphernalia, nakakasulod dira sa NBP. Kasubalang gidya. Kung may hugot silang pagtutok, hindi ginayaman abo, bumbulinse. Amo giditi, siguro dako man yang pahamham, dako man yang gurong kabe sa mga opisyala sang Bureau of Corrections. Sige lang, alang nagid ang ako nga sample, hindi ko na pabalik. Salamat kid Bombo Radio Western Visayas. So ay naman kita yung mga kabinan na nabili niya tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Keep safe everyone. Maulano naton tiyempo. Sariwat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research. Kabugosan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko, bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Biyernes, Petsa 27 na kita sa bulan sang Mayo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sini nga mga headlines sa balita lokal. Presidente Rodrigo Duterte nagbisita sa pamilya Llanson sang Talisay kagabi. Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez may informal oath-taking ceremony sa punong barangay sang Singkang Airport kahapon. Samtang mayor o kon mayor nga merkado sa Bacolod kag mga spaghetti wires, target man sang Benitez administration nga kaayuhon. Mayor-elect Albi Benitez liwat nagpanawagan sa kampo ni outgoing Mayor Bing Lunardia nga mag-move on na. Apat ka mga doktor sa mga hospital sang probinsya ginreklamo sa DOH. Sa balita national, 55 ka-parties groups na proklamar na sa Commission on Elections kahapon. President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpromesa nga iya batuan ng endemic corruption. Incoming President magapanindugan sa claims ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Paglakip kay President Rodrigo Duterte sa Marcos administration, wala sa problema sa incoming president. Balita international, mga pumulyo sa Uvalde, Texas, nagpatagayan sang prayer vigil para sa mga biktima sang mass shooting. Japan kag Vietnam nagpromesa nga sila ang magabuligay sa pagdeal sa mga pagpamahog sa seguridad sa Indo-Pacific. Balita naman sa negosyo, Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Benjamin Jokno magapungko bilang Finance Secretary sa Marcos administration. Sa balita sa hinampang WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr., nagpromesa nga lutusan ng WBA kag IBF World Bantamweight Champion nga si Naoya Inoue. Balita naman sa entertainment, Queen of Philippine Movie Susan Roses ginlubong na kahapon. Sa balita espesyal, negosyante sa China nagtukod sang mini mansion nga may swimming pool, amusement park kag iban pa nga pasilidad para sa iya nga napulo kaido. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Kagamoy ato ang aton sining mga headlines. Kagkaroon, liton na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Naging prebado ang pagbisita ni Presidente Rodrigo Digong Duterte sa Negros Occidental kagabi. Ang eroplano gisakyan sa presidente ay naghugpa sa Bacolod Silay Airport kagabi kag nagdiretso ini sa balay sang pamilya Llanson sa syudad sang Talisay. Naghatag man ang outgoing president sa speech sa tubang sa iya sining mga supporters sa private gathering sa Villa Olivia, ang rest house sang Llanson family sa may barangay Bubog, Talisay City, Negros Occidental. Nagpatigayan sang informal oath-taking ceremony si Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez kahapon sang aga sa atubang sang punong barangay sa Singkang Airport kaupod kay Congressman Greg Gasataya kag tatlo ka mga nakasulod sa konsehal sa idalom sang Team Asenso. Patag ni Benitez nga nagdesisyon ang Team Asenso nga mag-take oath sa atubang ni punong barangay Rosini Distrito bangod matapos na ibaluan nga sa nasambit nga barangay ang may pinakamataas nga vote margin nga nabaton sang Team Asenso, partikular na sanday Benitez kag Gasataya kaupod sang mayor-elect kag re-elected congressman sa pagpanumpa sanday councilor-elects Jason Villarosa, Vladimir Gonzales kag Simplicia Distrito. Aminado man si Benitez nga hindi sila kompleto bangod may iban sa ila nga nag-out of town. Patag naman ni Benitez nga ang pagpanumpa sa barangay Singkang Airport ang pagpakita lang nila sang pagpasalamat sa mga pumuluyo sang barangay sa nang pinakamataas nga average number of votes sa bilog nga syudad sa Bacolod kung sa diin si
5,662 votes ang nabaton ni Benitez, samtang 7,247 votes naman ng kay Gasataya. Pasalig naman ni Benitez nga magluwas sa ginpatigayan nga informal oath-taking sa barangay. Mayara pa sila sa patigayunon nga formal nga pagpanumpa sa Hunyo 30 antes ang pag-assume sa pwesto. Na-desisyonan sa Team Asenso upod sa mga grupo namon nga ma-take o sa Barangay Singkang. Ang rason sina kay ang Barangay Singkang ay may pinakadako nga number of votes na ginhatag sa amon. Tungod sina, we are thankful sa ila as a way of pasalamat at take oath sa istubaran nila. But of course, we also will have a formal one scheduled na sometime end of June. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Samtang magluwas sa plano nga repurpose ang 800 million pesos nga project nga Coliseum Construction sa siyudad sa Bacolod, Kabahinman, sa ginatutukan ni Mayor-elect Albi Benitez ang mga mayor nga merkado, guba nga dalanon kag ang spaghetti wires nga lapnagon sa siyudad. Pahayag ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez, aging katuan na sa maini ang pila ka mga existing nga proyekto sa syudad, agod nga may baluan kung ano na ang status sa mga ini kag kung ano pa ang dugang nga mahimo. Si Benitez ang mayara sa 8-point agenda sa iya sini administrasyon dalakip diri ang pagkayo o kon pagpatahom sa tatlo ka mga mayor nga merkado sa syudad. Sunod diri sa iya nga paglibot, nakita sini nga kinahanglan na gid nga ma-overhaul ang mga merkado, ang transition team sang Team Asenso sa pagpanguna ni Bacolod City re-elected Congressman Greg Sataya sa karon nga nagapangita sa mga pinaka-kwalipikado kag may commitment sa pagserbisyo nga nangin o kung mangin kabulig sang administrasyon kag magapamuno sa pila ka mga sektor sa syudad. Kalakip naman sa 8-point agenda sa Benitez administration ang pagkayo sang lapnagon nga spaghetti wire sa linya sang kuryente, patag sang mayor-elect nga nagapakig-angot naman ang mga ini sa mga telecommunication companies kag cable companies kag ang mga ini ang nagpasalig na sang kooperasyon. Kasubong man nga kalakip sa commitment sini ang pagtukod sa mga solar lights kapag kayo sa mga dalan padulong sa mga subdivision kaiban pa nga mga lugar. Right after elections, nagtiyo ko sa mga merkado. Nakita ko nga it's about time. Kinanlan kaya yung overall ang mga merkado. Pakayuhon, kag patahon. Ang aton 8-point agenda to ang spaghetti wires. Nasugura naman na ang mga telcos kag mga cable companies. Nag-express naman sa cooperation sa amon. It's just a matter of execution. Ginahulat ko na lang by end of this month. May idea na kita kung pila pa nga budget ang nabilin. Ang kabay naman sa pagpag ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Liwat niya panawagan ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez sa kampo ni outgoing Mayor Evilio Bing Donardia nga mag-move on na kag batunan ng resulta sang eleksyon. Suno kay Benitez sa ginbuhat ni Leonardia kaangay lang nga ginadugangan sini ang kasakit nga iya ginabatyag dala sang kamaturan. Panugyan sini nga dapat nga mag-move on na bangod natapos ng eleksyon kag damo pa sang trabaho nga dapat atubangon. Panindugan ni Benitez nga sa pag-file pa lang sini sang Certificate of Candidacy, maathag na kung ano ang panawagan sa mga tawo kay ini ang pagdala sang pagbag-o sa syudad sa Bacolod. Sa piya ka bahin may kangtanan sa election protest nga ginfile ni Leonardia sa Commission on Election o Comelec National Office. Pasalig ni Benitez nga sang May 9 elections, parehas nga may watchers ang Team Asenso kag Grupo Progreso sa kada presinto. Ang mga ini nagserve nga overseer sa pagpatigayon sang eleksyon. Panindugan ni Benitez nga kun matuod ang aligasyon sang fake voters. Kun tanay sa tiyon pa lang sang piniliay, ginpunggan na ang mga ini sa mga watchers. Dugang pa sini nga bisan ng Comelec Bacolod ang nagpahayag nga imposible nga may fake voters, ilabi na nga may litrato sang botante sa listahan sa mga registered voters kini ang ginatsikar antes kinapahanugutan sa pagboto. Payag ni Benitez nga para sa iya ang May 9, 2022 election amo ang pinaka-orderly nga eleksyon nga iya na eksperyensyahan. Sa Hunyo 30, opisyal na nga mag-a-assume sa pwesto si Mayor-elect Albi Benitez nga amo man ang pagpanaog sa pwesto ni Mayor Bing Leonardia. Well, let's move on. Tapos na ang election, there is much work to be done. Klaro naman, I have always felt the clamor of the people. Nag-file pa lang kita. My statement has always been consistent nga ang clamor ng tao is too strong. It's about time nga there's bring change to Bacolod. May mga watchers man na sila. They have complete personnel that can oversee ang conduct ng election. Nga, right after election, why man sila protest? Why man nila ginpunggan ang ginambal nila nga fake voters? Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez.
Samtang apat ka mga doktor nga nagatrabaho sa mga hospitals nga ginapadalagan sa Negros Occidental Provincial Government ang ginreklamo sa Department of Health o kung DOH Regional Office 6. Ini ang ginpalabot naman sa igtalupangod sang Provincial Administrations o kung sabahin sang Provincial Administrator's Office as soon as kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz ang mga complaints ang lunsay bangod sa hindi maayo nga pagtatar sa mga nasambit nga doktor sa pasyente. Wala na ginhingadla ni Attorney Diaz na nasambit nga mga doktor apang pasalig sini nga ila pag-aimbestigahan ang kaso. Patag sang Provincial Administrator nga bangod public service ang trabaho sa mga doktor sa public hospital sang probinsya, wala sang dapat nga mangin problema ang mga empleyado sa mga pumuloy nga ginaserbisyohan. Aminado naman si Diaz nga may mga doktor kabisan pa hospital heads nga wala nagatrabaho sang husto. Ginakasubo naman ini sang Provincial Administrator labi na gid nga dalalagko ang mga ginapasweldo sa probinsya sa bahin sang mga ini. Suno diri hindi patas nga ginasweldohan ang mga ini sa dako para sa paghatag sang public service apang hindi man maayo ang pagtratar sa ilang nga mga pasyente. Isa pa sa halimbawa ni Diaz, ang mga doktor nga kaangay nga wala sang balatyagon kung sa rin bisan na dulaan na sang palangga sa kabuhi. Ang isa ka pamilya ila pa nga ginaakigan sa mga kaso nga nagadanga sa DOH Region 6 magluwas sa hindi maayo nga pagtatar sa mga pasyente, mayara man sa tugas sang corrupt practices kaangay sang pagbaligya sang bulong sa sulod sang hospital. We are now trying to instill responsibility and accountability sa tanang-tangang mga healthcare workers, including our chiefs of hospitals. I know sino ang mga chief of hospital nga sige lang refer, nga wala iyan nag-obra. I know sinong chief of hospital wala ga-report. Kadlag ko sa aton nga sweldo sila. They have to take care of our patients. Some of them are not even supposed to be in the healthcare business because some of them don't show any kind of empathy towards the patients. Namatya na kisa kigan pa. That's why we have cases here being sent to us by DOH. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Sumugod sa Hunyo 1, opisyal na nga dulaon ang COVID curfew sa probinsya sa Negros Occidental. Ang Bacolod City ang nauna na sa pag-lift sang curfew. May kaantanan sa COVID-19 pandemic sang Martes. Kahapon, nagpahayag naman si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga effective June 1, 2022, iga-lift naman ang province-wide nga curfew. Apang wala na nakip sa ginpalo sa mga local ordinances kaangay sang curfew sa mga minors nga ginapatuman na antes pa man ang pagluntad sang COVID-19 pandemic. Patag ni Lacson nga ginpamatian sini ang panawagan sang business sector bangod sa limitado nga oras ang operasyon, tugas ang ginapatuman nga curfew nga dako ang epekto sa ilang nga kita. Hindi ang mas nakaapekto pa partikular na sa mga nightlife businesses kaangay sa mga inasalan, resto bar, kag bisan ng mga grocery stores nga anay nagabukas 24 oras. Bangod sa COVID curfew, sang damlag lang halos alas 10 sang gabi nagasarado na ang mga negosyo bangod pipila na lang ang mga tawo nga makagwa. Kadungan pa sa pagdumili na sa mga public transportation sa sulod sang curfew hours, pinaagi sa paglift sang curfew sa Hunyo 1. Ginalauman niya amat naman niya makabawi ang mga negosyo. Aminado naman si Lacson nga ang mga ginapatuman niya mga pulisa ang dako ang nabulig sa pagpanubos ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Nagapati ini nga sarang pagid mapasanyog ang effort sa pagtapna sang COVID-19 infections paagi sa vaccination. Effective June 1, we will go back to first the 5-day week work and yes, we will lift the curfew also. This time it's more of the clamor, especially from the business sector, that it's about time that we lift the curfew. I'd like to think that all our policies contributed to addressing the pandemic in terms of lowering the number of cases, but I know we can do more, especially through vaccination. Ang kabayan sa pagpahayag ng Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang sa atong kinapusan nga balita lokal, nagpasalig ang Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo nga magabulig sila sa pag-file sang kaso sang ginalegar biktima sang pagpangkastigo sang Nokpo personnel sa may barangay Singkang Airport, Bacolod City. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, tagpamaba sang Nokpo, nag-file na sang blotter report ang biktima, ang gikilala kay Romel Lapore. 37 anyos residente sang Purok Mainabyanon sa may barangay Singkang Airport. Batok naman sa iya nga amo nga si Police Staff Sergeant Freddy Vias, isa na sa Nokpo personnel sa Bacolod Police Station 8.
Si Vayas ang naibaluan nga tag-iya sa isa ka litsunan samtang isa naman sa empleyado sini ang biktima. Sa blotter report, ginpahayag nga ginkastigo sa pulis. Aya sini nga tawo matapos nga wala sini maluto sa nagakaigo nga oras ang lechon nga inog deliver sa customer. Si Lapore ang mayara naman sa pila sa liog kag butkon sang magdangop sa Bacolod Police Station 8. Payag naman ni Donasco nga ginabisuhan na nila si Lapore nga magpa-check up sa City Health, particularmente na sa medical legal may kamtan sa iya nga mga naangkon nga samad gikan sa insidente. Kasunod sini sarang magdangop ang biktima sa Provincial Internal Affairs Service sa Nokpo. Pasalig naman ni Donasco nga ang Internal Affairs Service ang mga padigay naman sang motopropyo investigation batok sa ginereklamo nga pulis nga si Viñas. Sunod diri ang Nokpo personnel ay ga-restrict sa pagwa gikan sa Nokpo headquarters samtang nagpadayon ang investigasyon. Sa tiyon naman nga mapamatudan ng sala sang pulis magluwas sa criminal case nga gipasaka sang biktima. Ini ang madugangan pa sang administrative sanctions. Pwede gid siya makadto sa aton Provincial Internal Affairs Service or sa PIAS para man maihambal niya ang iya ka reklamo. And after that, the IAS will be conducting a motu proprio investigation against this respondent no ang ginareklamo. By the time na mag-progress na ini, he will be restricted from going out of the camp. Then pre-charge will be investigation. He will be sanctioned administratively. Lain man ang criminal case na iya man pag-aatubangon. Ang kamay sa pagpag ni Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyad to ang mga kaundan sa ato nagapanguna ng mga balita lokal. Nagapanguna naman ng mga balita national kay Iban Pagid nga madalagko ng mga balita kag ang mga kaundan sini aton panumbalikan pagkatapos gilamang sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa Agama Kabombo. Kagkaroon sa aton balita national, naproklamar na sa Commission on Elections sa COMELEC nga nagaserbe bilang National Board of Canvassers sa NBOC ang mga party list groups nga nagdaog sa 2022 elections kahapon. Kabugusan nga 55 ka party list groups ang nakasecure sa 62 ka pwesto kag nakabaton sa Certificates of Proclamation. Kag sa seremonya aging panigayon sa Pasay City subong nga hapon o kunsang kahapon Mayo 26. Mayara man sa natalana nga 63 ka pwesto para sa mga party list lawmakers apang wala gilakip sang COMELEC ang United Senior Citizens sa proklamasyon subong nga Webes apisar nga nakaganar ini sang nagakaigo nga boto agud nga makasecure sa isa ka pwesto bagon sa ila denied accreditation. Kabahin naman sa mga naproklamar ang kabataan kag Gabriela party list apisar nga una nang gipahig ni Commissioner George Garcia nga ang COMELEC ang hindi magabuhat sang formal nga proklamasyon sa pagdaog sa mga grupo nga mayara pa sa ginapangatubang nga pending nga kaso sa poll body. Ang duha ka grupo na ibaluan nga nagapangatubang pa karon sa mga kaso nga ginfile sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga nagalaom nga ma-nullify ang accreditation sa duha ka organisasyon. Nagpanguna naman sa party list race sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon ang ACT-CIS nga amo lamang ang nagaisanon nga grupo nga nakaangkon sa 3 ka pwesto sa 19th Congress. Nakagana naman sa tagduha ka pwesto ang One Rider, Tingog, 4 Piece, Ako, Bicol, kag Sagip. Pila ka mga long-time party list sa House of Representatives ang wala na matagan sa panibagong nga pwesto bangod sa kakulang sa nabaton nga boto kaangay sang Bayan Muna, Buhay kag Diwa party list. The party list groups enable Filipino citizens belonging to marginalized, underrepresented, and those lacking well-defined political constituencies to be represented in Congress. Such groups are given a stronger voice so that all sectors may be included as our nation moves towards development and prosperity. It is a hallmark of how Philippine democracy unites us all for a common purpose and a shared brighter tomorrow. The COMELEC is proud in giving life to this system of representation. I congratulate all the party list groups and representatives. Ang kamay sa pagpahig ni COMELEC Chairperson Saidamin Pangarungan. Pagabatuan ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang endemic corruption sa gobyerno kag magasugod dinhi sa Bureau of Customs kag Bureau of Internal Revenue kon BIR. Suno kay Marcos Jr. ang ekonomiya ang sang pungsod nga ginpigos ang pandemya ang hindi mangin madinalagon kung wala makakolekto sang taripa sa mga taxes ang duha ka mga revenue generating agencies. Suno siya basta customs kag BIR ang ginaistoryahan, hindi madula ang korupsyon. Suno sa President-elect wala sang lugar ang korupsyon sa gobyerno. Apang may mga areas nga nangin endemic ini gani dapat niya kutkuton sang maayo. Sunod diri dapat masimuon nga efficient ang BIR sa ilang mga proseso kag patintindihon ang publiko sang tax structure. Samtang ginpahagman sini nga dapat i-upgrade ang mga equipment kag ports agud nga magsaka ang koleksyon sang Customs Bureau. Ginpahagman sini nga dapat kalimtan na lamang ang nagligad kag hindi paghambalon nga hindi siya ang nagapamahala sadto. Sunod diri sa karon siya na ang nagapamahala kag wala na sini apang upang kon mayara pa iya ini nga pagalagson bangod hindi ini pwede. Sunod diri dapat nga mahibuhinan ang corrosive nga impluwensya sa korupsyon sa gobyerno bilang general rule. Ginpasalig man ini nga siya
ang magapangita sang insakto nga mga tawo kag may ideya na ini kung sino ang mga nagpakita sang maayo nga performance. There should not be any place for corruption. Unfortunately, in some areas naging endemic na talaga yung yung corruption. You will have to really dig deep. I hope we do not have to do what then Prime Minister Mahathir did, where he said, sige, mag 15:30 lang kayo kasi may tenure sila. Mag 15:30 lang kayo, huwag kayong papasok, kaltang ko kayong lahat. I hope we don't have to go that far. But I'm willing to. This is too important. Otherwise, it just doesn't work. Okay, kalimutan na lang natin yung nakaraan. Sabihin natin, sige, it was not under my watch. Hindi ako namamahala nun. Ngayon ako na namamahala. So wala nang ganyan. Kung meron pang ganyan, habul-habulin talaga namin kayo. Ang kabahin sa pagpahayag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang panidugan naman ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. ang claim sang Pilipinas sa West Philippine Sea samtang padayon nga ginaduso ang bilateral contact sa China. Sunod sa kay Marcos, hindi sinipag panugutan nga matapakan ang bisan isa ka square millimeter sa maritime coastal rights ng Pilipinas. Sunod diri ini ang matigayon paagi naman sa pagpaghihinunanon sa China gamit ang mabakod nga tingog bangod hindi man pwede nga magdeklara sang giyera ang pungsod. Sunod sa iya, yara sa Pilipinas ang arbitral ruling, gani yara sa pungsod ang pinaka-importante nga pabor nga paggagamiton niya. Ini, indugang man ni Marcos nga hindi ini claim kundi isa ka kinamatarong. Samtang una naman nagipayag ni Marcos nga hindi sarang ang Manila nga maka-avail sang arbitration o kon giyara agud nga makaangkon ukon madula ang teritoryo bangod ang Beijing ang hindi willing nga magsunod sa ruling. Sunod diri, ini bangod nga hindi luyag sang pungsod nga magsulod sa giyera kasubong man ang China, gani ang nabilin na lamang amo ang bilateral agreement. Sunod sa iya, ini ang dapat lagson bangod ini lamang ang nabilin nga option nga practical kag sarang nga mangin realidad. The one thing that he was very assertive about was that ituloy mo yung anti-drug syndicate na sinimulan ko. Do it your own. In the West Philippine Sea that there have been these conflicts. We will not allow a single square, and we even make it smaller, a single square millimeter of our maritime, coastal, and up to 200 kilometers rights to be trampled upon. And how do we do this? We strengthen our. Well, we're talking about China. And how do we do that? We talk to China consistently with a firm voice. And we say that hindi naman natin pwedeng girahin. Ang gusto ba natin gawin yun? Manggigera pa tayo ngayon. Papasok pa tayo sa gera. That's the last thing we need right now. Ang kabahin sa pagpag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa ato na katapusan nga balita nasyonal, wala sang problema kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung mangin kabahin ang predecessor sini nga si President Rodrigo Duterte sa iya administrasyon bilang isa ka drug czar. Sangin pamangkot na si Marcos Jr. tuoy sa posibilidad sang pagpakigbahin ni Duterte sa gobyerno bilang drug czar, iya ginpahayag nga wala sang problema kung luyag sang outgoing president. Ginatag naman ni Marcos nga wala pa sila nakaistoryahanan ni Duterte. Tuhoy diri apang bukas ini sa maskin sinto nga handa nga magbulig sa gobyerno kag madugay na sila nga mag-abyanay ni PRRD. Kung humalin pa lamang sang alkalde ini, sunod sa President-elect una na nga naghingyo si Duterte sa iya nga padayunan ng drug wars ang sila ang nagaistoryahan ay antes ang eleksyon. Sunod diri siya ang ginpanugyanan ni Duterte nga padayunan ng drug war kag ini ang iya nga prioridad. Sunod diri isa sa mga buta nga luyag gid padayunan ni Duterte amo ang anti-drug syndicate nga iya ginsuguran kag ginhambalan ini nga himuon ni Marcos sa iya kaugalingon niya pamaagi o kon sarang sini nga maislan apang indi niya pagdulaon. Sa mga nauna nga speech ni Duterte, ginhangkat sini ang incoming administration nga padayunon ang pagpakigbato-batok sa illegal nga droga. The one thing that he was very assertive about was that ituloy mo yung anti-drug syndicate na sinimulan ko. Do it your own way. He really said that. Do it your own way. Palitan mo, gawin mo yung gusto, pero wag mong iiwanan yan dahil kawawa ang kabataan natin. Talagang nasisira ang mga buhay nila. So that, I fully appreciate what he said. And of course, the drug problem in the country continues to be a problem. And so we must continue to look that way. Ang dugang pahayag ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa aton sining balita international.
ginpuno sang ginatos nga mga pumuluyo ang bleachers sang Uvalde Fairplex Rodeo Arena bangod sa ginpadigayon nga masubo nga prayer vigil matapos ang makasilidhi nga pagpalutang patay sa 19 ka mga kabataan kag duha ka mga manunudlo sa Robb Elementary School sa Texas. Nagupod sa mga nagakasubo nga mga residente sa Uvalde sanday Governor Greg Abbott ang challenger sini nga si Beto O'Rourke kag Senator Ted Cruz. Ginpuno naman ang lugar sa pagilibion sa mga residente ang kalabanan nagsuksok sang Uvalde High School merchandise nga may disenyo nga coyote mascot. Sila anangin hysterical sa nagtakop ang vigil. Pinaagi naman sa rendition sang Amazing Grace sa isa ka solo violinist. Sunod sa kay Baptist Temple Church Pastor Tony Gruben, ila ginapangamuyuan ang mga kabataan nga nakitaan ko na ang natabo sa ilang nga mga abyan. Nagpangamuyo ini nga maagom nila ang pag-ayo sa ila sini nga matagipusoon kag subuman kalag. Yara man ang mga ginikanan sang mga nagtaliliwan nga estudyante, bit-bit ang mga gamit sa ilang nga mga kabataan. May mga estudyante naman nga nagapasalamat nga wala sila sa lugar sa natabo ang krimen. Ang suspetsado nga si Salvador Ramos sa sulod sang classroom kag ginahibalo pa sa mga otoridad kung ano ang motibo sini kag kung ano ang nag-trigger sa iya. Nagasugod naman ang krimen sa gilutang ni Ramos sa iya sini 66 anyos nga lola nga si Cecilia Martinez Gonzalez sa Guya sa iya puloy-an sa Uvalde. Wala naman ini naghatag sa bisan ano nga warning sa iya sa nasabit nga krimen. Tubtub nga naglabot ini sa eskwelahan kung saan nag-post ini sa Facebook nga iya pagalutangon ang iya sini nga lola nga nagatrabaho bilang teacher's aide sa elementary school tubtub tuig 2020. Sa ikaduwa sini nga post sa Facebook, ngimpahig sang gunman nga natiro na sini ang iya sini nga lola. 15 minutos matapos siya ang nag-abot sa eskwelahan, nag-post si Ramos nga pagalutango naman ang isa ka elementary school. Si Ramos ang naggamit sa malaba nga rifle, ang gilalantaw nga isa ka AR-style gun, kag ginahibalo pa sa mga investigador, kundiin kag paano niya ini nga nakuha. Si Ramos, 18 anyos, ang napatay man sa mga kapulisan matapos ini ginhimo ang krimen. Kag sa ato na katapusan nga balita international, nagpromesa ang Japan kag Vietnam nga sila ang magabuligay sa pagdeal sa mga pagpamahog sa seguridad sang Indo-Pacific suno sa Japanese Foreign Ministry. Kag daw kaangay nga ginatumod ang nagasanyog nga maritime assertiveness ang China sa rehiyon sa isa ka meeting sa Tokyo. Ginkumpirmar sanday Japanese Foreign Minister Yoshimasa Hayashi kag Vietnamese Standing Deputy Prime Minister Pham Binh Minh nga ang prinsipyo sang pagrespeto sa independence, soberanya kag territorial integrity ang dapat protektado suno sa ministry. Ang ila paghinunano ng matapos ginadoptar sang Japan kag Estados Unidos ang mas confrontational nga panindugan batok sa China kag ginrepresentar sang isa ka summit sang Quad Group. Ang ginalakipan sang Australia kag India ang ginpatigayon sa Tokyo. Matapos ang bilateral talks, ginpabutyag ni Hayashi ang iya nga pagpamahog na pag sa maskin ano nga unilateral attempts agad niya mabago ang status quo pinaagi sa puwersa sa nasidlangan kag nabagatnan nga baybayon sa China kung sa diin ang Tokyo kag Hanoi ang nag-engage sa territorial disputes kaupod ang Beijing suno sa ministry. Ginhambalan ni Hayashi si Min nga siyang nagalaom ngang duha ka nasyon na magakooperar padulong sa pagrealisar sang mahilway kag bukas nga Indo-Pacific. Ginmaintenar naman sang Vietnam ang balanse sini nga kon diplomasya kag hindi baya sa Estados Unidos o kon sa China. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginbato na ni Bangko Sentral ng Pilipinas o kan BSP Governor Benjamin Diokno ang imbitasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magserbi bilang Finance Secretary sa palabuton sini nga administrasyon. Suno kay Diokno ang pagbaton sini sa posisyon bilang Secretary sa Department of Finance ang bangod sa iya nga pagpati sa importansya sang policy continuity. Tuman ang pagpasalamat sini kay Marcos sa pagsalig at paghatag sang oportunidad nga makaserbi sa pungsod sa iban nga kapasidad. Kangot sini nagpasalig si Diokno bilang magasunod nga Finance Secretary nga mas pasanyugon sini ang pagbalanse sa pagduso sang economic growth kag pagmaintain sang fiscal discipline. Bangod sa bag-o nga appointment ni Diokno, mauntat naman ang iyang termino bilang BSP Chief nga formal kuntani nga magatakop sa Hulyo 2023.
Una siya ginapointe Presidente Rodrigo Duterte bilang gobernador sang BSP sang Marso 2019. Ginanunsar naman ang administrasyon ni Marcos ngang magabulos kay Jokno amo si anay Dr. Felipe Medalla. Samtang sa naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos and 34 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 6 centavos. Ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 95 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 55 pesos and 92 centavos. Sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded na nagabalor sang 77 pesos and 10 centavos, tubtub 78 pesos and 9 centavos, ang premium nagabalor sang 77 pesos and 85 centavos, tubtub 81 pesos and 59 centavos, samtang ang diesel may balor 72 pesos and 53 centavos, tubtub 73 pesos and 22 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagpromesa sa reigning WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. nga lutusan ng WBA kag IBF World Bantamweight Champion nga si Naoya Inoue kung sila magahampang sa ikaduhang kahigwinan sa Hunyo 7 sa Super Arena sa Saitama, Japan. Si Donaire nga may 42 wins, 6 losses kag 28 ka knockout kag Inoue nga may 22 ka daog. Wala sang kalutusan kag 19 ka knockout ang una na nga nangin magkasumpong sang 2019 kung sa diin ang Japanese superstar ang nagdaog via unanimous decision sa isa ka bout nga ginkilala bilang Fight of the Year. Suno kay Donaire ang ilalabing unang hampang ang brutal kag classic apang mas mangin manami pa ang rematch. Suno sa iya nagapadulong ini sa monumental fight dala ang bag-o nga mindset. Bawod ang unang hampang sinibato kay Inoue ang nagpukaw sa iya unod kag sa karon nakahibalo ini nga sarang niya nga makuha ang kadalagan. Si Donaire 39 anyos ang maga-comeback matapos ang back-to-back wins via knockout batok kanday Nordin O Bali kag Raymart Gabalyo. Yara ini sa karon sa Japan kaupo ng iyang asawa kag trainer nga si Rachel. Bit-bit ang kumpiyansa nga siya mangin madinalagon batok kay Inoue. Samtang sa aton balita sa entertainment, gindulong na sa iya ulihing palahuayan si Miss Susan Roses, ang kilala bilang Queen of Philippine Movies, kahapon. Ginpadigay na isa ka misa para sa nagtaliwan nga film icon sa Heritage Park sa Taguig pasado las 9 sang aga kahapon. Antes nga naghalin ang funeral convoy sa chapel pasado las 11 sang aga. Ang bangkay naman ni Roses ang gindulong sa iya ulihing nga palawayan sa iya siniiya nga pamilya sa Manila North Cemetery. Kagagin pangunahan sa iya bata nga si Senator Grace Poe. Siya ang gilubong kaupo niya bana kagkaangay nga film icon nga si Fernando Poe Jr. Iyan naman ang mga fans ni Roses sa sementeryo kag naghulat sang pila ka oras agon nga makitaan sa uli nga kagaynan ang veteran actress kag nakigbahin man sila sa final tribute para sa iya. Si Roses na kapinstenta na katuig sa bahin sa entertainment industry ang nagtaliwan sa Mayo 20 ng gabi sa edad nga 80. Siya ang nakilala naman sa 1950s kag nangin pinaka-prominente nga leading lady sa local cinema. Bilang isa ka screen veteran, siya ang nagpabilin sa telebisyon o sa diin ang ulihin sini nga role amo si Lola Flora sa primetime series nga FPJs ang Probinsyano. Samtang sa naman nga Bombo Health News, stress ka na bala sa trabaho? Kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agad nga madula ang stress apang nakahibalubala ka mo nga magluwas sa mental health maayo man ini para sa lawas. Ang hiking ang isa ka cardio workout nga makanubo sang risgo sang heart disease, makabulig man ini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat sang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag man ini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstring kag muscles sa hawak kag tiil sang isa ka persona. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud niya makontrolar sang isa ka persona ang iya nga kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Samtang sa aton balitang espesyal, isa kaman bala ka dog lover
Ano ay hanang sarang mo nga himuon para sa imong sini nga hinuptanan nga ido? Isa ka dog owner sa Jiangsu province sa Eastern China ang nagastos ng 340,000 yuan o kung masobra 2.6 million pesos para sa pagtukod lamang sa miniature mansion para sa iya na pulo ka mga ido. Ang 33 anyos nga businessman lagi kilala kay Mr. Zhu nga naga-income gikan sa crayfish trade o kung pagbaligya sa ulang ang nag-umpisa sa iya nga pet project sa 2019 sanggin tukudan ini sang matahom nga balay ang iya nga mga ido bangod sa pagka-proud sa iya achievement. Iya nga ginpakigbahin pinaagi sa video tour sa isa ka Chinese streaming platform nga duyin ang balay sa iya sining ido sa paglaom nga makabaton sa positibo nga feedback. Ang pagkalabanan sa mga comments ikan sa viewers ang nangin negatibo nga nagmotivate pa sa negosyante nga magliwat pinaagi sa pagpakita sa internet nga paghatag sa iya nga hinuptan nga ido sang espesyal nga butang makaligas sa 3 ka tuig nga pagpangabudlay kapag gasto sa dako nga balor natapos sa gidman ni Zhu ang iya nga masterpiece kasa ini nga tinion nahimo na sini nga ma-impress ang mga tao apisar nga ang 2.6 million pesos ang mahambal nga kulang sa pagbakal sa matutun nga mansyon pag-abot sa dog mansions ini ang makabakal na sa madamo nga butang. Kaangay na lamang sa mini mansion ni Mr. Zhu nga mayala sang air conditioning, TV set, water dispenser, fur dryer, elevator, pertino may elevator pa yung mga ido sa ila balaywa. Kag may kaugalingon pa nga banyo, agod nga ma-entertain ang mga sapat. Si Zhu ang nagtukod man sa sari nga slides kag swings, swimming pools, disco room, kapatutod nga Ferris wheel. Uy, nagbutang sang toy cars kasubong man ang film projector. Dili na lang taguro may staray, no? Bombozalde. Sa ibaluan nga ang una kuntan nga plano ni Mr. Zhu ang mga pagtukod sa matahom nga kennel o kung dog house. Apang ang mga followers ini sa Douyin ang madamo sang reklamo gani ini ang nakakatigayo naman sang halos 200 kapag bago gikan sa iya original nga plano. Ini ang nagumpisa sang may nagreklamo bangod sa front door nga wala sang traditional couplets o converses ang nagumpisa sa nakalilain nga suwestyon kalkip na ang pagbutang sa mga appliances kang amusement park infrastructure. Sa pagtakop sa 2021 si Zhu ang nakagasto na sa kapin 230,000 ka yuan o kung masobra 1.7 million pesos para sa mansyon sa iya sini mga ido. Apang nahimo pa sini nga madugangan sang 110,000 yuan o kung masobra 800,000 pesos sa nakaligad nga mga binulan. Ini ang nakabakal sa dugang nga duta nga nakompleto sa ginhuman nga animal amusement park nga ginalkipan sa mini roller coaster ka miniature train para sa iya mga ido. Ang mini mansion ni Mr. Zhu ang nag-viral sa China kung saan madamo sang nagdayaw sa iya mayala sa gyapon sa mga nagapag nga ini ang nagausik lamang sang kwarta sa iya pamilya para sa wala pulos nga butang. Apang sabat naman sini nga isa siya ang nangin businessman sa kaugalingon nga pagparikasog kag wala ini nakabakal sang mahalahalon nga bags o kun bayo kundi nagagasto lang para sa iya mga ido. Samtang sabay naman sa aton si weather update ang Intertropical Convergence Zone ang nag-aapekto sa Mindanao. Ang Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Bangsamoro Region ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguob tugas ang ITCZ. Ang Metro Manila kadabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguob tugas ang localized thunderstorms. Ang nasilangan gabay sa Southern Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan kapag huyop sang hangin sa nabagatnan na silangan tubtob na bagatnan. Ang nabili naman gabay sa pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan ng paghuyop sang hangin sa nabagatnan tubtob na bagatnan na sidlangan. Samtang sabay naman sa aton sining temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 43% nga tsansa nga magaulan diri. Ang hangin yara sa kabaskugon nga 3 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa Kawayan, 24 to 36 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 5% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ay may kabaskugon nga 2 kilometros kada oras, cloudy. Samtang sa Iloilo City naman o kung sabahin sa Iloilo,
25 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 50% ang tsansa nga magaulan. Kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 6 kilometers per hour, cloudy. Sa Davao, 23 sa 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 23% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasugon nga 2 kilometros kada oras, cloudy. Kag diriman sa syudad sang Bacolod, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 44% ang tsansa nga magaulan. Ang hangin yara sa Kabaskugon nga 3 kilometers per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:25 subong aga ka magatunod las 6:06 karon sa Kasisidmon. Kagabuyan to mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Biyernes, petsa 27 na kita sa bulan sa Mayo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Second Edition o po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo kung tani hindi nila malipatan. Bisi kag presidente na proklamar na. Kabay nga hindi nila pagkalimtan ang ila mga promisa. Durante nga sila ang nagapangampanya nga resolbaron ang dalagko nga mga problema. Kabay pa ang nagapanguna nga balaklon ila dapat tutukan. Labi na gid ang pagtaas ang gatong nga wala na sang katapusan. Presyo sang bugas ila kuno panubuan. Kabay pa matagan ini sang katumanan. Agod malipay man ang pigado naton nga mga kauturan. Aton gid sila nga pangamuyuan nga matagaan sang solusyon ang problema nga aton ginapasan. Kay hindi nila ini mahimo nga sila ang nagaisahanon kung kita wala nagabulig nga mga Pilipinhon. Tiniuna na nga mag-isa kita. Respetuhon naton ang desisyon sang kadamaan sang masa. Kalimtan na naton ang politika para matutukan ang pagdisulbar sang nagakalain-lain nga mga problema. Ang ini nga panguna-una ay pananawa ng inpadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic. Processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
tambo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom. Ito sang nabilin-anta sang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes sa Petsa 27 sa bulan sang Mayo sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sang Biyernes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita asa alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagi pa na sa may probinsya sa Negros Occidental. Arestado ang isa ka senior citizen dira sa may syudad sa Talisay, pinaagi sa anti-drug cooperation sang Talisay City Police Station. Pila ang na-recover ng illegal nga druga. Bomo Carla may defensor sa report. Kamin. Bomo Carl. Bombo Arlene. Go ahead. Yes, Bombo Arlene. So, isa ka senior citizen ang nakuhaan sa ako naging patigayunan sa buy-bust operation sa area sa Purox Greenfield, Barangay Zone 3, Talisay City, Negros Occidental. Ang suspetsado mong kikilala kay Joel Sadaya. Joel Sadaya alias Lantoy, 62 years old, residente sa Purox Greenfield, Barangay Zone 3, Talisay City, Negros Occidental. Kag ang nakuha sa iya nga paghinakop, isa ka heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu. Apat ka heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu ang mugi dining nakuha sa iya sining nga posisyon na Bombarlin. 5 ka improvised heat-sealed transparent straw. Mayara pa sa substance nga suspected shabu Bombarlin. Kag nagabugat ini 3 grams kag nagabalor 20,400 pesos Bombarlin. Nakuhaan man ini siya sa isa ka coin purse, big coin purse, kag isa ka disposable lighter, kag may isa ka dismantled improvised tutor Bombarlin kag mayara sang 300 pesos. Amo ini ang proceed money Bombarlin. Susubong niya rin sa kustudiya sa Talisay City Police Station ang suspetsado for proper disposition. Samtang isa naman ka suspetsado o na ginsabihan sang warrant of arrest sa barangay Hacienda Salung 2, Barangay 10, Victoria City, Negros Occidental. Ang suspetsado ginsabihan ini sa pagbayular sang RA 10591 na mo ining kilala kay Alien Pamposa. Alien Pamposa, 44 anyos, isa kaga residente ini sang nasambit nga lugar Bombo Arlene. Kaga nakuhaan ini siya sa iya paghinakop, isa ka unit sang caliber .45 pistol, kaga isa ka extra magazine sang caliber .45 Bombo Arlene. Nakuhaan man ini siya sang 2 ka live ammunition sang caliber .45 Bombo Arlene. Kaga nakuhaan man sang 3 ka live ammunition same nagsagyapon sang caliber .45 Bombo Arlene. Kaga nakuhaan ini siya sang isa ka live ammunition sang caliber .38, isa ka unit sang air rifle,
kag may mounted scoop pa ini Bomborlin kag ang suspetsado yari ini subong sa kustodiya sa Victoria City Police Station for proper disposition na Bomborlin. Okay. Sige. Bumukar, tayo gid. Bumukarla. Yes, Bomborlin. So, ara na no sa kustodiya sa Talisay City Police Station kag Victoria City Police Station ang mga suspetsado Bomborlin. Sige. Thank you, gid. Bumukar. Bomborlin. Bomborlin na mo yung nag-report, gikan sa patrol, ni si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. 1 minuto ba ang nabilin antas ang alasa shuttle sa Dugay-Dugay magasulod ang Bombo Makati or ato na Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang Senate naman hindi na magdaraos ng online session. Mga mambabatas obligado nang dumalo ulit ng personal. Atin pong international news, ang Estados Unidos nababahala sa pagtatanggol ng China sa Russia sa ginawa nitong paglusob doon po sa Ukraine. Si COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan ay tiniyak na mananagot ang mga election officials kung mapatunayang may pagkukulang sila kaugnay sa misplaced na Certificate of Canvass. Ito namang severe cases ng monkeypox mas nakakaapekto raw sa mga bata ayon sa World Health Organization. Ang PNP naman itinaas sa full alert status ang seguridad sa lungsod ng Coronadal matapos ang bus bombing. Ang sugatan nasa 3 na. At sa atin pong sports balita, ang Gilas Pilipinas coach kukuha raw ng mga manlalaro sa UAAP at NCAA na isasabak sa mga FIBA tournaments sa buwan ng Hulyo. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulepat. Ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo ngayon ang pasasalamat ni dating Department of Foreign Affairs o DFA Secretary Albert Del Rosario kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil sa naging pahayag nito sa 2016 na international ruling laban pa rin sa China kaugnay ng mga pinag-aagawang isla at teritoryo sa West Philippine Sea. Sinabi po ni Del Rosario sa isang statement na lubos daw nilang pinasasalamatan na itong naging pahayag ni Marcos na ang 2016 arbitral ruling ay hindi claim kundi isa ng karapatan at hindi raw ito papayag na maagaw ang kahit 1 millimeter ng ating maritime coastal rights. Una rito, ito nga tiniyak ni President-elect Marcos na igigiit niya ang pag-angkin ng Pilipinas sa West Philippine Sea habang patuloy naman itong bilateral contact sa bansang China. Anya itong 2016 arbitral ruling ay malinaw na nagpapawalang bisa sa malawakang pag-aangkin ng China sa South itong West Philippine Sea at gagamitin upang patuloy na igiit ang ating karapatan sa teritoryo. Nauna nang sinabi po ni Marcos na ang Maynila ay hindi maaaring mag-avail ng arbitration o digmaan para makakuha o mawala ng teritoryo. Sinabi niya na ang arbitration ay hindi umubra para sa Maynila dahil hindi payag ang Beijing sa sumunod na desisyon. Sinabi pa ni Marcos na
Sinabi na niya kay Chinese President Xi Jinping sa isang tawag sa telepono na ang kanyang administrasyon ay patuloy na itutuloy ang bilateral na pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa China. Sa karagdagan pang balita, welcome umano sa dalawang top business group sa bansa ang pagpili ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa economic team ng kanyang administrasyon na kayang muling mapanumbalik ang ekonomiya ng bansa na labis na naapektuhan dahil sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI President George Barcelon, ikinagalak daw ng business community nang mabalitaan nila ang appointments ng Bangko Sentral ng Pilipinas Chief na si Benjamin Jokno bilang Secretary of Finance, si BSP Monetary Board Member Felipe Medalla bilang Central Bank Chief at Arsenio Balisacan bilang Secretary of the National Economic Development Authority UNEDA at dating University of the Philippines President Alfredo Pascual bilang kalihim naman ng Department of Trade and Industry. Anya, lahat daw ng mga itatalagang individual ay seasoned na at competent economic leaders. Dahil dito, naniniwala silang maganda ang gagawin nilang hakbang sa fiscal affairs ng Pilipinas. Ito ay dahil na rin kinakaharap ng bansa na critical issues kagaya na lamang ng malaking utang o debt deficit at ang pangangailangan ng post-pandemic reforms at mga programa para makabangon ang ating bansa. Sinabi naman ni Makati Business Club Executive Director Coco Alcuaz na ang appointments ni Jokno, Balisacan, Medalla at Pascual ay dapat na gumawa ng hakbang para maging kampante ang mga local at foreign businesses sa micro, small at medium enterprises sa mga iba pang malalaking players. Kabilang na rin dito ang pagpapabilis pa ng bagong administrasyon sa paglikha ng mga trabaho, kompetisyon at economic recovery. Isinilarawan din ni Alcuaz ang papasok na economic managers na experienced na at well-known na mga leaders. Sinabi rin ni Barcelon na kampante raw ang PCCI sa pag-appoint ni Marcos sa bagong economic team ay magiging kumpiyansa ang mga local at foreign na mga negosyo. Samantala, nagpaabot ng pagbati si Department of Trade and Industry o DTI Secretary Ramon Lopez kay incoming Trade Secretary Alfredo Pascual. Ito ay makaraang pangalanan na nga ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Pascual na siyang hahalili kay Lopez sa naturang kagawaran. Ayon kay Lopez, tiwala siyang mapamumunuan ni Pascual ang Department of Trade and Industry dahil sa kanyang competence, integrity, energy at malawakan na karanasan sa iba't ibang industriya. Dahil dito sinabi po ni Lopez na iiwan niyang nasa mabuting kamay ang DTI sa pamumuno ni Pascual kaya't kanilang ipinaabot ang buong suporta para sa maayos na transition doon po sa kagawaran. Itong Senado po magdaraos na ng 100% na po yan na hindi na magsasagawa ng online session at obligado na itong mga personnel na dumalo, itong mga senador doon pa rin sa mga isasagawang sesyon doon sa Kamara. At nasa linya or doon sa Senado, nasa linya si Bombo Dennis Samito. Tiniyak ngayon ni Senate President Vicente Tito Soto III na mananatili ang mga pag-iingat sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Yan ay sa kabila ng kautusan na nag-aatas na pagbabalik sa regular o yung palagian na pagdalo ng personal ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa naging takbo nga ng sesyon nitong nakalipas na araw, sinabi ni Soto na kinakailangan bumalik na sa normal habang ang ekonomiya ay unti-unti na ring bumabalik sa normal. Ayon pa kay Soto, kinakailangan ito bilang maging halimbawa ang mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Sinabi pa niya na hindi na uubra yung online participation ng mga senador dahil maaari nang makapunta ng personal sa tanggapan ng Senado at ito'y regular na magiging parte na ng kanilang trabaho. Pero Bombo Gerald, Bombo Everly, ito ay huling linggo na
ng kanilang sesyon bago ang CNG adjournment. Kaya naman, hindi na raw sila maaaring biguin pa ng mga miyembro ng Senado, lalo't ito yung last hurrah o huling parte ng 18th Congress bago ang kanilang bakasyon. At inaasahan na yung mga itatakel o mga nakabinbin pa ng mga panukalang batas ay marathon ay gagawin nila at makukumpleto sa susunod na linggo bilang parte nga ng kanilang tungkulin. At inaasahan din, Bombo Gerald, Bombo Ever, na yung mga dati, alam mo kasi Bombo Gerald, nakantsawan dati ang Senado dahil doon sa sarap ng buhay na lumutang at kumalat pa nga sa internet dahil daw doon sa yung online na sesyon ng mga miyembro ng kapulungan, pero later on ay ito, may mga development, hindi na yan papayagan. Ibig sabihin, kung may mga hearing, actual yung magiging pagdalo ng mga miyembro ng kapulungan o kaya naman kung may mga sesyon, ganun din. Dapat ay physical presence talaga, Bombo Gerald. Kung magkakaroon sila ng attendance at merong online lamang, hindi na ito bilang o hindi na yan valid na attendance ng isang miyembro ng Senado. Kaya ibig sabihin, lahat ay personal na inaanyayahan doon sa pagdalo sa mga susunod na sesyon. Maging yung iba pang aktibidad, pagtatala ng mga kinakailangan pang mga resolusyon at pag-address doon sa mga kinakailangan tugunan doon sa kanilang mga tanggapan, yan ay personal na i-address na ng bawat miyembro ng kapulungan. So balik na sa normal at maging yung coverage ng media ay ganoon na rin na Bombo Gerald. So expected na magkikita-kita na muli yung mga nandun sa naturang tanggapan at pwede na uli yung mga ambush interviews at iba pang mga aktibidad na kagaya ng pre-pandemic level. Yun nga lang, may sapat na pag-iingat batay nga dito sa pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Kailangan pa rin naman kasi yan, batay nga sa direktiba ng Department of Health. Dahil ngayon, Bombo Gerald, na lamang tayo. Talagang iba na kasi yung panahon ngayon. May mga matinding init na nararanasan, tapos bigla-bigla may manakanakang pag-ulan. Talagang naman, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in portable variant. Mula dito sa aming studio o kahit nasan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald. Oo, yung 100% na nga kailangang dumalo na personal itong mga senador sa isasagawang mga session. Paano ngayon yung pagsunod sa mga protocol dyan? Araw-araw ba silang isasalang, isa sa ilalim sa antigen or RT-PCR test, Bombo Dennis? Hindi naman, Bombo Gerald. Ang kinakailangan lamang yung physical distancing at yung palagiang paglilinis ng kanilang mga kamay. Kung halimbawa magpipil up ng mga dokumento, gagamit ng ballpen sa paglalagda, at may mga iba pang aktibidad, pero yung karaniwang trabaho pre-pandemic level ay gagawin na uli, Bombo Gerald. Ibig sabihin ay nandyan na sila at kung may motion, may petition, yan, ay imumungkahi yan dyan sa plenaryo na mismo. So matatagpuan na uli sila doon sa kanilang mga tanggapan, doon sa kanilang mga opisina. May mga room naman sila, so doon pupuntahan, Bombo Gerald, para ma-address kung may mga kinakailangan tulong yung ating mga kababayan, lalo't ito yung huling bahagi na ng 18th Congress, Bombo Gerald. Ito ba yung kauna-unahang pagkakataon mula nung nag-pandemic, Bombo Dennis, na 100% na talaga yung attendance dapat ng mga senador physically dyan sa Senado, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Gerald. Dahil sa mga nakalipas ay iminumungkahi din ang personal na pagdalo. Yun nga lang, yung ibang mga miyembro ng kapulungan, mga senior citizen na. So talagang hindi sila mapilit na pumunta dahil mungkahi din ng kanilang mga doktor na huwag silang lalabas muna. Lalo na kung mga ganitong aktibidad na may mga pag-uusap. So yan, yung mga pag-iingat na
ginagawa. Pero dahil nga dito sa direktiba ay magiging 100% na obligado ng bawat miyembro ng kapulungan na dadalo ng personal. Pero syempre, yung mga kamayan ay iwas muna. No? Yung dating kamayan, ngayon kawayan muna. Para kahit papano, may distansya. Pwede daw yung fist bump at maglinis, mag-alcohol ng kamay along the way para kahit papano ay ingat pa rin, Bombo Gerald. Siyempre, yung pagsusuot ng face mask ang basic na kinakailangan pa rin kapag ka nasa plenaryo o kaya naman ay nasa hallway ng Senado, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, ano pa yung mga inihahabol ng mga senador dyan na mga panukalang batas Bombo Dennis bago mag-adjourn itong Senado, Bombo Dennis, para sa 18th Congress? Ayan, sinilip natin yan, Bombo Gerald, dahil alam ko itatanong mo yan. Iyan yung mga local bills na mga simple lang naman, yung pagpapalit ng pangalan ng ospital, pagpapalit ng pangalan ng kalsada at iba pang mga local na ito, hindi natin yan minamaliit yung mga local bills na yan, Bombo Gerald. Ito yung napakahalaga, lalo na doon sa mga lokalidad kung saan ito nabibilang. Lalo na yung mga paaralan, bilang pagbibigay karangalan sa isang tao doon sa kanilang komunidad na nagbigay ng malaking papel, lalo na sa aspetong pang-edukasyon. O kaya naman ay lumabas doon sa kanilang mga pag-aaral sa local history na itong tao na ito ay napakalaki ng partisipasyon doon sa paglago ng kanilang pang-issue, pang-seguridad, pang-ekonomiya o ano paman, ay doon ipinapangalan yung ilang mga pangunahing lugar. At maliban dito, yung mga panukala para sa maliliit na mga tanggapan, Bombo Gerald. So, yan yung mga inihahabol sa mga ganitong pagkakataon, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, panghuli na lang, kailan ang recess, kailan mag-adjourn itong Senado at kailan yung pagbabalik nila para sa susunod na bang administrasyon ito, Bombo Dennis, kapag nagbalik ang session ng Senado, Bombo Dennis? Dahil nga 2 linggo yung nakatala doon sa kanilang kalendaryo, so natapos na yung 1 linggo para doon sa mga aktibidad ngayon, no? So susunod na linggo meron pa silang 1 week, Bombo Gerald, and then magkakaroon ng Senate adjournment and magbabalik sila by July para doon naman sa mga aktibidad na pagpasok ng 19th Congress at magkakaroon na ng bagong leader ng Senado, bagong Senate President, bagong Majority Leader siguro, at kung sino pa man yung mga itatalaga na siyang mamumuno doon sa mga committees ng upper house. At syempre, malaking pagbabago ito, Bombo Gerald, dahil yung mismong Senate President ay graduate na. So, hindi na siya magiging Senate President, hindi dahil siya ay pinalis, kundi tapos na yung kanyang termino, si Senator Tito Soto. And ang matitira, yan sina Majority Leader Juan Miguel Zubiri at yung iba pang mga senior senators, mananatili pa rin naman, Bombo Gerald. Pero marami yung gagraduate. Kaya yan, yung ating aantabayanan kung sino nga ba itong mga matunog na mga pagpipilian. Mamaya may senador tayong makakausap, Bombo Gerald, at tatanungin natin tungkol dyan sa liderato ng Senado. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala doon naman sa katatapos na proclamation ng mga party list groups kahapon, hindi naman nakikita ng isang mambabatas na mababa raw itong turnout ng mga boto sa party list group sa kabila nga ng mababang boto na nakuha ng mga party list groups. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay House Committee on Economic Affairs Chairperson at Ambis OWA Party List Representative Sharon Garina, ito ay dahil posible umunang hindi pa aware ang mga tao sa party list system dito sa Pilipinas. Dahil dito dapat daw ay pagtuunan din ng pansin para tumaas itong turnout sa mga party list groups. Kung maalala kahapon nga nang iproklama na ng Commission on Elections na tumatayong National Board of Canvassers ang 55 yan na nananalong party list group. Darito pa ang paliwanag ni Representative Garin.
I tend to disagree. Kasi ang turnout naman usually is 50% of the voters vote for party list. Kahit sa bayan namin, ganun din. Kasi people still, kalahati ng population still are not interested or don't have a party list or hindi pa nila naiintindihan na pwede paano bumoto kasi iba 5 yung binoboto. So, this has been an okay turnout. Parang ano pa naman, kulang lang talaga in general. This is not the lowest, pero in general, someday we should reach more people to vote for party list. Samantala, umalma rin itong mambabatas sa batikos ng ilang grupo na nagsasabing mayroong nangyaring malawakang irregularidad sa halalan. Sinabi ni Garin na ito na ang pinakamaayos na halalan kung pag-uusapan ng voter turnout maging ang issue ng mga election-related incidents kumpara sa mga nakaraang halalan. Darito pa ang pahayag ni Representative Garin. Alam mo, compared to previous, ito stellar performance na to for me. Kasi dati may mga ilang probinsya, failure of elections, yung iba nawawala, hindi nagmamatch. Ito talaga 99.99% except for one town lang, which has 6,600 votes. Compared mo yan sa 60 million, di ko alam kung ilang decimal yan yung ano niya. So, I think this has been a very good election, no? Maybe iba sasabihin nila hindi successful because hindi nanalo yung kandidato nila. But in general, when you base it on the transparency, the accuracy, and the speed of the delivery of the votes, I think this has been very good. Mayroon namang panawagan itong si Representative Garin sa mga party lista baging sa ilang mga mambabatas. At muli si Representative Garin. 2010 pa lang ako nag-start. I have always been the most active in terms of deliberations in Congress. And to stay like that, push your advocacy in your sector. And because we have a new president, I think we have to help the new president succeed. Kung masaya yung presidente at successful siya, masaya at successful din yung bayan natin. Yan po si Representative Garin sa panayam ng Bombo Radio. Samantala, tiniyak naman ng ang buklod ng mga motorista ng Pilipinas o One Rider Party List ang karapatan, kapakanan at kaligtasan ng bawat motorista sa Pilipinas. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kaya Busita, sinabi nitong mapalad sila dahil sa unang tangka nila ay nakalusot ang kanilang grupo na makakuha ng upuan sa Kongreso. Sa katunayan ay dalang upuan ang nakuha ng One Rider Party List sa susunod na Congress. Sinuguro nito ang bawat boses ng mga motorista ay makakarating sa Kongreso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ng One Rider Party List representative na si Bonifacio Busita. Ano pong masasabi niyo dito dahil dalawa yung upuan na nakuha niyo sa Kongreso? Una, pasalamat sa Panginoon nating Diyos kasi kung hindi naman yan niloob, hindi rin mananalo ang One Rider Party List. Ikalawa, salamat sa ating mga kababayan na nagtiwala sa ating advokasya. Pangatlo, sobra po akong natutuwa, hindi dahil nag-number 2 ang One Rider Party List. Sobra po akong natutuwa dahil simula nung 2006 na tayo ay nagkaroon ng advokasya, ang totoo po niyan, hirap na hirap ako kung papaano isusulong ang ating advokasya. Now, bakit po ako'y natutuwa? Sapagkat yung pong mga pang-abuso at maling pagpapatupad sa mga motorista ay mabibigyan na po namin ng One Rider Party List ng kaukulang atensyon. Papaano po yon? Magsusulong po tayo ng mga batas na magpoprotekta sa mga motorista. Kaya po ako'y natutuwa at magagawa na po natin yung inaakala nating tama para masupil at mahadlangan ang mga tiwali at abusado na lalong nagpapahirap sa buhay ng mga motorista at sa kanilang pamilya. Kaya po gusto kong ipaunawa sa ating mga kababayan na bagaman at ang mukha po ng One Rider Party List ay si Colonel Busita and Attorney Rhodes, ang katotohanan po niyan para po sa amin, hindi si Colonel Busita ang nanalo, hindi One Rider Party List ang nanalo. Ang nanalo po sa napakalinis na nakaraang eleksyon
ay ang mga motorista at ang kanilang pamilya. Kung bakit po paulit-ulit kong sinasabi yan, sapagkat sila po ang nabibiktima ng pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas. Kaya po, kung lolobin ng Panginoon, sa tulong po ng mga mabubuting mambabatas, makakapagsulong po tayo ng batas na magiging maayos ang buhay ng mga motorista sa lansangan, ligtas sa pang-abuso at ligtas sa mga maling pagpapatupad ng batas. Doon po sa lahat ng mga sumuporta, milyon-milyon, at doon naman sa alam ko na gustong sumuporta pero hindi alam na one rider party list pala tayo, ang hinahanap ay ang hinahanap na akala nila kandidato sa pagkasenador, yun namang iba ang hinahanap, ang akala nila kandidato ang RSAP party list. Kaya alam ko po na napakarami pa nang hindi nakaboto para sa one rider party list. Kaya sa inyong lahat, maraming salamat po. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil napakadami po ninyo, baka magtatampo ang iba. Ang maipapangako lamang po namin, sisikapin namin gawin ang dapat at makakabuti po sa hanay ng mga motorista. Kung kami naman po ay magkakaroon ng pagkukulang sa aming serbisyo na dapat ibigay sa inyo, umaasa po tayo na ito po ay pupunuan ng ating Panginoong Diyos. Sabi nga ng iba, do your best and God will do the rest. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan ang naging tinig ng One Rider Party List representative na si Colonel Bonifacio Busita. Samantala, umaasa naman ang Commission on Population and Development o yung tinatawag na POPCOM na maisusulong sa susunod na administrasyon ang pagkakaroon ng living wage ng mga manggagawa sa halip na minimum wage. Ipinaliwanag ni POPCOM Undersecretary Juan Antonio Perez III na kailangan ang maitaas ang sahod ng mga manggagawa sa bansa dahil marami sa mga rehiyon ay hindi sapat itong umiiral na minimum wage para sa araw-araw na gastusin ng isang pamilya. Inihalimbawa ng opisyal ang sitwasyon sa Metro Manila. Sa minimum wage, anya ng National Capital Region o NCR, dapat na may trabaho ang mag-asawa upang masuportahan nila itong kanilang sarili at 2 anak. Ayon pa kay Yusek Perez, sa pamamagitan ng pagpapatupad ng living wage ay makakasabay ang sweldo ng mga manggagawa sa cost of living. Sa ganitong paraan rin anya, hindi na kailangan pang magsiksikan sa Metro Manila ang mga manggagawa mula pa rin sa iba't ibang rehiyon dito sa Pilipinas. Ayon sa opisyal, isinusulong rin ng kanilang tanggapan ang pagkakaroon ng support ratio, itong pagtitiyak na pantay ang bilang ng mga manggagawa at consumers sa isang rehiyon. At narito pang paliwanag ni Undersecretary Juan Antonio Perez ng POPCOM. National average is 12,000 pesos a month. If you recall, dito sa NCR, 570 pesos ang yung 12,000 means 549 pesos a day na income sana. So it is below the minimum wage in many regions. So yung 12,000 ay kulang pa sa minimum wage ng mga regions outside of NCR. For example, ang minimum wage sa BARM is around 300 pesos. So malayo ang needs ng mga Pilipino na pamilya na para sa pang-araw-araw na gastusin. And so that ang lumalabas, kailangan sa NCR yung mag-asawa nagtatrabaho because the income is just enough for one person to be sustained and isang anak. So kung 2 yung anak mo, 2 kayo dapat na nagtatrabaho para sa sarili mo at saka anak mo. So, in places like NCR, you have to have 2 jobs. Outside of NCR, nakita namin na in many regions, lalo na sa southern part ng Luzon, Visayas, and Mindanao, you need to have around 3 jobs based on the minimum wage. No? So, mababa masyado yung nasasagot ng minimum wage para sa needs ng Filipino family. Yan po si POPCOM
Undersecretary Juan Antonio Perez III. Dumako pa tayo sa mga karagdagang balita, ang pagpapalakas ng local employment target ng incoming na Dolly Chief. Akan lamin yan sa buong detalye ni Bombo Jovino Galang. Nais palakasin ni incoming Department of Labor and Employment Secretary Benvenido Laguesma ang local employment sa bansa. Ito ay para hindi na dumami pa ang mga manggagawa na mangingibang bansa para magtrabaho at kumita ng malaki. Hindi anya malabong mangyari ito basta tutulungan siya ng iba't ibang ahensya sa bansa. Kapag napalakas ang local employment ay tiyak na magiging option lamang ng mga manggagawa ang mag-abroad o mangibang bansa. Tinayak din ito ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para makapagbigay ng insentibo sa mga manggagawa at nang hindi na sila magbalak pa na pumunta sa ibang bansa. Ang nais ko sanang makita sa tulong ng ating mga namumuhunan at manggagawa at siyempre sa suporta ng Marcos administration ay ang preferred choice ay local employment. Yung pagiging bansa ay parang option na lang kung magkaroon ng break sa kanyang trabaho dito. Kasi yung social cost, yung pagkawalay ng pamilya, brain drain, hindi pagiging marupok yan sa pamilya at pagkalayo ng mga magulang sa kanilang anak, hindi masubaybayan yung paglaki. Yung nakikita ko na mabigat na kapalit para lamang makapag trabaho sa ibang bansa. Bukod sa pakikipag-ugnayan sa mga namumuhunan na siya namang maglalagaw at magpapalakas ng kanilang investment. Talaga ang pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa mga ahensya, pamahalaan. Pero kasama diyan yung Department of Agriculture, Department of Health, Department of Tourism, Department of Transport at Department of Interior and Local Government. Yun lang yung mga unang nakita ko na mayroong kinalaman sa pagtingin kung paano namin sama-samang bubuhatin at isusulong yung programa na may kaignayan sa paglikha ng mga pribadong sektor na karagdagang hanap buhay. Si Laguesma ay dating nagtrabaho sa pamumuno noon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, ang ama ng incoming President na si Bongbong Marcos, at kinuha rin siya bilang Labor Secretary ni dating Pangulong Cory Aquino, dating Pangulong Fidel Ramos hanggang kay dating Pangulong Joseph Estrada. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! Sa mga sandaling ito po, makakasama na natin si Senator Amy Marcos, itong chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms at kapatid ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naimbagag Sapa, good morning po ma'am. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Yes, magandang umaga sa lahat ng tagapakinig natin. Mabuhay ang Bombo Radio. Opo, Senator, reaction pa rin ng pamilya ng yung pamilya po dahil 31 milyon mahigit yung bumoto po kay President, susunod na presidente ng Pilipinas. Ang inyong kapatid po, nag-sink in na po ba sa inyo itong 31 million plus na boto para sa inyong kapatid, Senator? Well, ang totoo, hindi pa rin talaga nagsisingkin ang todo-todo. Nakita naman ninyo yung mukha ni Bongbong doon sa Kongreso nung umakyat kami ng entablado para rin kaming hilo. Nakakatuwa nga kasi yung nanay ko ang talagang bidang-bida doon. Siya talaga yung happy-happy. Nakita naman ninyo, 90, ilan ba yun? Magna-93 na yan eh. By July, birthday niya. At kahit pa paano, naakyat niya lahat ng hagdan doon sa Kongreso. Kadami-daming hagdan. Talagang pilit niyang inakyat na walang wheelchair. Hinahawi pa yung mga umaakay sa kanya. Happy-happy talaga siya. Opo, 92 years old po yung inyong ina at yung pag-akyat niya parang malakas, parang dalagita pa rin po siya, Senator. Kaya nga, tuwa kami sa kanya. Talagang happy-happy talaga. At sabi nga niya, it's unbelievable. Hindi daw niya pinanaginip na ito ang mangyayari. Pero syempre, ambisyon ng kada nanay ang ganito. So sabi niya, she's the luckiest woman in the world. She's the luckiest nanay in the world. Opo, Senator, siyempre pagkatapos nung proclamation, inauguration po yung susunod dito, kumusta po yung paghahanda ng inyong pamilya dito po, Senator?
Well, ang punong abala si Irene, yung aking kapatid. And syempre, ang bossing ng lahat ay yung asawa ni Bongbong, si Lisa. At sila nag-uusap tungkol dito dahil abala kami sa mga arrangements. Unang-una, may sentimental attachment yung aking pamilya sana sa Quirino Grandstand kasi doon nanumpa yung tatay ko. Pero ang Quirino ngayon may ospital, may pansamantalang ospital. Ngunit wala naman daw masyadong tao, wag sanang maabala sila. At the same time, ang laki-laki kasi ng Quirino, so nag-iisip kami, baka naman maging COVID infection site. So we're hopeful that that doesn't happen. In the meantime, tumitingin pa rin ang alternatibo dahil nga sa panahon din, tag-ulan na rin. At iniisip namin na baka naman sa mas maliit na lugar, katulad ng Fort Santiago, may sinasabi rin yung kapatid ko na yung National Museum, pagkat yun ang dating Senate natin, pwede rin daw mag-outdoor doon. Hindi ako sure kung paano. Pero ang ayaw namin enclosed kasi mahirap na, alam naman ninyo, talagang iniiwasan natin na may magkasakit o may magkaproblema. Opo, Senator, isang katanungan bago ko ipasa sa aking partner si Bombo Everly. Sa inyo po, ano po yung gusto nyong itawag sa inyong kapatid kapag siya po ay Pangulo na, Senator? Well, hindi pa yata nagkakadesisyon. Ang problema sa amin, hindi na kami nagbago ng pangalan pagkat nakita naman kami lumalaki mula bata hanggang tumanda. Yung mga nickname namin yan, talagang dumikit na. Kaya palagay ko, para si Bongbong magpalit ng pangalan ngayon, baka magulat naman. Yung pamilya, ang tawag sa kanya, Bonget. Pero biruan nga namin, ano kayang pangalan nito? Hindi very presidential. Kasi it's a very affectionate endearment. Terms of endearment, hindi naman siya talaga pang-official. Palagay ko, Bongbong pa rin. Kasi talaga yun ang pagkakilala natin sa kanya eh. Okay, so itong aking partner po, si Bombo Everly, may katanungan din, Senator. Go ahead, Bombo Ever. Yes, naimbag nga bigat kanyayo, Senator Amy. Damit Kengkay, Ilocano ka pala, hindi ka nagsasabi. Yes, Madam Amy. So ito po, follow up ko po, ito pong pagkakapanalo po ba ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang inyo pong kapatid, nangangahulugan po ba ito na parang vindication na rin po sa inyo pong pamilya po, Senator Amy? Well, alam mo naman, hindi lamang yung mga Ilocano, kundi yung maraming loyalista at mga supporter namin. Nakailang dekada na rin na talagang nag-iintay. Tiis-tiis ang sabi namin, o di kaya agan-anos basit. Talaga naman, tiis-tiis at 36 years ang dumaan, hindi tayo nawawala ng pag-asa. At eto na nga, may binigay sa atin na ikalawang pagkakataon na balikan yung legacy ng aking ama at alamin kung ano talaga ang pakinabang ng mga programa niya. Kung meron siyang mabubuting ginawa kasi ang naririnig lang natin sa loob ng 4 na dekada halos ay puro masasama. So tuwan-tuwa po kami kasi napakaswerte, hulog ng langit yung mabigyan ng ikalawang pagkakataon. Okay. Senator Amy, maidagdag ko na rin din po ito dahil marami po nga mga kumakalat din. Gusto ko lang din pong kunin din po yung inyo pong pananaw hinggil po dito sa posible umanong revisionism po ng ating history once na umupo ang inyo pong kapatid. Ano pong masasabi po ninyo dito, Senator Amy? Ako naman siguro, wala naman nagre-revise ng kasaysayan at ang amin na lamang siguro sabihin at ikwento yung nalalaman natin sapagkat yung pangkat ng Marcos o yung mga nagtrabaho kasama ng tatay ko naging kimi, naging takot na magkwento at magsalita pagkat yun nga nababash, naka-cancel culture, kung ano-ano nangyayari. So kasalanan na rin namin na hindi nagsasalita. Ang mahalaga para sa bawat Pilipino, lalong-lalo yung mga dumaan sa mga taon yun, magsalita. Hindi lamang isang pangkat, hindi lamang isang version, hindi lamang isang rehiyon, kundi lahat-lahat ng Pilipino kung anong nalalaman natin para yung kabuuhan ng ating kasaysayan. Yun ang ikwento natin. Huwag yung revisionism kasi
Yung alam nila, mahalaga din. Kahit kontra sa alam ko, mahalaga din yon. Malaman natin lahat ng iba't ibang version nung kwento at nung kasaysayan. May pangit, tiisin natin, ganyan talaga, wala naman taong perfecto. At sa kabila nun, may magaganda na mga leksyon na dapat gawin pa natin ngayon. Halimbawa, yung agrikultura, buhayin natin, yung mga ospital, palawakin natin, at yung pandemya yan, nako, pabalik-balik. And marami talagang kinakailangan pang gawin. Okay po, si Bombo Gerald ulit ito. Senator, tatlo pala tayong Ilocano dito. Si Bombo Ever, taga Villasis, Pangasinan po. At yung ninuno po namin, taga Badoc sa Ilocos Norte po. So, pag-usapan naman po... kay Antonio Luna at kay Juan Luna sa Badoc, Ilocos Norte. Opo. Sa Senate Presidency po, may nakakumpleto na po ba ng 13 votes sa mga contenders po, Senator? Yun nga pinag-uusapan namin sa dami ng haka-haka, kuro-kuro, wala pa naman talagang may 13 votes. Kailangan ng 13 votes. Ang pagkaalam ko, malamang may 4 sa minority. Ibig sabihin, 10-10, bitin yun, bitin. At ang nagkakandidato ngayon sa SP, ang pagkaalam ko, 3. Pero kung 20 divided by 3, kulang ng 13 yun. Kaya, once again, yung ating Senado dapat mag-unity para magkaroon ng 13 majority. Ganon din ang ating bansa, kailangan sama-sama na. Sabi nga nila, may election hangover, tigilan na, mag-move on na tayo, sama-sama bilang isang bansa. Opo, Senator, ito, katanungan ko po, bakit ayaw niyo pong tumakbong Senate President po, Senator? Naku, nakakahiya na. Binibiro nga namin si Martin. Nakakahiya na. Pinsambo yung speaker. Pagkatapos, super ate pa yung nasa Senate. Naku, tama na. Palagay ko, malaki na yung aking papel bilang super ate at tutulong na lamang ako mula sa Senado. Total, binibiro ko nga sila. Hindi ko naman kailangan yung mga titulo-titulo na yan. Basta sikat na ako kahit paano. Ang yabang, no? Ito, maidagdag ko na rin lang po dahil mayroon kayong mga ginagawang mga short films ng isang director po. Ano, ititigil na po ba ninyo yan? Nakakatanggap yan ng samut-saring reaction po din, Senator? Ang nangyari, kalokohan lang namin ni Direk Daryl Yap. Naglulukohan lang kami at nag-shoot kami ng kung ano-ano. Sobrang patok At inaabangan ng tao ngayon, nasa 80.7 million views yung Kape Chronicles. Apakadaming nanood kasi nga puros kalokohan. Ngayon, nagtatanong ba yung tao, paano ba yan? Yung Kape Chronicles, wala na si Lenlen, ituloy na lang natin kahit paano. Sabi ko, sige, puros biroan na lang, ituloy natin at tuwing may issue, nabibigyan naman natin ng linaw yung ibang issue kahit sa pamamaraan ng biroan at katatawanan. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines, Senator Amy Marcos. Maraming salamat. Walang nagtanong kung anong isusuot sa inauguration. Parang Oscar Award. Lahat ng ali, nag-o-order na ng damit. Nagbibiroan nga kami. Good luck na lang. At pagkainit-init ng Quirino Grandstand ang tanghaling tapat. Maraming salamat. Much to look forward to. Ayan po, si Senator Amy Marcos, nakatatandang kapatid at siya po yung panganay ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Panganay na kapatid po. At mamaya abangan sa pagbabalik pa po natin, marami pa po tayong mga balita at yung mga detalye ng mga balitang yan. Abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, Big Summer Lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Umaasa ang Department of Labor and Employment o DOLE sa susunod na Kongreso na magpapasa ang mga ito ng mga hakbang para sa proteksyon ng mga manggagawa sa informal sector. Sinabi kasi ng DOLE Bureau of Workers kasama si Special Concerns Director Attorney Maria Karina Pereda Trivilla na noong 18th Congress ay bigong magpasa ang Kamara ng Magna Carta of Workers sa informal economy. Anya, tinalakay naman ito sa 18th Congress pero hindi sila pinalad na magkaroon ng naturang batas. Layunin ng naturang panukalang batas na magkaroon ng patas na karapatan para sa mga manggagawa sa formal at maging na rin sa informal economies sa pamamagitan niya ng pagbibigay ng abot-kayang social protection at seguridad sa mga lugar ng trabaho. Ayon kay Pereda Trivilla, nasa mahigit 17 milyong mga manggagawa ang nasa informal sector o 36.4% po yan ng mga Filipino laborers. Una rito, sinabi ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kanyang itatalaga si dating Labor Secretary Bienvenido Laguesma sa naturang departamento para mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa sa ating bansa. Sinabi naman ni Laguesma na nais nito nga makabuo ng workable formula para mabalanse ang concerns ng mga employers at ng mga workers para matugunan ang kawalan ng trabaho ng ating mga kababayan dahil na rin ito sa naging epekto ng COVID-19 pandemic. Sinabi nitong nais niyang mapalakas ang local employment at kaugnay niyan, pakinggan natin ang sunurang tinig nila DOLE Bureau of Workers kasama sa Special Concerns Director Attorney Maria Karina Pereda Trivilla. Meron po tayong almost 47 million po na mga employed persons po at 36.2% po nito ay ang informal sector or meron po tayong kabuuang more than 17 million na nasa informal sector. Dalawa po ang tinitingnan po natin dito ng mga indicator. Una po yung self-employed tulad po ng ambulant vendors, small transport workers, marginalized fisher folks, farmers, at iba pa po. At meron din tayong tinatawag na unpaid family workers. No? Sila po yung tumutulong sa negosyo ng kanilang maliit na negosyo ng kanilang pamilya. At ang iba pa pong sektor natin na karamihan ay nandoon sa agrikultura. So, nire-recognize po natin ang kanilang contribution, lalong-lalo na po sa sektor ng agrikultura. Malaki po ang na-contribute nila sa ekonomiya. Yung access sa Samantala po, itong COMELEC chairman na si Saidamen Pangarungan po ay mayroong pagtitiyak dito sa mga election officials na sinasabing mapapatunayang sangkot dito pa rin sa pagkukulang sa mga misplaced na mga certificate of canvass. At pa-report si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan na mananagot ang mga election officials kaugnay sa nangyaring omission ng mga certificate of canvass na hindi kasama sa ipinadalang ballot boxes sa Congress para sa gagawing vote canvassing for President and Vice President. Una nang pinapapaliwanag ni Pangarungan ang mga election officers mula sa 4 na probinsya at 3 syudad. Ito ay ang probinsya ng Pampanga, Sultan Kudarat, Surigao del Sur at probinsya ng Sulu at ang syudad ng Manila, Mandaluyong at Cagayan de Oro City. Sinabi ni Pangarungan, ang nangyaring omission ay nalagay sa questionable ang professionalism ng COMELEC kaya naglabas ito ng memorandum para magpapaliwanag ang mga election officials. Ayon pa sa COMELEC chairman, posibleng masuspinde ang mga naturang election officials kung mapatunayang grave offense ang kanilang ginawa. Pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan. Diba? Nag-respond naman yung mga PES but still pinapa-explain ko kung bakit ganun nangyari. We will sanction kung may negligence. If it turns out na may negligence sila, there will be appropriate sanction. Kung talagang sobrang negligence nila, pwedeng ganun. Siguro yun, suspension. Kasi ano lang yan omission lang yan. At saka siguro hindi naman sinasadya. Dahil lang siguro sa daming trabaho. Anyway, we will wait for the report. I directed our executive director to let them explain and report to
Yan si COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala po, ibinahagi ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ng itong mga mahalagang issue na dapat pangunahing tugunan daw ng papasok na administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una na anyang ang issue ng kalusugan. Una rito yung issue ng kalusugan at ang pagpapalakas ng healthcare system ng bansa sa pamamagitan ng pagdadagdag ng mga ospital, pagpapabuti ng health information system at pagbibigay ng sapat na proteksyon at benepisyo sa mga healthcare workers. Kailangan din anya ang tamang pangangasiwa sa Philippine Health Insurance Corporation o itong PhilHealth at ang pagtatatag ng Universal Healthcare Program. Kabilang pa sa mga tinukoy ni Drilon na dapat pagtuunan ng pansin ang sektor ng edukasyon, ang pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa at ang pagbabantay dito sa oil crisis na nagbubunga ng inflation. Iginit din ng sektor o senador na dapat ring tiyakin ng susunod na administrasyon na maibabalik nito ang tiwala ng taong bayan sa rule of law at itong justice system dito sa Pilipinas. Bombo International News. Binatikos ni U.S. Secretary of State Antony Blinken ang China dahil sa pagtatanggol nito sa Russia. Sinabi ni Blinken na dapat ay maalarma na ang maraming bansa dahil sa hakbang na ito ng China. Kahit na pinaplano pa lamang ng Russia ang pag-atake sa Ukraine, ay dineklara na ni Chinese President Xi Jinping at ni Russian President Vladimir Putin na walang hangganan ang kanilang pagkakaibigan. Paglilinaw ni Blinken na hindi nagsisimula ang U.S. ng isang Cold War sa China. Pagtitiyak naman nito na patuloy na nakabantay ang Estados Unidos sa anumang hakbang ng China at Russia. Pakinggan pa natin ang naging pahayag ni U.S. State Secretary Antony Blinken. China is the only country with both the intent to reshape the international order and increasingly the economic, diplomatic, military, and technological power to do it. Now, the China of today is very different from the China of 50 years ago, when President Nixon broke decades of strained relations to become the first U.S. president to visit the country. Even while Russia was clearly mobilizing to invade Ukraine, President Xi and President Putin declared that the friendship between their countries was, and I quote, without limits. Just this week, as President Biden was visiting Japan, China and Russia conducted a strategic bomber patrol together in the region. Beijing's defense of President Putin's war to erase Ukraine's sovereignty and secure a sphere of influence in Europe should raise alarm bells for all of us who call the Indo-Pacific region home. For these reasons and more, this is a charged moment for the world. And at times like these, diplomacy is vital. It's how we make clear our profound concerns, better understand each other's perspective, and have no doubt about each other's intentions. We stand ready to increase our direct communication with Beijing across a full range of issues. Samantala, inirekomenda na ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na magsagawa ng mas malalimang investigasyon sa gaming tycoon na si Atong Ang at ang kanyang isabong firma na Lucky 8 Star Quest. May kaugnayan pa rin ito sa mga nawawalang mga sabungero o mga cockpit enthusiast. Ito ang nilalaman ng report ng komite na naka-upload na rin dito sa Senate website. Si Senator Ronald Bato de la Rosa sana ang sponsor sa committee report sa Senate plenary kahapon, pero nag-adjourn na ang chamber sa kanilang isinagawang session hanggang sa Lunes na po yan. Sa naturang report, inirekomenda ng Senate Committee sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG na maging dito sa NBI na magsagawa ng mas malalim na investigasyon laban pa rin sa mga officers, personnel at employees ng Lucky 8 Star Quest Incorporated. Kabilang na po dito si Mr. Charlie Atong Ang. Ang pangalan kasi ni Ang ay paulit-ulit na nasambit ng mga testigo sa isinagawang hearing sa pagkawala nitong mga sabungero na huling namataan sa sabungan sa Manila, Laguna at doon sa Batangas.
Sa mga nakaraang hearing sa Senado, inakusahan ni Ang ang iba pang isabong licenses. Kabilang na itong mga retired police chief daw at incumbent congressman na nagsasabwatan laban sa kanya dahil sa paghawak ng pinakamalaking online sabong operations dito sa bansa. Ito ang naging pahayag ng negosyante at sinabing ang ginagawa umano sa kanya ay trial by publicity at ng kanyang firm na Lucky 8 Star Quest Incorporated. Single out daw kasi siya ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Maliban naman kay Ang, sinabi ng Senate panel na base sa kanilang findings, inirekomenda rin nila itong pag-iimbestiga kay Attorney Angelo Nino Santos, itong presidente po ng Lucky 8 Star Quest at iba pang mga officers at directors na sangkot sa operasyon ng kanilang korporasyon at ang arena na nasa ilalim po yan ng naturang management. Inirekomenda rin ng Senate panel ang mas malalimang investigasyon na dapat isagawa ng PNP-CIDG sa mga individual na sinasabing naglabas ng mga mali at fabricated na mga impormasyon para mawala ang mga law enforcement agencies sa kanilang mga isinasagawang investigasyon. Kapag sapat na raw itong kanilang mga ebidensya ay hinimok ng Senate panel na bagay ng mga otoridad ng kaso kabilang na itong obstruction of justice, false testimony at iba pang appropriate charges. Hiniling din nila sa PNP at NBI na ipagpatuloy lamang ang kanilang investigasyon sa lahat ng mga napaulat na kaso ng nawawalang mga individual na may kaugnayan sa isabong activities. Samantala, inirekomenda rin ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa susunod na administrasyon kung papayagan nila itong operasyon ng isabong. Ito ay para na rin sa gagawing batas para sa ma-regulate itong online sabong industry. Samantala, sa ibang balita ay pinagutos naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga bangko at financial institutions na itigil ang pakikipagtransaksyon may kaugnayan sa mga operasyon ng isabong matapos na ipasara nga ang mga ito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay outgoing Governor Benjamin Diokno, ang mga financial institutions na nasa supervision ng Central Bank ay dapat natanggalin ang mga isabong operators na nasa listahan ng mga negosyante na may access sa kanilang mga mobile applications. Anya, ang BSP supervised financial institutions ay dapat nabigyan ng 30 araw para ma-cash out ang nalalabi pang pondo sa isabong account source mula sa electronic wallet ng mga account holders at dapat na ma-issuehan din ng notification ang kanilang mga customer at isabong operators hinggil sa naturang transitory requirement. Pagkatapos naman nito, dapat anya na lahat ng nag-uugnay sa electronic money sa isabong accounts ay ma-disable na sa sistema. Kung maalala nga, sa kabila ng nakukuhang revenues mula sa isabong ng gobyerno, nagpasya si Pangulong Rodrigo Duterte na ipatigil ang operasyon ng online sabong na nag-ugat nga sa controversial na pagkawala ng nasa 34 na sabongero. Sa mga provincial news naman, itong UAE daw pala itong nakapagtala ng unang kaso ng monkeypox at mareport ang Bombo Radio Iloilo. Nagbabala ang health authority sa United Arab Emirates o UAE kasunod ng naitalang kaso ng monkeypox. Ayon kay Bombo International Correspondent Evangeline Perez Espinosa, ang UAE ay ang unang Gulf country na nag-anunsyo na nakadetect ng naturang kaso. Ang pasyente ay ang 29 anyos na babae na dumating mula sa West Africa. Ayon sa Ministry of Health and Prevention, nagpapagaling na ngayon ang pasyente. Sinabi rin ng ministry na in place ang precise mechanisms para sa pag-diagnose ng suspected patients. May inihanda rin ang comprehensive guide para sa surveillance, early detection ng virus, management ng clinically infected patients at ng precautionary measures. Ang Ministry of Health ng UAE nakaprepare na para if in case na meron dumami man ang kaso ng monkeypox dito, ang mga residente ay handa na at meron na silang paglalagyan kung saan man ang gagaling kaagad at hindi na makakapag-spread ng mga virus. Si Bombo International Correspondent Evangeline Perez Espinosa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News.
Plano po ni Gilas sa Pilipinas coach Chot Reyes na kumuha ng manlalaro mula pa rin sa UAAP at NCAA na isasabak sa FIBA tournament sa buwan po ng Hulyo. Ito ay sa kadahilanan na maraming mga PBA players daw ay abala na dahil pa rin sa kasagsagan ng 47th season ng Philippine Cup na magsisimula na yan sa Hunyo 5. Ilan sa mga target nilang kunin ay sina Carl Tamayo at James Spencer ng University of the Philippines, itong SJ Bilangel at Justin Baltasar ng Ateneo. Baka kasama nila sina Dwight Ramos, Kiefer at Terdy Ravena, ganun din si Francis Lopez. Nais kasi dito na magkaroon ang mga bagitong basketballista ng bansa ng international exposure. Baka kaharap kasi ng Gilas Pilipinas ang India sa Hulyo 1 at ang New Zealand sa Hulyo 3 sa World Cup qualifiers sa Auckland bago ang pagsabak naman sa FIBA Asia Cup 2022 mula Hulyo 12 naman hanggang 24 doon sa Jakarta, Indonesia. Aminado po si Reyes na labis ang kanyang pagkadismaya nang talunin sila ng Indonesia sa katatapos lamang na 31st Southeast Asian Games na ginanapa doon po sa Hanoi, sa Vietnam. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 34 centavos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 66 centavos. Ang Singaporean dollar, 38 pesos at 6 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 95 centavos. Habang ang Euro, 55 pesos at 92 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Di Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Minuto ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga.
Welcome diri sa pagpangalagad sang palatuntunan bombohanay big time adlaw sang Biyernes petsa 27 sa bulan sang Mayo sa mga tiga 2022. Ika-4 ang adlaw sang Biyernes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Sabong aga mangin kaupo ang alagad si Bombo Erdin Bayonita. Pumdali kita sa Lasan Nueva Media ang atak na sabong aga sa dalawang sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas sa pong sila sa mga balita sa bataga sa inang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita kaga sa mga tubiko nga mangina sentro sa katanang katalakayan na subong nga aga sa mga balita nasyonal. Kahapon na buin-buin na nagiman nga trabaho sa Kamalek kaya na proklamaran na ang 55 ka mga nagadaog nga mga party list groups kasunod sa eleksyon sa Mayo 9. Sila ang mag-occupy sa 62 ka mga seat sa ato nga Kamara de Representantes. Isa sa mga nagadaog diri Banwa sa Gyapon ang magabalik sa may Kamara ang abang lingkod party list. Manginakapod dato na karon siya bang lingkod party list Representative Joseph Stephen Paduano. Kaga siyempre ang Trade Union Congress Party isa man sa mga party lists Banwa nga nagakuha sa seat sa House of Representatives. Ano naman ang karon ng padayon nilang igados Banwa sa pagsugod sa 19th Congress. Ang ginakawod nato na si Trade Union Congress of the Philippines spokesperson Alan Tanhusay. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang grupo sa mga negosyante ang nagakalipay kay mapadayon ng pilaso ni mga programa kangay nagid lamang sa build program diri sa mga gin-appoint ni incoming President Bongbong Marcos nga miyembro sa iyang economic team. Santang Presidenta-elect Bongbong Marcos sa nag-anunsya kahapon nga ang masunod ng Finance Secretary amo na subong si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno. Siling ni Presumptive President Bongbong Marcos ni President-elect Bongbong Marcos kung gusto ni President Rodrigo Duterte nga himuon na bilang drug czar, pwede gid siya nga manginakabahin sa Marcos administration. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ginalantawa karon ni President-elect Bongbong Marcos nga mangin masunod ang pinuno sa Department of Public Works and Highways amo ni si SMC Tollways President kaga Chief Executive Officer Manuel Manny Bunuan. Kahapon nagabati kayo naman sa press conference si Bongbong Marcos sa silingan niya diri para sa mga nagapangurakot sa gobyerno. Hahabulin namin kayo! Ang ginapili naman bilang incoming Presidential Communications Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles ang nagpaathaga ko ng nga sang una siya ang mga nagatweet gidabala sang batok sa pamilya Marcos. Subong ginbato na sini ang designation bilang masunod ng Tiglikom sa PCOO. Siling niya, I changed my mind. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod kagasumong man na probinsya sa Negros Occidental. Mabatyagan na nato na subong ang pagasaka sang presyo sa mga basic prime commodities sa Banwa. Kaya sang tinalikdan ng adlaw, nagapanagtaga na ang Department of Trade and Industry sang suggested retail price nga nagapasaka sang presyo sang sini mga nagapanguna nga mga balaklon. Nagligad na to, taga 17 lang ang sardinas, no? Subong viente na sa mga supermarket. I-check at na karon sa report with the Bombo Carla May Defensor.
Ang grupo sang transportasyon na nag-look forward manadre sa mga igapatuman sang Marcos administration na Banwa, ilabin na sining posibilidad nga maganubo ang presyo sang produktong petrolyo. Kaya ti amo man ang isa sa mga paabot syempre kay tinagligad nagpahayag man ang incoming president nga tinguan nga mapanubo ang presyo sang orang rate sang kuryente. I-check at na karon sa report with Bombo wa Gracelyn Lobaton. Sa mga nagapangunang mga balita international, ang panasining maestra nga napatay sa mass shooting sa Texas Elementary School ang napatay naman. Bangod man sa kasubo, kagal siya ang napatay bangod sa heart attack. Hindi niya ginabi mabato ng ining hinali nga pagkadula sa iya sining asawa pagkatapos nga ginatiro sining 18 anyos nga si Salvador Ramos. Base din sa data, ang firearms sa muni ang leading cause of death sa mga American youngsters. Mas madamo pa ang numero sa mga nagkalamatay sa mass shooting kung ikumparar mo sa aksidente sa Dalanon. Sige, higiban pa ang mga impormasyon ng mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Kahapon Banwa, medyo nabuhin-buhin na nagiban ang trabaho sa Commission on Elections kay naproklamar na ang 55 ka mga nagadalaog nga mga party list groups nga mag-occupy sang 62 ka mga seat sa Kamara de Representantes. Ang poll body o kanang COMELEC nga muna nag-serve bilang National Board of Canvassers, nagingalan sila mga winning party list groups nga mag-assume sang pwesto alas 12 ang takna sa Hunyo 30 sang udto. Ang Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support o kanang AXIS nagpanguna kag mayara sang 3 ka mga seats sa 19th Congress. Pagkatapos nga nakatipon sang 2,111,091 votes. Ang ilang mga nominees sa ang mga masunod bilang mga bag-o nga mga miyembro sang Kamara: Edvic Yap, Jocelyn Tulfo, kag subong man si Jeffrey Soriano. Ang mga party list groups, one rider party list, Tingog, 4-piece, Ako Bicol kagang Sagip ang nag-rank sa second hasta na sa ikaano mga pwesto nga mayara sila sa nga tagduha ka mga seat sa Kamara de Representantes. Ang one rider party list naman nag-representar ni Ramon Rodrigo Gutierrez kag Bonifacio Bolsita, while sitting for Tingog amo ni Sandayada Marie Romualdez kag Jude Asidre, sila ang mga representatives. Ang mga nominees para naman sa 4-piece, ang bago nga mga congressman Marcelino Libanan kag Edwin Sigres. Ako Bicol, mayroon sila sang tiglawas nga mo sanday Elizalde Co kag Raul Angelo Bongalon. Ang Sagip party list, ang ilang nga mga representatives sa mo sanday Caroline Tanchay kag Erlinda Santiago. And then ang mga grupo nga paglawagon ko mayara sang tag-isa ka mga seat allocation sa party list seats. Ang probinsyano Usuwag Ilonggo, Tutok Tuwin, ang Sibak Senior Citizen sa party list, Duterte Youth, Agimat Kabataan, Angat Marino, Ako Bisaya, probinsyano ako ang LPGMA, API, Gabriela CWS Agri, P3PWD. Ako Ilocano ako, Kusog Tausog, Anwaray, Kalinga, Agap, ang Co-op Natco, Malasakit at Bayanihan, BHW, GP Party, Bagong Henerasyon, ACTA Teachers, TGP, Bicol Saro, Damper PTDA, ang Pinuno, Abang Lingkod, ang PBA, ang OFW, Abono, Anak Kalusugan, Kabayan, Magsasaka, One Pacman, APEC,
Pusong Pinoy, TUCP, Patrol, Manila Teachers, Ambis OWA, Philreca, kag ang Alona. Sila ni ang gamayaran sang tagisa ka mga tiglawas sa banwa sa aton ng Kamara de Representantes. Kahapon nagpasalamat si Comelec Chairperson sa Damin Pangarungan sa tanan ng mga opisyales sang Comelec, kag siyempre sa mga miyembro sang Board of Inspectors nga sila ang nagbulig para nga mapatigayon na banwa ang ining eleksyon sang Mayo 9, kag siyang kampante nga madalas ang sini mga party list groups ang tingog sa nga sektor nga ilang gina representar sa Kamara de Representantes. Balikan nato na banwa si Comelec Chairperson sa Damin Pangarungan. The party list groups enable Filipino citizens belonging to marginalized, underrepresented, and those lacking well-defined political constituencies to be represented in Congress. Such groups are given a stronger voice so that all sectors may be included as our nation moves towards development and prosperity. It is a hallmark of how Philippine democracy unites us all for a common purpose and a shared brighter tomorrow. The Comelec is proud in giving life to this system of representation. I congratulate all the party list groups and representatives who will be proclaimed today. I again congratulate and give my unending thanks to the voting public who have braved the many challenges to exercise the right of suffrage. It is my hope that the voices of the voters ring clearer in the officials and representatives they voted, from the President down to the members of local councils. I pray for discernment and guidance for all of our elected leaders. To our Comelec commissioners, employees and officials, partner agencies, stakeholders, citizens' arms, here and all around the globe, time does not permit me to name you all. Wala pong paglagyan ang aking pasasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat. This is an election that has surpassed our expectations in terms of peacefulness, speed, and turnout, to name a few. Your readiness in heeding the call of duty is no less than remarkable. I am in complete awe of what you have sacrificed and contributed to ensure that a new set of leaders will be peacefully, cleanly, freely, and safely elected. Having said all of this, I will say also that these elections is not perfect. For the Comelec in particular, we still have a big room for improvement. I have been chairman for 80 days, and I saw how difficult it is to conduct an election for more than 65 million voters. Many claim that this is the only thing we do, but I think it must also be stressed that this is an extremely difficult operation to manage. As I honor our men and women, inshallah, I also implore my fellow workers in the Comelec to work harder and smarter in the pursuit of more efficient, more credible, and more inclusive elections. We shall continue to streamline our processes and professionalize. Let us do all of this together as a united commission with the help of all of our partners and stakeholders. Without much ado,
let us now proclaim the newly elected party list groups. We have all waited for this moment, but such is the nature of our democratic exercise. We needed to be 100% certain of the will of the people. I wish you all the best in the 19th Congress, and may you all be a light that shines on the lives of all Filipinos. In behalf of the Commission on Elections, I welcome you all to the proclamation of our victorious party list representatives. Sukrans, muli maraming salamat sa inyong lahat. Okay, Banwa ang kabahin sa mensahe kahapon ni Comelec Chairperson na sa damen na pangarungan para sa sining proklamasyon sang 55 ka mga party list groups nga nagdaog kag 62 seats ang ila sining makuha Banwa sa may Kamara de Representantes. Ang boto naman sa mga kotoran nato ng gato dito sa may Shanghai, China, ang way na rin nalaki pa sa ginaisip ang mga boto kay hindi naman makaapekto kuno sa resulta kag ranking sa mga nagadaog nga mga kandidato nga mga party list groups. Gin-suspend abisang Comelec ang absentee voting o ang overseas absentee voting sa Shanghai, China. Amo ni ang nagaserbe subong bilang epicenter sang pinakamalala nga outbreak sang COVID-19 sa China. Nagpasar sang National Board of Canvassers Resolution number 005-22 ang mga Comelec commissioners kag nabotohan nila nga halin sa may or mayara sang 1,991 ka mga registered voters dito sa may Shanghai, China. Bisan na pangaisipon ato, hindi naman makaapekto sa resulta sang sining mga winning candidates sa mga party list groups. Ang nasambit nga resolusyon nagahambal man nga sa idalom sang tabulated National Tally Sheet Report number 8. Ang United Senior Citizens Party List ang mayara sang bastante nga boto na para nga makakuha sang at least isa ka seat sa Kamara. The resolution, however, noted that the United Senior Citizens Party List shall not be included among those to be proclaimed as winning party list groups due to pending resolution sang ilang motion for reconsideration sa denial sang ilang registration. Kaya ning isa sa mga palabot ba ng mensahe ni Comelec Chairperson sa damen na pangarungan ang importansya sang party list group sa Kamara. Those marginalized, mga underrepresented, kag wala sa mga well-defined political constituencies, sila ang dapat nga magarepresentar sa nasambit nga mga sektor sa Kongreso. Ining nga nasambit ang mga grupo mas makahatag pagida sang mas mabakod sa sining tingog sa sining nga nasambit ang mga sektor kag somehow at least matagan man kag inang hindi bala siling nga why nageda sa mga magaduso sa ilang nga mga kinahanglanon. Ang ginalauman na talang nayadera nga ang ini mga party list Banwa sila gyman na magaduso kung ano ang kinanglandon nga mga legislative measure sa mga sektor nga ila kuno nga ginarepresentar. Kating iban na dara ang mga representatives nila naghalin man nagyapon sa may political clan. Naghalin man gyapon sa mga political clan and mga manggarano ng mga pamilya, although ginaklaroy na siya nato na because mayroon na sang kasuguan nga ginababakod sang Korte Suprema nga ang mga party list groups hindi lamang siya exclusive para dito sa mga kuan na bala para sa mga ining marginalized sector o kuan mga pigado lang gid ang sosyedad komunidad sa ato na sining pungsod
Kay importante malang dira ang atin sila ang magatibong sa tingog sining nasambit ang mga sektor. Ang COMELEC naghatag man sang go signal para nga maproklamar ang Gabriela kag ang kabataan na party list groups despite pending disqualification na cases nga ilang ginaatubang. So, ang pahayag ni COMELEC Commissioner George Garcia in our precedent that we have been following even if you have a pending case based on our determination. Ngayon na lang ko bumulit sila sang link bala sa Zoom. The cases are not that meritorious. And even if it's meritorious, we can still proceed with the proclamation of these candidates or these party lists with pending cases. It is based on our discretion. Makadepende na nadara sa maya desisyon sang Korte sang National Board of Canvassers Banwa kung nabala pahanugutan na ininila. Kaya at least after pila ka semana, no? Why ganit 3 ka semana, umalin na sa nagpatigayon nagkata sang eleksyon sang Mayo 9, at least amoni ang na proklamar na sila sang Commission on Elections. Actually, tala na ni sang poll body nga ang proklamasyon sa mga nagdaog nga mga party list groups ang patigayonon sang Mayo 19. However, sila ang nag-decide nga i-postpone na ini pagkatapos sang failure of elections nga na-report sa Maya Tuburan. So, ang kasuguan nagasiling nga ang party list group nga nagakuha sang at least 2% sang total number sang votes cast in the party list race will be entitled to at least 1 seat sa aton nga Kamara de Representantes. Ang maglapawan naman sa 2% sang threshold, for example, Banwa. Ang number sa mga botante sang nagligad nga eleksyon was 65.7 million. So, kung makakuha ka dira sang 2% of the 65.7 million, automatic na nga mayara isa sila katiglawas sa Kamara de Representantes. Kung maglapaw sa 2% nga threshold, ang ina nga party list, they are entitled to additional seats proportionate to the number of votes cast. But the total number of seats for each winning party list, hindi pwede nga maglapaw sa 3. Amo na nga on kaysa timatingala kita nga may taga-pila sila ka mga tiglawas sa aton na sining kamara. It's because nga naglapaw sa 2% sang mga boto ang ilang nakuha. Ang ilang nakuha sa aton pagpatigayon sang eleksyon. Those who do not meet the 2% requirement may still be able to secure a seat in the House because the party list law also requires that 20% of House members come from the party list ranks. So, 20% sa mga miyembro sang Kamara ang dapat nga naghalin sa mga party list groups sa nga tiyempo eleksyon. Damo ni Banwa nga isa sa mga ginalauman naton ang magaserbe sila bilang matuod agayang tingog sang aton sa mga sektor nga ini nga ilang mga ginatiglawas. Although kung lantawon nato na diri sa mga miyembro sa Makabayan na block bala, sa mga miyembro sa Makabayan block daw pila na lang gid ang bilin sa ila. Si Gabriela Arapaman and then si kabataan na party list Arapaman sila. Siguro halin sa sulod sa pila ka mga eleksyon ang bayan muna subong nga way nakakuha sang ining way nakakuha sang seat sa aton House of Representatives. Ang mga bago diri Duterte Youth subong lang ni sila. Ang nagligad gali ari naman ni sila sang 2019
si Tutok Tuwin. Ambot ko ano nang ilaingay kaduso nga mga hagna. Si Tutok Tuwin. Ara man ayan isang host bala. Host nga hataga sa premyo sa mga nagaupod o kung mga naga-join na sa ilang mga hinampang. Pero diba, say kung may malayo ba na sila nga mga legislative measure nga igaduso kahit total wala pa man abo na nagligay katingalahan. Tanong nang iduso ni Tutok Tuwin basing magruleta ni sila. Pero tiway ba na lato na nato na sa pagsugod sa 19th Congress kundi mga igaduso nila kaya kadamo subong sa mga ginalauman na naton halin sa mga lawmakers especially sa economic recovery sa ato na sining stimulus package isa man ini sa mga prioridad sa incoming administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Iban na pagid nga mga kausa senadora si Uswag Ilonggo at least subong nga may taga Visayas na kon mga grupo ban sa mga Ilonggo nga mga nakasulod, and then sino pagid si Agimat pero tingin mga ngalan nga nila ni si Provinciano ako si may arap pagid may Provinciano ako dason ang Provinciano. Pero lain-lain na sila nga party list Banwa. Ang Provinciano ilang nominee si Alfred de los Santos. Si Provinciano ako si Rudy Cesar Fariñas. Former man naton ng inang tiglawas sa bala sa may kamara. Sa gayara sa piyakalinya si Abang Lingkod party list representative Joseph Stephen Paduano. Kung live kita sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin mayong aga, sir. Mayong aga. Aga sa tanong Aha. Pila niya ni ka-votes na nakuha gid ninyo, Congressman? 296,000 plus. Okay. And kahapon naman na ang proclamation. Anong mensahe nga mapalabot ni mo subong sa tanan nga mga nagsakdag na nagsuporta sa Abang Lingkod, Congressman Paduano, sir? Of course, gusto natin sa mapa, especially mga taga-Bacolod sa Kultura Negros na once again, sa ika-4 ng eleksyon natin sa Abang Lingkod, ang Bacolod sa Negros delivered the most highest votes for Abang Lingkod. Unexpectedly, of course, sining ko na per me, almost madlagan ko na mga 80% per me sa turnout para mapunggo kita sa Kongreso. And in this 2022 election, di ba tingkong matudan nga ang suporta sa judge pagkilala sa Abang Lingkod party list sa mga negosyanon. Hindi nga malipatan sa gin pamaturan nga kung ginpakita sa boto nga nakuha natin dila sa Negros City around mga 260,000 plus votes. Okay. Ang mga nabilin abi ninyo nga mga naduso sini nga mga measure sa 18th Congress nga way na dayon, ano ang mga plano nga igaduso pagid ninyo sa pagsulod na sang 19th Congress? Actually, ang tanang-tanang niya mga bills na gin-file kagad ang nakasana. But of course, kung question of parochial batas, may national man nga implication, of course, is number one is ang pagbido sa sang charter sang Sugar Regulatory Administration ng SRA because for the past several years, narakit sa Kongreso, observation natin kung may mga problema sa leadership ng SRA and ang ila implementing rules and regulation. So, it has to be reviewed. Sa tunan lang i-amend ang charter ng SRA, dapat i-amend. Number two is may local ang concern niya, but of course it also has national implication. Ang question sang implementation ng Sugar Industry Development Act in which ang kabalaman ng tanan nga ang SEDA law was originally authored by Congressman, now Mayor-elect Albi Benitez sa Bacolod City. Yes. Ang question
ng implementation ng Sugar Industry Development Act, no? Kaya almost in every year since the passage of that law, hindi fully implement ang budget allocation for the sugar industry. So, to be reviewed and dapat maklaroy na no, ang implementation niya. Kung kailangan himo kita sa pag-amendar o amendment, we will introduce amendment to that law. Okay. And of course, one of the most important man is the re-establishment of the Negros Island region through legislation. Hindi ko gamit, I have filed in Congress, but unfortunately, it was not being favored by Malacanang. So, I hope this time, under the BBM administration, ma-achieve natin ang re-establishment and creation of NIR through legislation. No? Okay. Now, ang ika-apat, I have to check and consult with the First District Congressman Balmayor, is the Township of Don Salvador Benedicto, na most of the time, since the time pa ni Congressman Gil Cedres mapasar namon sa House pag-abot sa Senado, hindi siya makalusot because some members of the Senate don't want to pass this Township of Don Salvador Benedicto from a very huge parcel of land. Ang ginkuha na lang ganin namon, gin-segregate natin ang at least 200 hectares na estado sa duta para madeklara nga eligible and disposable. And the municipal government of Don Salvador Benedicto will also maximize and can establish ang isa ka stable na municipal development area, no? So that's only 200 hectares, but siling ko na from a very big parcel land, gipagamay na natin, but still there is a problem with those some members of the Senate, no? So we will try to lobby, and but of course I have to talk to Congressman Balmayor kung anong ila position, and of course the Mayor of Don Salvador Benedicto, kay Mayor Macpac de la Cruz. Pero sir, wala pa na nasuguran sa 18th Congress, no? Hindi, nasuguran na tuloy. Nasuguran na. Tapos na naman sa committee level. But ginpatulog na siya ni Speaker Cayetano. Okay. Asan si Cayetano, pangapong ko kagad ang still the same. May problema, permina sa Senado. That's why I have consultant talk to sa Congressman Balmayor and Mayor Macpac de la Cruz. Oo. So, ang pangalayagan na lang ninyo nga kung may ma-author or may ma-sponsor dito na sa higher chamber. Yeah, because ang the problem with that in the previous years, sa time ni Governor Freddy Marañon, the late governor, he's opposed to that, no? Kasi wala sa endorsement from the province. But this time, wala kita problema sa province, kaya siguro naman, well, so rational, it is rational enough to just carve at least, no, segregate at least 200 hectares of land. Okay. Nga i-declare eligible is possible. How about, sir, ang redistricting of Bacolod? Arin ni sa isa sa mga na-consider ninyo? Ang redistricting of Bacolod City is the public knowledge na yung Congressman Pamalon, together with Congressman Greg Desataya, we filed separate bills for that, no? Okay. Pero nga baguhan yung nabigat pa is ang question of consolidation at ang reconcilement ng pag-reconcile sa duwa pa bills, tapos na niya. Now, this time, but unfortunately, the problem is we cannot pass that in the second reading, sa plenary, because one of the major requirements is the endorsement of the local government from the Sangguniang to the city mayor. Now, during that time, wala din pasar ni Vice Mayor Elcid together with the Sangguniang, and so wala man sang clearance or green light from the mayor. Now, this time, I'm just waiting for the new administration kay Mayor Alvin Benitez and of course, the Sangguniang, Secretary Congress, kung ano man ang maging decision nila with regard to redistricting or reapportionment of Bacolod City into 2 districts. So, problema na. Mag-easier na ni siya, sir, no? Because somehow, tiamo na gimaning isa sa mga ginaduso and ginaangkulang na lang gidiri amo tong endorsement sang sangguni ang panlungsod
sa administration ni Mayor-elect Albi Benitez medyo easier para sa pag-secure sini? I hope so. Basta nga sa ako na nga, if ever we have a clearance or green light from the sitting mayor, we'll file once again. No? Kung ginanlang niya, doon kami ni Congreg, joint authorship, principal authorship, or kung siya na lang, then mag-author lang ko. Wala din problema sa akin. As long as that is the direction that this new administration will set para sa makulog nun, wala din problema sa akin. Okay. With this, Congressman Stephen Paduano, sir, thank you so much sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradio Bacolod. Mayong aga, sir. Madamang salamat kang lumay ganun sa tanan. Madamang salamat. Sige, sir. Madamang salamat kaya bang lingkod na party list, Representative Joseph Stephen Paduano. Isa naman sa mga magabalik bilang miyembro sa Kamara kaya nagadaog diri Banwa ang abang lingkod na party list. Kagagi na proklamara naman kahapon ang nasambit ang mga party list groups nga nagadaog Banwa sa ginapatigayon nato ng eleksyon sa Mayo 9. Matatalan ako na diri mangin kapalaran sang sining waya na proklamara kahapon again pakuan lang anay pero tiway naman diri magin paiway because ang kabataan and then ang Gabriela gin proclaim sila api sarapang at mayara sang pending nga motion for reconsideration sa sining disqualification na cases na gina-file bato ka sa ila. Okay na tada no, bumulit sa isa. Sige, from abang lingkod na party list, kato kita Banwa sa Trade Union Congress Party, isa man sa mga party list nga nagadaog kagagin na proclaim kahapon. Sa piyakalinya TOCP spokesperson Alan Tanhusay, sir, live kita sa Bamaradio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga sa inyo tanan. Aha. Anong mensahe ninyo subong sir sa tanan nga mga botante because magbabalik ang Trade Union Congress Party as isa man sa mga tiglawas naton sa House of Representatives. Siyempre, nagpasalamat kami sa nagsuporta kag nagboto sa TCP party list. At ginhatagan again, we were given a chance to advocate the interest and promote the rights of the workers sa Kongreso. So we're grateful sa Montagao. Okay. Ang ining ikapila nyo na ni gani subong sir nga eleksyon. This is our sixth term. Sixth term na. Okay. Mga landmark sir nga mga legislative measures nga naduso sa Trade Union Congress Party. Basi balik-balikan naton sir maskin na tatlo lang ka mga bills. Okay, sige. Medyo may nga to sa internet connection. Sa phone na lang nga guro, Bombo Litz. Number one, ang security of tenure, although it was vetoed, yeah. Okay. Sige. Medyo nagawalan-ulan na bisubong mo. Basta nagawalan-ulan na gani, medyo mahina gana nga to sa ning signal sang internet. Ano? Kabay pang inisyo matagal man sang Italopango, dabala sang masunod ga administration. Subong nga daan, karamo man sa mga nag-work from home balan. Doon na uso na ning work from home Banwa. Kay na diskubrihan inilabi sang gin-experience na to ng COVID-19 na pandemic kung sa din ibana sa ning mga empleyado o kan mga workers sa balay naman lang sila nagtrabaho. Tingin ba na ganun sa niyo, hindi na maka-imagine na magbalik ka dyan sa workplace bala? Kung okay na ang tanan kay tito talo, okay man niya ang sweldo mo para sa mga nag-work from home kag mamanage mo bala ang imo sining time kung
hapon na pwede ka pa diraya makahimo sang mga obligasyon na sulod sang balay and then ma-report tabi sila sa trabaho gabi kati kalabanan na gabi na siyang especially sa mga call center bala subong sa mga BPO companies ginagabato naman sila sa mga work from home. Sige, balikan nato ano Sir Alan, utod kita sir. Sorry. Thank you. At least 3 sir mga legislative bills nga somehow baka big ba naton landmark man nga mga ginduso sang trade union na Congress Party. Ang number 1 nga bill sang Trade Union Congress Party, Bomber Erlin, ang anti-contractualization kag security of tenure bill. No? Although it was vetoed by the President, yet we were able to forge a bill that can be acceptable to business and employers. Number 2, ang creation ng Department of Migrant Workers. No, so we accomplished that before the current Congress ends. Kag ang number 3, of course, ang interest kag ang promotion sang workers, ang ila welfare, especially through the pandemic, ang ayuda, no? We really exerted pressure for the government to provide ayuda, cash assistance to our workers who were displaced by the pandemic lockdown. Ginsiguro man namon sa TUCP party list na kinanglan ang mga workers during at the height of the pandemic, kinanglan ma-priority sila sa vaccination programs ng gobyerno. Sang nagligad, if you remember, ang mga economic frontliners o yung mga workers na kinanglan magsulod sa trabaho, they were at the 4th ranking dito sa vaccination programs ng gobyerno. But the TUCP party list was able to lobby and ginhimo na sang task force, interagency task force nga number 1 priority ang mga workers kinanglan magsulod sa trabaho despite of the pandemic. Oo. Kaya ang iba na diri sir kung hindi sila ya makapabakuna, sila ma-shoulder mo no sang RT-PCR test or antigen test every 2 weeks. That's another challenge for us, Bomber Erlin. Kay subong ang policy sang interagency task force, ang worker o ang employee ang mabayad sang testing every 2 weeks, no? But we will continue to strive that kinanglan ang gobyerno ang mabayad sang testing. Kag kinanglan accessible ang mga testing sites. Kay subong kabudlay pangitaon sang mga testing sites, kabudlay mag-access sa sining nga mga testing centers, kag kapin pa very expensive ang testing, no? Every 2 weeks ang testing, sometimes the COVID testing costs around 3,000 plus pesos. So we will influence the policy this time under the new administration na kinanglan gobyerno ang mabayad na sang COVID testing. Oo. Sir, balikan ko lang ni Gamayang Department of Migrant Workers since ang bill nga nagtukod sini sa version niya sa Kamara ang nagduso isang Trade Union Congress Party. Ang choice ni incoming President Bongbong Marcos to be the incoming Secretary of Department of Migrant Workers is Ma'am Susan Toots Ople. Anong reaksyon ninyo diri, sir? Yes, we are happy and we are grateful nga si Toots Ople ang ginpili sang aton President-elect Bongbong Marcos to lead the Department of Migrant Workers. We know Toots very much. We work with her so many years in the past. Kag ang passionate gid ni siya. Kag very strong advocate sang welfare and well-being of the overseas Filipino workers. Although it seems like Bomber Erlin nga kung i-allow nato ang creation sa Department of Migrant Workers, we seems to tolerate the export of Filipino labor to other countries. That is not the case. The design of the Department of Migrant Workers ay
every year i-review ang performance ng Department of Migrant Workers towards ensuring na kinanglan in the immediate future, kinanglan ma-minimize na naton ang pagpadala sa mga overseas Filipino workers to work abroad. So that is one of the hidden tasks behind the Department of Migrant Workers, is to slowly reduce or minimize the export of labor in other countries. Kaya subong nga sir, hindi man nabi nato niya masiling wag ginadres ang ideya si Mama Toots Ople. Kay mayaran din siya gani sir sang do foundation na grupo na bala sir no nga nagabulig sa mga distressed nga mga OFWs. Blas Ople Policy Center. Yes, duwa ang iya functions ang policy center. Una, siya ang parang quick reaction. Kung may mga OFWs dito sa abroad nga who are in trouble, who are abused by the employer, they take action. They utilize the bureaucracy to immediately send help and rescue to the overseas Filipino workers. Ikadua, of course, ang policy. No, ang policy center ni Toots Ople ang really in the forefront of providing ideas, concepts, kag policy directions sang gobyerno, kung whatever the government is doing for the overseas Filipino workers. Ang policy center ni Ms. Toots Ople ang nagahatag sang idea kag mga suggestions para madasig ang reaction kag ang support sang gobyerno sa mga Kumera din sir Department of Migrant Workers ang ining mga naglain-lain bala nga mga agencies or mga commission bala no masulod mabutang na siya, matingob na lang siya into one department katay subong lain si POAA, lain si OWA. So there is sir sa migrant workers at least yara sila sa isa lang ya ka departamento, isa lang katuan sa mga kotora naton nga mga overseas Filipino workers kung nagaproseso sila padulong sa luwasang pungsod. Amo man kung magpauli na sila diri sa aton. Oo, Bob Erlin, amo na siya ang design kag ang function so far sa Department of Migrant Workers to integrate the different government agencies who are providing support and assistance to our overseas Filipino workers. So subong ang main and functions ng Department of Migrant Workers is to really integrate the POAA, the OWA, the Overseas Filipino Commission. So mandamo na siya nga mga government agencies and bureaus and departments. So subong pag-isahon ni sila so that ang courses of actions ng gobyerno, ang iya response ay very effective. Kag ang isa pa, ang if you notice ang ining nga mga lain-lain nga mga government agencies towards OFWs, may lain-lain man sila nga mga hotlines, no? So kung ang OFWs in distress or being abused by the employer, lain-lain nga numero ang iya tawagan niya ang DFA, tawagan niya ang OWA, tawagan niya ang POA. So wala sang focus, wala sang direction, one direction ang support kag ang bulig sang gobyerno sa OFWs. So that is one of the main task of the Department of Migrant Workers, the immediate job functions niya. Kabaya pang maka-performance sila dira sa maayo kay sila West Maambi sir, our incoming labor secretary, kundi siya to ang dole secretary nato no under Estrada administration. Si Ople nangin under secretary man siya sang labor but during the Arroyo administration. So at least bisan na paano may background na sila sa kada isa, sila Guesma ang dole officer and migrant workers somehow dapat konektado sila mo no? Yes, they should work together. They should work in harmony. They should be united. There may be some differences, but at the end,
a quick decision to unite, a quick decision to be together, to collaborate, to cooperate with one another is the key to really an effective government service. Okay, finally sir, amo na ni mga naduso ninyo nga mga hagna because ang TUCP party list ang natukod sang Trade Union Congress of the Philippines. Ano ang mga target naman ninyo pagatutukan ninyo sir sa 19th Congress? Bomber Erlin, ipadayon namon ang security of tenure, yung anti-endo, anti-contractualization. Kaya nagdamo na ginsubong ang mga abuso. Damo na subong ng mga kumpanya, mga employers ang ginabuso ang allowable contractualization diri sa aton. So we will have to reintroduce the vetoed version of the anti-contractualization bill. Ay kadua, we really have to amend the existing mechanism of wage setting. Okay. Subong ang aton mga sweldo are being given in installments, kahinay sang aton wage boards to respond to the needs of the workers. Kagkapin pa ang formula nga ginagamit, butuhan kag pataasan sang boses. So that is not the way to do it. So we really have to amend the law creating the wage boards, the law that sets the existing wage setting mechanism. So those are some of the major laws that we have to introduce in the next Congress. Ang iban are undergoing technical working group kung ano ang mga priorities sa subong administration. Okay. Sir Alan, good luck ka sa inyong trabaho, sir. Madamo nga salamat sa time nimo diri sa amon sa Bamba Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Madamo gid nga salamat, Bomber Erlin. Mayong aga sa inyo tanan. Madamo nga salamat kay TUCP spokesperson na Alan Tanhusay. Amo ning mga somehow hindi nato na sini makalipatan or mga landmark ng mga legislative bill nga naduso sa Trade Union Congress Party, isa sa mga party list sa ato ng Kamara ang pagatukod sa Department of Migrant Workers. Kaya kung kaysa kadulang gidatuod sa mga kotoran naton ng mga overseas Filipino workers, ilabi na kung inang ginaabuso sila bala sa relasyon ng mga amo, for example, mga OFW, so kan mga household service workers o kan mga nagatrabaho bilang kabulig sa balay dito sa Middle East, sa Kuwait, pilan na ka mga Pilipina ang ginpatay sa relasyon ng mga amo, nga mga kapintas nga mga amo. Bisan mayara pa sang Memorandum of Understanding sa tunga sa Pilipinas. Kag ilang ang gobyerno, hindi man niya makontrol sang gobyerno nila, hindi ka man siling niya mga nokto kagid sa kada balay, dira nga may mga domestic helpers o kan mga household service workers nga mga Pinay para ka ma-checkar mo kung kumusta ang ilang kahimtangan. So, iban diri sa ila, bangkay na sang nagpauli, kag tama kasakit, kasubo, para sa ila suning mga pamilya. Kag mayo ni because si incoming migrant workers secretary Susan Toots Ople, mayroon din siya sa background kung ano ang gina-eksperyansya sa mga kotoran na to ng mga nagatrabaho land-based o kung ilabi na ginang ini mga household service workers. Okay man niya kung makatupa ka wala sa maayo man nga amo, but may pipila gid ya. May pipila ka mga kotoran naton nga mga ginakastigo, ginamaltrato, wala ginapakaon sang husto sang ilang nga mga amo and gina-rescue lang. Kita ninyo nagligad lang gito nga semana, mayra sa taga-syudad sang Sipalay diri sa aton sa Negros Occidental nga gin-rescue lang man because hindi man maayo ang pagtrato sa iya sini nga amo. So si Ma'am Susan Toots Ople, mas kinatawagin siya Ma'am Toots, Toots Ople, mayara sang advocacy gid para sa mga overseas Filipino workers. Kag siya ang founder sang Blas Ople Policy Center, giningadlan sa iya sining amay
Sunod sa sining amay nga nagserbe man bilang labor secretary sa idalom ni former president and the late dictator Ferdinand Marcos Sr. Subong siya ang ginkuha ni Bongbong Marcos bilang masunod nga tiglikom sang Department of Migrant Workers. Siling niya prioridad ko ang pag-establish sang systems review nga maga-protect sa mga OFWs halin sa mga recruiter nga mga illegal. Basta illegal gani ang imong nga recruiter kung sakiton ka dito, imaltrato ka sa lawasang pungsod, laban-laban na mabutanggid sila sa alang-alang. Gusto niya man nga tagan sa talupangon ang implementasyon sang Ease of Doing Business Act, pagsaka sa kontribusyon sa Philippine Health Insurance Corporation, kagang pagpatuman sang mandatory insurance, which are all main concerns sang manasambit nga sektor banwa. Ang reklamo abay sa mga OFWs ang pagasaka sa premium sang PhilHealth, pero kalabanan diri sa ila hindi man maka-avail kay didto man sila nagatrabaho. Ning pipila ka mga concerns nga hatagan sa atensyon ni incoming Secretary Blas Ople. Subong nga daan na magkadto or magproseso ka, mayra ka sang kadto ka uwa, lain na naman nga opisina, kadto ka sa POEA, lain na naman nga opisina, dason lain-lain nga mga hotline na bala, mga telephone numbers mo sa nga tawgan kung na kaysa pasa-pasa ka pa na nila. No? Kung kaysa may mga nagareklamo diri sa ato, no? Nga mga nagkakinahanglan na gado sila sang bulig bala. Ipasa-pasa ka pa na nila, pating diri O1 naton diri sa may Old City Hall bala sang Bacolod, doon naman gani magpa-interview. May lang to nagligad, dara pa si Sir nagabulig agad bala sa aton na diri nagligad from Region 6. Dasig lang to ya kag nagahimo dayon sang akto bala ang natungdan na sining ahensya sang gobyerno gali nag-retire na si Sir I think taga dira sa may sa may Southern Negros. Si Director I think Pigar ni siya bala mo sa may OWA years ago, pero tinagakwa na siya nag-retire na. So, bong ang OWA Region 6 na to, no, ambot, way naguro bakba. Kaya kami mga bisan kita pa gani balang, isa mga nagasaka diri sa aton mga ayos ang bulig. Magpakilala ka gani ma'am, this is from Bombo Radio Bacolod, can we call? May mga mo na concern nga nagpadanga ta diri sa amon. Si manahan ka lang yan, may gidyagan sa bat mo. Kung ara kamo gani sa mo nga mga hensya sa gobyerno bala, bisan diin kapag gani ka hensya sa gobyerno, akumudaro na ninyo ang mga request sa bala o kung ng pag-communicate akati why man na dire sila nagasaka sa amon kung husto man ang inyo nga pag-atender daraw sa ila. Kung nagkanto na sila dire sa Bombo, desperado na gina sila katama. Desperado na gina sila katama nga nagalin na to sila makapila na kabe sa mo nga ahensya sa gobyerno, sa mo nga talatapan, ginisika-sika pa to sila, why man sila dito ginatender sa gusto. So sa pagka-desperado nila, nakakado sila diri sa amon, gapangayo sila sa bulig, kaya tama na gid why na gid hopeless na gid sila bala. Tikon pati ang katapos ng media di yung pag-replyan, ano na lang gid na, di na lang kita makuha paglaom. Di na lang kita makuha sang pag-asa. Aba na ko kaysa ni naton sila malipon manigar, may mga katuran kitang mga nagareklamo ka nagapamuyayaw sa mga empleyado sa nga muning ahensya sa gobyerno. Kita nyo may mga ginreklamo naman ng mga doktoro? May mga ginreklamo na naman ng mga doktor sa aton sa mga provincial hospitals dahil sa Negros Occidental. Iba ni kaman na nila pag ginreklamo kung maayo ka. Iba na diri illiterate ka pangadaan. O kung hindi ka man gina mo na ka-illiterate pero nubu lang gid bala ang ila nga iniskwelahan, hindi ka mo mag-expect sang mataas gid halin sa ila. Kung buot, kung nagabangkot ang tao, eksplikaran husto.
Kaya mo nang inyong obligasyon. Kung buot, hindi ka mo magobra. Kung hindi ka mo gusto makatender sa mga pumuloyo. Hindi ka mo magobra sa gobyerno. Bisan pa sa pribadong opisina, ato ka lang to sa imo balay, tambay ka lang to. Ate, sinaya, wag ginaya may matadog sa imo dra, wala may magpamangkot, YouTube ka lang to ya eh. Hindi ka na mag-obra sa gobyerno, bisan pa gani sa pribado nga mga opisina. Ba't mas mataas pa gani ekspektasyon na ton, bayara ka mo sa gobyerno? You are paid by people's taxes. Daso hindi maayo ang inyong pagtrato sa mga pumuluyo. Basta namangkot kaning tawo, hindi na kamaan kung anong obrahon niya mo nagapamangkot kita. Amo na siling bala, ang golden rule says, when you're in doubt, ask. Kung nagaduda ka, pamangkot. So kung namangkot ang tawo, explain karan lang gusto. Hindi nga namangkot ka gani kamay kakamaan, akaw pang akigan? Ay, nga nagubra pa kamuya kung hindi kamuya magubra inyong obligasyon. Sige, 2 minutos ba naman nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik na to, report na Bombo Carla May Defensor, kag Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, magnaihinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara safe para sa pila apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kag paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat.
o kon karne sang kuneho, suno sa pagtuon. Mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag 5 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Babalikan na diri sa palatuntunan bumbuhanay big time. Nakapanagtagan na ang Department of Trade and Industry sang bag-o nga suggested retail prices para sa basic necessities and prime commodities. Kay ginpanugutan ni sang damlaglang sang DTI ang pagpasaka sang SRP o kanang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na banwa kay madamo man sa mga rason nga ginplastar ang mga manufacturers. Kalakip sa mga nagsaka ang presyo, minimum increase banwa ang ginpatuman
sa 82 ka mga basic necessities and prime commodities. Amo ni ginatawag nga BNPC, Basic Necessities and Prime Commodities. Ginalakipan sang tinapay, sardinas. Nagligad 17 ang sardinas sa supermarket, subong pila na 20. Potable water in bottles and containers, processed milk, locally manufactured instant noodles, coffee, salt. Tapon lang ko nagpabakal. Bombo, let's say, baliw ko kay Kuan Blang, sultiro, tadabla. Ang nga kape. Tingala ko nga. Daw, dako, giman diferensya. Nalakip na siya dire. Coffee. Maasin. Nagasulod sa isip ko, mais. Kaya ginasahod, ginanu ko ng mais asin. Asin. Laundry soap, detergent, candles, flour, harina, processed and canned pork, processed and canned beef. Mamudyas ang paborito, nagsaka na naman. Vinegar, patis, so ng fish sauce. Ang soy sauce, so ng toyo, nagsaka man. Toilet soap, ang andan tablang hamot nga habon. Pero wala gid sang habon nga hindi mahamot, no? Kailangan kita nga, liw ko na yung habon nga hamot. Pero toilet soap na siya or bath soap. Kag batteries. Amo ni ang pila ka mga produkto nga nagsaka na naman ang presyo. And then Baretta Bar White kag Baretta Bar Fabcon nagsaka na naman. Ito talo subong tigilinita na naman hindi lang tanay magbutang Fabcon sa aton nga kuan sa aton nga bayo. Ay nano na lang kita sinino. Tanan na lang ginya nagsaka. Pero dugay-dugay tigulula na naman dapat may Fabcon naman aton bayo ni. Kay do naga kuan bala no do galain balang baho niya. Ako hindi magmaladayon. Anyway, amon ni siya mga nagsaka na naman ng presyo subong banwa. Kay nagsaka man, for example, sa sardinas. Siling sang Department of Trade and Industry, nagsaka man ng mga major raw materials. Pareho sang tamban. Mechanically deboned meat para sa processed meat products nagsaka. Buttermilk nagsaka kagang palm oil para sa toilet paper and instant noodles. Nagsaka man ang presyo. Ang fuel prices nagsaka man sang 28.84%. Iniya sa time ni nga ginpagwa ni sang DTI ang SRP banwa subong o sang nagligad nga martels nagsaka naman ang presyo. Tiamo naman ni ang mga rason. Amo na siling naton nga basta magsaka gani ang presyo sa produktong petrolyo, pating raw materials nagasaka man. And then ang mga gina-import pagidya naton nga mga produkto nga amo ning ginagamit kay ti sila ang raw materials para sa paggamit o paghimo sa sining mga ginabakal naton nga basic necessities and prime commodities o kon BNPC. Bumukar na may defensor from DTI Negros Occidental sa report. Kamin. Yes, Bomborlin, so ginpanagtag na ang bag-o no nga suggested retail price sa Bomborlin diri sa Negros Occidental. So mayara sang 82 ka mga SKU o stock keeping units ang nagtaas Bomborlin 2% to 10% ang ila sini nga saka o kon ang idalom sini sang SKU Bomborlin amo ang mga bread, canned fish, ang processed milk, mga instant noodles, coffee, mga laundry soap, o kung mga asin, kalamay, Bomborlin, o kung asin, mga canned beef, vinegar, o kung mga soy sauce, Bomborlin, mga toilet soap, o kung mga kag mga battery. So amo ni subong ang mga nagtaas na kinahanglanon gid sa aton sini nga pumuluyo Bomborlin. So suno kay
Ma'am Rachel Nofable, Bomber Lane. So ini gina-check yar ini nila every Friday ang syudad sa Bacolod ti gasunod gid Bomber Lane no sa bag-o nga suggested retail price sa mga basic goods Bomber Lane kag ang sa Negros Occidental ti gina-check yar man ini nila no twice a week ko na kon avail ini sila Bomber Lane gina-check yar gid ini nila para at least nga ma-monitor ang presyo kag maprotektahan man ang mga konsumidor Bomber Lane kay ti ang iban diri gapataas sa lapaw na no sa SRP. So amo man yang ila sinya nga ginamonitor kag ang isa sa mga ginahimo nila para maprotektahan ang mga konsumidor ginamonitor ini nila ang kada groceryhan sa nga diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental Bomber Lane. Okay. Yes, Bomber Lane. So pamatian nato napahayag gikan kay Ma'am Rachel Nofable. We are now first distributing to all groceries and supermarkets copies of the new SRP as of May 11. And as of monitoring this week, may ara gid nga nagsalaka, nagsalaka na gid man ang prices sa basic and prime commodities, but they are still within the SRP. They are still within the SRP, meaning wala sila kalapaw sa SRP. Although nag-increase ang aton nga SRPs by mga 2 to 10% of the 82 SKUs, nagsaka man ang prices, pero they are still within, meaning they still follow the SRP or lower so ganit ang iban sa SRP. Actually 82 SKUs ang out of the 212. Okay. Mga pila ma'am kapiso, be ma'am o kung percent ang nagsaka? Nag-range siya from 2 to 10%. Okay, 2 to 10%. So, ni ma'am nagsugod na inisang last week or sang sinilangas si ma'am? Actually, that is based on our monitoring this week. This week? This week. Okay. So, we will, as of that was Friday, last week na monitoring, no? So, today, nag-apply every Friday ang monitoring sa amon nga mga monitoring officers. Okay. No, so, this Friday, today is Friday, so we'll know that next week again. They have to be, critical or tanawon nila ang prices na ginabakal nila. Pero kami, once we see nga sobra siya sa SRP, ginanamon sila, gina-inform, kag ginapagpita namon sila ng letters. So kalabanan nga aton groceries and supermarket diri sa Bacolod are compliant, no? So mo ni ang isa ka way nyo ma'am. Okay, Bombo Carl. So, i-monitor nila. Bombo Carl. Monitor ini sa DTI ang price no ako na kay bag-o lang gid ini sila nag-release sa bag-o nga SRP kon pagtaas sa presyo sa mga basic goods. So gina-monitor gini nila para maprotektahan man nila ang mga konsumidor Bomber Lane kay para malikawan bala ang pagbayular o kun ang pagtaas sa mga presyo taas pa sa SRP Bomber Lane. Oo, kay tinagliga na ganito sila isang tiyanggi to bala sa Amon subdivision. Ay dira ka man gali no. Bombo Carl. Siya nagliga ng 17 sardinas, subong tag 20 na Bombo Carl, timal junon mo na. Ang bagay gani, nagligad, lang na Bomber Lane, 15 lang no. Sa 15 pesos makabakal ka na sardinas. Sa subong ati 20. Ibes nga ibakal mo pa ang 5 ka pesos Bomber Lane no, kung 3 pesos yung ibutang mo sa sardinas na igisa, hindi ka nakabakal kay worth 20 pesos na ang sardinas Bomber Lane. Oo. Tibutangan mo na lang asin, buributan mo na lang asin. Yes, sakto gid Bomber Lane kay makabakal ka pa man asin na 2 ka pesos o kung 5 ka pesos no, damo-damo na pila nakaluto ang imo sini nga mabutangan sang asin Bomber Lane. Oo, basta mainit la na balang kanon, Bombo Carl. Yes, sampat gid no. Bisan hindi mo na paggisahon na kung may asin ka man lang Bomber Lane kag may mainit nga kanon, nga tinigang at isold na ang imo sini nga pamahaw o kon panyaga o kon panyapon Bomber Lane. Isang una gani kagi ka na sa gamay ka nga inasamo mo ang kwan ang mantika kag ang toyo. The best.
The best Wala. nga sa daan, Bombo Arlene. Namit Yes. naman na siya po. Sakto gid, amo ginang pinaka-namit gid kapin pa kung mainit-init pa ang tinigang, kag Mm. medyo mabulubasa ang tinigang nga Bombo Arlene. So the best din na nga sudan o kun nga sabaw Bombo Arlene. Oo. Sige, thank you kay mo, Carl. Yes, Bombo Arlene, namoy ng report nagikan sa patrol ni Cebu Carla May Dapase para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor. Nagsaka na naman ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na ginabakala naton sa may merkado. Ayan na ni ang isa sa mga ginalauman na naton tanan ang ma-address sa tanin no kung matagan man sa Igtalupangon. Karon sa may sektor sang transportasyon ang isa man sa mga ginalauman amo ni ang rollback o kung pagganubo sang presyo sang produktong petrolyo. Kahapon na ginapresentar nato na diri ang plano sang Marcos administration para sa posibleng o sa pagtingwa nila nga mapanubo ang rate sang kuryente kag ini ang mahimo pinaagi sa pagpatindog sa dugang nga mga planta pero renewable sources of energy. However, ang ining mga ang presyo naman sang diesel kag sang gasolina padayon naman yang nga nagasaka. O, imagine ninyo nagligad sining Martes pila naman ang ginasaka sang presyo sang diesel kag sang gasolina. Ang diesel may rollback to bisan paano pero ang gasolina nagsaka na naman. Nag-rollback sila, nagligad May 17. Ano na kita subong? 27. Dawgin pa, tilaw-tilaw lang to kita nagligad sang rollback. 290 ang ginubo sang presyo sang diesel. And then, nagsaka na naman subong simana. Yaba na ginakumod sang mga kauturan naton nga mayara sang pila o dako nga saka sa presyo pero kung mag adjustment na gani balay ang price hike taga 5 ka pesos nya gani pinakanubo na gid 3 tiyo patilaw-tilaw sila taga silentimos pero amo ni ang isa sa mga ginakuha na gid ginareklamo gid ka ginasentimiento sa mga kauturan naton ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo kadamo man sa mga factors kung nga ang tinagasaka ang presyo sang produktong petrolyo. Okay na tano, bumulits. So bung nga daan nga mayra pa sang inaway dito sa may Ukraine kag sa Russia amo pagidingin sa man sa mga naga-contribute sa pagsaka sang presyo. And then, ang desisyon ng European countries nga sa Middle East na naman sila makuha. Kaya manti mayara sila sa economic sanctions against China. Ang ginalauman, kundi makuha naman sila sa Middle East, mayara na naman kita sang kakompetensya. So, mataas ang demand, wala sang changes sa supply, o kung nubo pagid ang supply, ang resulta saka ang presyo. Karon sa pagsulod sang Marcos administration ginalauman nga mayara sang pagnubo sa presyo hindi lamang sa may rate sang kuryente but sa presyohanay na naman sang gasolina kag sang diesel. Kung hindi siya matigayon, syempre happy hindi lamang ang mga nagapanagya sang pribado nga salakyan but ining mga nagabiyahe sang pampubliko nga mga salakyan. Bomo Gracelyn Lebaton, anong pahayag dari sang transport groups sa report? Kamin. Bombo Arlene, isa sa mga problema ang pagtaas ng fuel. Kagasasubong, wala pa nanubo, no? O kung ang rollback pala, wala pa gadyan na tigayon nga dako kid ang pag-booking. So, Bombo Arlene, isa sa mga problema isa man na sa mga ginpromesa sang
aton sining President-elect no Bongbong Marcos nga matigayon ining rollback sang fuel. So babayin ko anta sang reaction diri ang Secretary General sang Undok o kon ang ining United Drivers ang Undok no United Negros Drivers Operator Center no kun Undok ni si Jago Malakad. So Babo Arlene, according sa iya, wala pa sang nakita nga sinseridad ining statement no ni Bongbong Marcos ang magapungko nga presidente sa aton nga pungsod kay tungod nga tinguaan dapat danay nga mabalik ni bala ang 49.20 pesos nga sa kalitro no nga balor bala sang diesel. Kay kung i-compare ta sa 2016 according kay Jago Malakad, para lang gani dapat sa 32 pesos Bombo Arlene no sa pag-assume na ni President Duterte. But kung ini na siya mabalik ang 49.20 pesos, mabulubudlay no kag hulto na lang nga magpungko siya kay ang hambal diri within 100 days Bombo Arlene tinguaan gid nga ma-rollback ining presyo no sa fuel. So kadamo sa mga kinahanglan tun-an kag sa kinahanglan nga pamatian man no sa amo ni nga kaso bala nga pagsaka sang aton no kung pagpanubo sa aton sa nga presyo sa fuel Bombo Arlene. So ang hambal pagidiri ni Sir Malakad kung magpungko na ang DILG pala no nga tuyo pala nga papungkoon ni secretary nga ini nagambal nga madamo no sang kung madamo pala magkontra sa dirite wala sang unity wala gid sang nga tawag nga maayo nga istorya nga matabo Mamerlin gera gini ang tunaan no sa DBM administration. So kabudlay panilagan lang danay no kag patupon gidanay Bombo Arlene ang yasining nga mga statement no within 100 days naman na base pa man lang mo sino man nabin diya malipay sina kon matigayon na Bombo Grace. Yes Bombo Arlene kag hindi lang drivers no ang maga pangalipay sana kung matigayon manggid ang pag-rollback sang fuel kundi tanan man Bombo Arlene no maging ano man mangin malipayon especially kitatanan niya o kung kalabanan sa aton ribi sa Negros Occidental nagapangayo man sining pagnubo o kung pag-rollback kay tungod dako sa porsyento nga nagadbiyahe no sa mga jeep kay sa iban pang vehicles padulong man sa mga tagsa-tagsa ka obra o kung kalakadtuan bala ba Marlene. Kay kun nubo ang presyo sa produktong petrolyo naganubo man ang presyo sang iba ng mga balaklon kay sa manufacturing palangandaan and sa transport kinangladon nila sang diesel. So may domino effect naman ya kung nagsaka ang presyo masaka naman ang tanan. Pero kung nagnubo kabay pang mag-upod ba ng iban nga mga balaklon nga maganubo man ang presyo. Depende man Bombo Arlene no according kay sa Malakad sa DOE sa gihapon kung ano ni ang ila sa nga mga action kay ang regularity wala or ang pag-regulate no sa ila man ni nakasala kay isa pa ang isadaan ka batas Bombo Arlene to kabudlay man lubagon o kung mamindahan ini no kay batas na hadaan so kinahanglan tun-an pagid kag mahulat na lang Bombo Arlene ining mga transport groups sa kaangay man sinisang Undok kung ano ang mangintikang kag ang action sang Marcos administration. Okay. Bombo Arlene, pamatian ta ang Secretary General sa Undok si Sir Jago Malakad. Mabalik na gamay sa kasaysayan sang 2016 nga pagpungko ni President Duterte ang aton baseline sa 750 nga minimum fare is 3260 ang diesel. 3260. But sa ringan kung magpungko si Bongbong Marcos, kinahanglan ma-meet niya ang 4920 nga bilis ang diesel. Kuha ni nationwide 4920. Kung hindi niya na mapakita, bot silingon
continuation na sang Department of Energy nga programa nga manginwala sa pag-regulate sa produktong petrolyo. So dapat law naton nga mabalik gid sa 49.20 ang bilis ng krudo. Ang tanan niya na nga statement na belong na sa Republic Act, I think ang oil deregulation law is 8479, Republic Act 8479, and ang excise tax naton also kuha na siya, Republic Act. So hindi siya pwedeng magpagwa sa statement like daw panawag na mo sina sweeping statement mo kay una lain na mo unless siguro nga maistorya niya ang House of Representatives kag ang House of Senate na maabindar na o kuntunan kung ano pang posible matabo kay kung si Marcos lang ya patihan mo mas sa amo niya nga term mas butigon pa siya kay President Duterte. No, ilabi ng mga presidents nga hidden taxes gani hindi siya makabayad sa iya kaugalingon nga taxes intanan niya to nga ginambal nga baguhon kag babangon ulit. Abot silingon hapa na yang Pilipinas kay magsiling ka babangon muli ma-recover ka. So wala pa kami sang nakita nga kuno nga sinseridad sa statement ni Bongbong Marcos, especially nga ang propose nga mauyat sa Department of Interior and Local Government. Nag-aambal na yan, gira ang matabo no, sa mga nag-criticize against sa ila. Nagsugura nila dayon first quarter sang 2022 pang tiraho na nila tanan nga nag-criticize kay Bongbong. So wala sang unity nga matabo kag wala sang programa nga mapustro. Kondrati i-prove niya. That's why gina-challenge sa aton nga mga grupo sa National Union of mga lawyer naton sa Pilipinas, ang NUPL, nga i-challenge ang iya kaugalingon nga hindi matabo ang nagkalatabo sa nagkalain-lain nga mga administration. Kaya dira na naton makitaan mo kay hindi man pwede taka-assess sang iyang agi kung hindi sana magpungko. So from karon until July 1, Manila tanay ko kanday sinoy pamutang niya sa iya mga kabinete. Manila gag kita danay Momo Grace. Yes, so Marlene, kabut lang mag-assess. Sakto man na si Sir Diego, wala pa gimana sila nakapungko mo. Anyway, tagan nato sang benepisyo sang pagpangduha-duha. Kay base kon maayo man lang bala. So kung maayo man lang suportahan naton kung daw mayra dira nga hindi amo nga hindi maayo dira na magwa ang mga criticisms. Pero sa hingyo niya man gani tinalikdan ng hapon so dati pangamuyuan nyo lang ako kag buligan kay ate kumayo ang kondisyon sa presidente. Siyempre maayo man ang pagpadalaga na sa aton nga pungsod. Pero kundo hindi kaya maayo dira na nga aton pagreklamo. Galing subong hindi pa kita makareklamo kay way pa nakasugod mo. Once makasugod na Bombo Erlin, amat-amat na lang. Hiluton danay, no? Kung hindi gid bala golpya, dati maghulat pagid kita sang tiyempo hasta mag-positive, no? Ang ining maayong balita. Anyway, amo na bala siling nakaboto na, nakadesisyon na ang kadaman. So, wala kita sa may motion ni diri kundi nga respetuhon na kag sundon. Kung para man lang sa kayuhan sang tanan, syempre magkakalipay man kita. Pero kung hindi maayo, titanan man kita apektado, abo na lang tiyempo para nga mag-sentimiento, dira kang magreklamo. Sige lang, panilaga na talang anay. Kay anyway, may honeymoon period pa para sa ila. Siguro mga for the first 100 days sa bala. Makita nato na dira kung ano gina mga plano nila. Ang ini nga mga ginakwaan nato sa mga reaksyon na rin sa mga naglain-lain nga mga sektor, abo ni mga pahayag nga nabuyan nila sang Tiempo campaign period. So, may matuman, may man yang posible hindi man matuman. Pero kung matuman ang ini mga nabuyan nga mga statement, mas mayugid. Marlene, kay kita yaga pamati man lang kita, no? Kag dapat ang mga magapungko ni sa June 30, Marlene, pamatian gid ang tanan. Kag desisyon kung anong makapaayo sa tanan. Sino ba nang gabi hindi malipay? So naman nagligad to pag nubo sang presyo bala sang diesel nga taga 20 na lang to.
Kagi mo bullets, no? Tag 20 na lang diesel, no? Sang kay Noy ito bala? Termino bala? Kadamo gito sa mga nagbakal sang paribado ang mga salakyan na Bombo Grace. Yes. However, amat-amat nga nagasaka, subong pila ng diesel, 80? O 80 plus na eh. Lapit kay Bomberling. Oo. Mahal pa ang diesel, subong sang sa gasolina. Sulit. Yes. Sulit katama. Yes, gani man Bomberling, no? So, amo na yung diesel nga kalabanan yung ginagamit sa aton kaning mga kauturan. So, bisan tani diesel na lang danay una kung Bomberling manubo. Oo. Sige. So, bansig panilag lang nga kita. Anyway, kung makasuporta man lang kita, kay ni para sa kayuhan sa nga tanan, mas maayo gid Bombo Grace. Hindi na sila nga bidara nga ma-wish ka pa yung tani magamulan niyo. O kung hindi ni gani tani para sa kalainan lang, hindi kita magamusin na kay man kung ina madayon, hindi lang ikaw, hindi lang iba na ya ang apektado, ikaw man nga nag-wish sa hindi maayo. Yes, so Marlene, may kilala ko gaya nga kung magtaas ang gasolina, grabing pagkurisong sang mata. No? Magnabo, grabe man ang pangilay, kagngirit, no? Makita sa iya. Aba na sila nga, be careful what you wish for, bala? Yes. Kaya kung mga malain na gani, di ba lang ikaw na gani mapektuhan eh. Ay di ba lang iban nga tawo, bala? But ikaw man, especially kung hindi maayo nga mga wishes para sa aton nga gobyerno. Pangamuyuan ta na lang okay ang ilang ikaayong lawas ang aton makaako hatagan sila sang wisdom para nga mapadalagan sang gusto ang aton nga pungsod, aton nga probinsya, aton nga banwa o kon ang syudad. Importante dira Bomberling nga mag-abante kita, hindi kita sarurot pagid paidalo kay kaluoy na. Total tapos ang eleksyon move on na. Kung may mga break up ka dala sa relasyon mo, imo na nahiya kung dugay kaya maka-move on. But ini eleksyon, isa lang to kadlaw. Tapos na to. Pati ko gani. Yes, may pati ko gani. Damo may nagbalikay pagkatapos ng eleksyon. Naya, bayo na yung senyales. Pero do kadamo, gito sa mga nabugras ng mga relasyon to, Momo Grace. Bisan ganing iba na, sa isang iba na itong kilala, bla? Best friend ko pa na gani pero guba gid yung amon nga relasyon. Kaya nga wala respetuhanay. Importante gid katama ang respect. Yes. Bisan abyan na kamo nga close gid bala kamo katama kun lain niya opinion pa bay ilang da. Di bala? Yes, so Kaya karon kung gusto mo na nga magpareho kamo, paro na kamo nobyo, paro kamo bana. Hindi pwede na nga isa lang. Dapat lain-lain gid. Thank you again, Mama Grace. Yes, Bomberling. Para sa papangalagad sa bombohan ay big time. Ini si Bombo Grace din na baton report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Madaming salamat kay Bombo Grace din na baton. Panilagan lang nato ng mga plano sa Marcos administration na base kung ang mga malaking na eksperyensya sa Pilipinas kay Marcos Sr. ang iniman na mangin pareho sa pagpadalagan ni Bongbong Marcos. So, suportahan na lang nato na kay tikon na para sa kung maayo man lang para man sa aton, kung malain para man gyapon sa aton tanan. Abo na nga kung okay man lang ang pagpadalagan halin sa June 30, wala katas nga rason para nga raiton kag buyawon tabagid yang aton yang mga opisyales. Kaya sa nga tiyempo kampanya sos lain-lain na nga mga buyayaw na mga naago Manila. Aba na siling malaga presidente o kung for example lang ng presidente sa tiyempo campaign period bumulits sustanan nga mga buyaya wali na ya sa supporters ang ilang kontra ginsambal na nila. Pero kung sila magdaog ang tawag ba natin sa ila Her Excellency, His Excellency. Kita nyo lang na. Kita nyo lang na nga ito na pamatasan. Tiyempo eleksyon susperte nga pamuyayaw mo. No? Kung nakaisa ganing iba na din, hindi na ganyan kagani yung kaon niya sang sapat ang ginapang haboy ng mga tinaga. Pero pagkatapos kung siya man namang daog, natawag man natin His Excellency, Her Excellency.
Ay, ambot na lang gina. Move on na kita. Kay dugay-dugayo kuan na manog 3 na ka semana ang nakaligad umalin sa natapos ang eleksyon. Ang eleksyon ang nakaligad na mag-move forward na kita. Pabayin nyo lang na yung iba nyo kung mag-file man sila mga electoral protest, sila na yakin na matarong para sa mga kandidato nga mga napierde. Pero kung mo daya kandidato na pierde, ina because lain to yung kandidato. Ang gusto sang kadamaan, abo na ginapagi na to sa eleksyon because ang pagpungko sang isa ka opisyal sa abo na nga pwesto ang magadepende sa ano ang desisyon sang majority. Hindi man na pwede nga bisan magabiyan maganing ka mo best friend sa kamo dira probe ka mo nga babae hindi man na paraw ka mo ya kandidato nga pagsuportahan kung buot kun hindi ya paraw ka mo kandidato babae ilang da siya kay nga lain-lain maganing ka mo nobyo lain-lain man kamo bana kay karon ka na mo na imo yang gusto ti paraw na kamo isa lang na karon nobyo nyo isa lang man bana nyo hindi na pwede. 3 minutos ang nabilin antas ang alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo dahil sa palatuntunan bombohanay big time. Pangamuyuan nato ng mayong pagmamalakada para sa aton sa nga pungsunan wisdom para sa husto kag nagakaangaya gid para sa Pilipinas kung ando ang ginadeserve nato ng mga Pilipino. Kulabos na ang aton nga tiyempo, iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay sa utong. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Ug tanay katabuas sa momano sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ay sa katawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice. May kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Dapat ko ba lang ito kibo ng tanan? O kung ibaliwala ko na lang? Apang parehos ang nabatian ko kay Daddy. Kabahin ako sang pamilya ngayon eh. Kag hindi na ako mahimo nga makapalagyo. Mas mahayos siguro kung may balan ko ang tanan sang temprano pa. Para nga mahandaan ko ang madason nga revelasyon nga tubangon ko. Sinugid ba lang aras sa laragway nga to? Sinugid pala siya. Isara ko lang pertahan sa kwarto ko. Isara ko inis ang mahinay. Mapungko ako sa akong kama. Kagtilawan ko nga istoryahon ang kalag ni Linda. Linda, ano gid pa lang natabo sa imo? Hindi ba lang nga gusto mo nga buligan ko ikaw?
Kung tani, mangin straight to the point ka na lang. Kaya nagalibog ng ulo ko. Wala ko silang batian niya kung ano. Ang mayo pa. Mahigda na lang ako. Hinala ako nga nagbatsyag sang katuyo. Matulog na lang ako. Natulugan gali ako. Kagunoy ni. Babatsyagan ko. Nga do kahinay man sang hulag ko. Bisa ng hangin. Do kabugat sa pagtupa sini sa lawas ko. Siguro. Nagdamgo naman ako pareho kagabi. Ano ina? Ang pirtahan sang kwarto ko. Amat nga nagabukas. Hindi. Makita kong isa ka babae nga nagatindog sa tubang sang pirtahan. Kagang yanawong natabunan sang gumon niya nga buhok. Samtang may nagatulo nga pula nga likido nga nagagwa sa lugas ang iya mga buhok. Wala siya ginasuksok at chinilas. Kagang ginasuksok niya nga duster. Basa katama. Kilala ko siya. Siya si Linda. Gusto mo nga may mahibalaan, hindi pala? Oo, matuod din na. Kuna mo, magsunod ka sa akon. Ato na siya. Madali lang. Mabangon ako. Sundon ko siya. Kahinay sang paglakad ni Linda. Samtang nagahibi. Kaya nagsunod man ako sa iya. Nagapalanindog ang balahibo ko mamati. Kinahanglan ko nga magpakabakod. Kay siya gid lang ang makapulig sa akon. Bisa nakahibala ako nga isa lang ini kadamgo. Sigurado ako nga may ipakita siya sa akon, nga may kahilabtanan sa sikreto sang mamong pamilya. Nagdulog siya sa paglakad. Palapitan ko siya. Nga nagdulog ka. Arin na kita. Hala, ari kami sa sulod sa kwarto ni Lula? Kagara, nagatulog siya sa pirtahan. Nga wala ginapasudlan sa ako ni Lula. Linda, ano ba lang likom sa kwarto ngayon eh?
Wala siya nagsapat. Sa baylo. Naghibi siya. Nagahibi siya sang tuman kasakit. Hindi. Katingil. Tabunan ko nga akong dulunggan. Piyungon ko nga akong mga mata. Basi pa lang. Sa pagmuklat ko, wala na siya. Naghipos na siya. Karon, amat-amaton ko sa pagmuklat ng akong mga mata. Ari na. Bah! Hindi! Ang ari sa ako natubang. Amo ang morto ni Linda nga wala na sang ulo. Naghilapit na. Anong buot mo silingon? Ha? Nagbukas ang portahan? Kag nagsulod si Linda? Kag doon nagalutaw lang siya sa hangin? Bah! Ang portahan? Doon masira na? Madali lang! Pasulod ako! Ha? Katugnaw diri sa sulod. Halika. Sa di na wala si Linda? Wala ko sa makita dire. Kundi pulos dingding. Mapadayon ako sa punta. Linda? Linda, sa din ka? Buligi ako. Buligi ako. Nabatihan ko naman ang tingog niya. Kag daw dira nagahalin sa wala nga bahin sa kwarto nga ina. Bah! Hagdanan? May sikritong hagdanan sa kwarto nga ini? Manahog ako dira sa hagdanan. Nakahibala ako. Nga dam ko lang ini. Kag kung may malain nga matabo sa akon, makabugtaw man ako dayon. Mapadayon ako sa pagpanaog sa hagdanan nga ini. Arin ako sa idalom. Sa katapusan nga halintang. Bah, may pasilyo. Kag pula ang pintas ang dingding. Kag may mga nagasiga nga kandila sa kada pamusod sini. Kag hindi daw kalain sang baho. May amugid bala sini diri sa balay? Kung hindi ako magsala, basement nang namtangan ko ngayon eh. Kagang sa ibabaw sini. Kung hindi salas, kusina. Bah, si Linda. Iya tingog ina. Sundon kong ginhalinan sina. Bah, may nalapakan ako sa salog. Ano ba? Dugo! Kag daw priska nga dugo nga tapakan ko. Hindi. Kalain sang baho. Kalangsa. Mapadahin ako sa paglakat. Sa unan? May pirtahan? Kag itom ang pirta?
Tilawan ko nga buksan ina. Agon makahibalo ako kung anong ara dira. Na, ari na ako. Karon, lubagon ko ng doorknob. Hindi. Nagalinap talang ang mga plastik nga may unod nga mga karne. Kag sa ibabaw sang kabinet, may natungtong nga madamo nga mga garapon. Kag mga dalagko pa. Kag daw koleksyon ini sa mga garapon. Kag kada isa sa ila may unod nga korte bilog. Kag nahuluman sang likido. Hindi ko makita sang maayo kung anong mga ini. Say God, may gamay nga kama. Human sa kahoy. Kag may nasambod nga kadina, kag malaba. Kag sa tupad sini, may gamay nga pulungkuan. Si Linda. Ato siya. Nagatindog sa puntas ang kabinet. Sa tupad sang isa kadako nga garapon. Mapalapit ako. Kaglantahon ko kung anong unod sa dako nga garapon nga ina. Ari na. Makita ko ng unod sang garapon. Diyos ko! Ang nadula nga ulo ni Linda! May dako ini nga buho. Ito kasubong bala. Naginkuhaan siya sang utok. Kung hindi ako magsala, mga ulo ang unod sang garapon nga ini. Nga ari diri. Kag ulo sang mga babae. Sino ba may kahimuan si Linda? Sino? Sugiri ako. Wala siya nagasabat. Halika. Ano ina? Ang mga garapon? May nagatindog na sa atubang nila nga mga murto? Pulo sila tanan mga wala sang ulo? Kung amo, sila ang tag-iya sa mga ulo nga ara sa sulod sa mga garapon nga ina. Gusto ako mga babaeng biktima sa kung sino man nga misteryoso nga tinuga. Ang iban sa ila nagasuksok sang uniforme sang kabulig. Ang iban daster sa mga kabulig man ni Lula sadto. Sino ba naghimo sini sa inyo? Sino? Si Lula? Si Mami? Si Daddy? O kung si Manang Sonia? Daw mabuang ako sini. Daw mabuang ako sini. Ano ina? Sa dingding? Makita kong kaparehos ang laragway. Yagin hatag sa ako ni Linda. Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga signs sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush para sa optimum dental health. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me.
promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, gaginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Hindi ako makahangop. Nga bala nga amo na lang sinikabugnaw. Sang akon pagtamod subong kay Lionel. Ano balang natabo sa akon? Do kasubong bala nga. Nadulaan ako sang gana nga mag-upod-upod sa iya. Nga aayhan? Karon na pamatud-an ko na. Hindi gali basta-basta ang pamilya ni Lionel. Nga sa isa lang kapisok. Madula ang akong pantasya. Nga sa isa kaadlaw. Manginbahin man ako sang kalibutan nila. Kag wala na sang epekto sa akon. Kung ano man ang mahimo nga buhato ni Gina kag sang iloy ni Lionel. Ang nabili na lang amo ang kabalaka. Tungod na kahibalo ako. Nga masakit kong balatyago ni Lionel. Kag nahibalaan ko kag na-realize. Kun nga
daw kakapoy sang lawas ko. Kay matapos ang dinner party nga ginkaduan namo ni Lionel, nadasnan pagit sang duha ka gabi nga sa Gonson. Bisan temprano pa kami nga nagapauli. Apang kulang ako sa tulog. Ay, isandig kong akon ulo sa salandigan. Kag piyungon kong akon mga mata. Dorina? Okay ka lang? Aba, oo. Ay nga aman. Kay panulo ko sa imo daw maluya ka eh. Wala ka bala nag-enjoy sa gintabungan naton nga party for 3 days? Nag-enjoy ako, Lionel. Siguro, ginkapoy lang ako. Dapat nga maanad ka na. Kag-wish ko nga matapos mo ng trabaho mo. Nakita kong hindi maayo para sa imong dog ngayon eh. Nga nakasiling kasi na. Kwan, kaya daw may nagbago sa imo. Hindi ko lang masiguro kung ano. Pero, may sorpresa ako sa imo. Oh? Ano yun na? Karon na lang pag-abot naton sa ginadayunan mo. Kaya nakaibalo ako nga malipay kagid. Salamat. Nakaabot gid man kami diri sa pension house. Buksan ko ang pertahan sang salakyan na. Dorina, madali lang. Aryo, para sa imo. Jutay nga kahita. Ako na lang mabukas para sa imo ha. Abi na. Hara, bukas na. Lantawang unod. Sing-sing? Lionel, para sa anong sing-sing nga ini? Engagement ring na to nini. Sige na, kuha na. Dason masuguranon kita. Kung saan o kita mahiwat sang party para ma-announce naton ang tanan sa ila. Ano ka, ako na makuha ka na sing-sing ha? Are. Ara na. Lionel. Ba? Dorina, please. Hindi ka mag-ibi. Hindi ko gusto mausikan mo mga luha mo. I love you so much. Ang tanang buhaton ko para sa iyo. Kagiti pala ako. Gaginahigugma mo man ako. Hindi pala. Ginakos mo ako? Nakaibalo na ako sang sabat. Bisan hindi mo papagihambal. Sige na. Sige na. Hindi ko na ikaw pagidulong sa sulod ha. Kay halindire, may pakikitaan pa akong kliyente. Kaya, see you na lang on Friday, ha?
Lord, hindi ako makaibalo. Kung sino ang dapat ko nga basulon sa nagakatabo subong sa akon. Gusto ko nga basulon ng boss ko. Kung wala niya ako ginpakadto diri, nakaangkon pa tani ako sang kahigayunan nga magdalom pa gid ang relasyon namo ni Lionel. Antes ko maatubang si Julius. Nga sadto pa man, may pagdayaw na ako sa iya. Sadtong mga tinion, nga nangin kontrobersyal siya. Ay, paghigog magid pala ang ginabatsyag ko subong sa iya. O kun kaluoy lang. Apang kun kaluoy lang ang nabatsyagan ko sa iya. Hindi magbugno ang feelings ko kay Lionel. Kag wala ako sang handom subong. Kundi nga bulikan si Julius sa kasubo nga ginbatsyag niya. Nga amo ang nagguba sang katunga sang bahin sang kabuhi niya. Nakaibalo ako. Nga mabuligan ko gid siya kung paano. Pero wala pa ako nakahibalo. Pareho man nga hindi ako makahibalo kung paano makigbulag kay Lionel. Wala ako sang mapinsaran nga sabat. Samtang nagabaha ang mga pamangkot sa akon kaisipan. Ay, anay ka, kay hukson ko sa akon tudlo ang singsing nga ginhatag sa akon ni Lionel. Lionel, I'm very sorry. I'm very, very sorry, Lionel. Good morning, Miss Mendoza. Good morning, sir. May ginbilin diri para sa imo. Ari, oh. Sang Sabado pa ini ginbilin diri. Sobre? Sulat? Siguro. Ginhulat ko gid ikaw para nga ako mismong hatag sini sa imo. Ari, ma'am, oh. Madamo gid nga salamat. Sige, sir. Sige, day. Dito ko na lang inibuksan sa kantin, Hala? Kay Julius gali maghalin? Basahon ko kung anong natugon sa sulat nga ini. I came here Friday. Abi ko kunari ka. Napinsaran ko lang nga basi kung gusto mo nga padayonon ang exploration naton. Ulaton ko na lang ikaw sa balay buwas. Julius. Makita ay kami liwat, boss. Ay, tapuson ko lang pagpamahaw ko kag maghimos. Makikita ako kay Julius.
Salamat. Nakaabot gid man ako sa balay ni Julius. Sirado ang pertahan. Ay, manuktok ako. Julius? Julius! Wala sang nagasabat. Wala sang tawo. Ay, siguro wala siya maglaom nga maabot ako. Apang hindi lang anay ako maglakat Mahulat-hulat lang ako anay sang pila ka minutos. Basi kung magbalik pa man siya. Wala gid siya. Halos tunga sa oras ng paghulat ko. Ay, basi kung may ginkaduan siya nga importante. Ay, kanugon man sang kabudlay ko kung magbalik pa ako sa pension house. Ang maayo pa, i-enjoy ko na lang ang oras ko sa paglibot-libot sa kabukiran Ay, makadto ako sa mga duog nga wala pa namo nakadtuan ni Julius. Ginapo man ko sang taklad ba? Pulos ka batuhan pangadaan ang ginagyan ko. Ay, mapundo ko diri sa makadaliw Ano na bala kalayo ang nalaktan ko man? Aber, mabalik ka ako. Diyos ko! Kataas sa galis na nataklad ko? Kabuang gid pala sakon mo. Masarangan ko pa ayan nga magpanaog diri. Wala pa nga daan ako sang safety gears. Pero alang-alang naman nga magpadayon pa ako sa pagtaklad. Ang mayo pa, masaka ako dira kag magpungko sa makadali. Kag magpaminsar kung saano ako makapanaog diri. Mga biyanso na giniyo sa pagpamati, ang mga matahong nga kasugpon sang kasaysayan ni Dorina, nga ginpasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Direksyon, Marnie Mongkal.
mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton. My dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos
sa kasaysayan. Rosie. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Wala na ako sa kwarta. Ang ako na remedyo sa akong duwa ka ba nga kano, naubos ko na. Kagula ko pagani naubos libot ang bugos nga kalibutan. Kinahanglan ko pagidang kwarta. Kagalinsang una, ginhandom ko nga ako ang manag-iya sang propiedad ni Peter nga ginbilin sang ginikanan niya. Kag matuma na inasubong. Wala makahibalo si Rosie nga sa kirid sang akon mga mata. Makita ko nga ginahimutaran niya ako. Wala gid ako magkuna-una nga magadako siya nga amo sinakatahom. Kag mangin karibal ko siya. Nakaibalo ako nga sa edad ko nga ini. Makakita pa ako sang lalaki na gusto ko. Apang, kung ikumparar ako kay Rosie, medyo taklaro na ako. Apang, makuha ko lang akong kwarta sa kalalangan niya, okay lang sa akon. Kag hindi ko siya anak. Anak siya ni Peter sa isa ka babae nga patay gutom. Kag tub-tub subong, akig ako kay Peter. Makilala ko lang kung sinong babae nga to. Makatilaw siya sa akon. Ginhimo ko ang tanan niya paagi. Nga hindi ako makaangkon sang anak kay Peter. Ginapahulog kong anak niya ginadala ko. Lalaki ang bata nga to. Kagindula ko ato. Agod nga wala sa makapanubli sa manggad ni Peter, kundi ako lang. Apong naisahan ako sang animal. May anak siya sa ibang nga babae. Kag ako pang ginpaangko niya nga iloy. Peh! Naisahan gid ako. Amo ina nga akig ako sa ila. Makita ko nga sige pang pagtulok ni Rosie sa akon. Do pareho ba lang ginapamatod-an niya na nagasugid ako sang matuod. Dugangan ko pang akon pag-arte. Mainartista pa gid ako. Peter! Peter, bana ko. Patawara ako. Wala ako sang sala. Luyang ko lang ang makabulig sa imo kag sa aton, anak. Nagahibi siya bisan sa iya pagtulog. Makaluluoy man siya. Kagdo sa ginagkumos ang akong dughan sa kaluoy. May balatian siya. Kaginlikom pa niya sa amon.
Naluoy ako sa iya. Kagpalangga man gali niya kami ni tatay. Palangga niya ako nga isa ka anak. Ay, wala pa gali ako nagaisahanon ko na mo. May iloy ako nga nagapalangga sa akon. May ara pa. May ara pa. Matuod, Mama Veronica? Nagabot si Tita Muli? Ang iloy ni Rosie? Oo, Hari. At sa subong sa balay nila. Kag siling ni Rosie, nagpangayo ko ng pasensya sa iya si Muli. Hindi ako magpati si Nama. Hindi anak kapag kabig niya kay Rosie, kundi iban nga tao. Apang nasa tuman ko, nga daw nagapati si Rosie sa hambal sang iloy niya. Amo gali? Makadto ako dito sa balay ni Muli. Makikita ako sa iya. Oo, ma. Sugiri lang ako kung anong matabo Oo, Hari. Sige. Mahimos na ako. Ato na si Mama Veronica. Aya. Doon sa nakulbaan ko, haw. Basi bala matuod kung nagpati na si Rosie? Basi kung nagpati siya sa ginhambal si Eloy? Hindi lang kung tani. Hindi lang kung tani. Ba, Tita Veronica, salamat kay Ari ka na. Diin siya, Rosie? Ato sa iya hulot. Nagapahuway siya. Kay hinali lang nga nagsakit ang iya ulo eh. Tita, may balatian siya gali. Amo gali. Sige. Kadtuan ko siya. Ay, ho gali. Diin si Ising? Kwan, nagpauli siya. Nagamasakit ang iya iloy eh. Pero mabalik man siya sa hapon. Sige. Kadtuan ko siya. Salamat kay Ali ka na, Veronica. Kamusta ka, Muli? Siling mo, madugayan ka sa pagpauli. Nagliwat ang pensar ko. Base bala kung mapatay ako. Ngini ko na mahambal ang akon anak. May balatian ka kuno siling sang doktor? Oo. Pero may dala man ako nga bulong naginhatag sang doktor sa akon. Kanakainom naman ako. Medyo nagamat-amat na dulang kasakit sang ulo ko. Kagmayo ini para makasugilanon kita nga duha. Ano ang hambala nato nga duha? Nagsiling ka nga hindi ka makapauli. Gani kami nang may balo kay Rosie. Nagbago ng pensar ko. Luyag ko nga matinluan ang akong konsensya antes ako mapatay. Wala ka bala nagabutig, Molly? Matuod bala ina? Wala ka nagabutig lang? Molly, hindi na pagdugangi ang pag-antos kagkalisod ni Rosie. Nagbutig matuod ako sang una. Ginhimo ko ina nga magbutig. Wala ko ginahigugma si Peter.
kag hindi ko anak si Rosie. Pero ang matuod, nagasakit ang dughan ko. Kag karon, amoy na nga, madali na ako nga mapatay. Sorry. Apang wala ako magunahuna nga amo sining matabo sa akon. Madali na lang ako nga mapatay. Ang tanan ko nga handom, wala sang katumanan. Kagluyag ko nga tungdan ang akon katungdanan bilang iloy sa kay Rosie. Sa hindi pa ulihi ang tanan. Nga nagatulo ka lang sa akon, Veronica. Hindi ka magpati? Ay, amoy na ginasaligan ko nga matabo. Hindi ka mo magpati. Apang saksi ko ang Diyos. Matuod ang ginasiling ko. Bisan kilatan pa ako. Hindi lang tani ay. Veronica, wala ako sang mahimo kung hindi ka mo magpati. Ikaw lang ang nakibalo. Utod ko. Apang salamat sa inyo pag inakop kay Rosie. Hindi ko inamalimtan. Sa amon luyo, wala sang may malain nga matabo kay Rosie. Nakaibalo ako. Apang, paanong iya propidad nga ginpanubli kay Peter? Hindi niya masarangan ina ang ati panon. Kagkaroon nga ari na ako. Buligan ko siya sa pagbalakat sini. Buligan ko siya sa pagpalakat sang kadutaan para nga mag-uswag pagid. Molly, ara si Primo nga nagatudlo sa iya. Veronica, iloy ako ni Rosie. Kag mas may katungdanan ako sa pagbuwat sina. Gani, amat-amat ina ang ihambal mo kay Primo. Buhatan ko ina, Molly. Apang, nakaibalo na bala si Rosie sang plano mo? Wala pa. Wala pa gani ako makaibalo kung bala. Mapati siya sa ako no kung hindi. Kung hindi niya ako pagbatunon, mahalin na lang ako. Kagsadiin ka makadto. Wala ako makahibalo. Mahala ng Diyos sa akon. Kung sa bubos ko nga kabuhi, karon pa lang ako makabatsyag sang amo sining kasakit sang ulo ko. Do sa mapatay ako, Veronica. Amo na ihanin ning silot sa akon sang Diyos tungod sang akon kalain. Maluluyon si Rosie, Molly. Nakahibalo ako nga patawaron kaniya. Apang ipangako mo, hindi mo na pagatagan sa kalisod si Rosie pareho sang ginhimo mo sang una. Ipangako ina sa akon, Molly. Ginapangako ko. Ginapangako ko, Veronica. Ba? Ari ka gali diri, Nay? Anong ginahimo mo diri? Ay, mahalin na lang ako, anak. Ano? Mahalin? Tagsadiin ka makadto. Mangita ako sang madayunan, Kagon makakita na ako sang madayunan, mangita man ako sang obra. Pero, Nay, nga mahalin ka. Nakaibalo ako. Nga hindi mo ako mabaton, anak. Ha? Sino ang nagsiling? Si Veronica. Nagsiling siya nga. Bisan magluwa ko na ako sang dugo. Hindi kagid magbaton sa akon. Bangon akig ka sa akon, anak. Wala akong magsiling si nanay. Nagsala lang siguro si Tita Veronica. Ba? Rosie? Anak?
Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sa muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amo ini ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Properties. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udtopit sa 20 City sa bulan sa Mayo 2022. Biyernes karon nga daw, Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulo naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones, tubdob gina sa tagnang alauna imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong udto pag-updang kita sa aton nga mga Bombo reporters, subuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa Karumbanwa, makita ka babatean kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Maulanon karon ang panahon kag medyo mabulubudlay kag maduludanlog sa mga kultura naton nga nagapanglakaton sa mga kumahan kag sa kabukiran medyo halong lang sa pagtabok sa mga kasubaan, no, kay posible hinali lang magataas ang tubig kag magdaludo ang baha, no, tubig baha ikan sa kabukiran. Ini bangod nga daw kasigi-sigi ang pagbubo karon sang madamol nga ulan. Sa aton nga mga nagabiyahe halong lang sa mga dalanon basi maduludanlog kag kinahanglan gid ang paghalong sa tagsa ka oras likaw aksidente kag likaw nga basi kita man ang makaaksidente sa iban. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton mga top stories of the day, Bureau of Fire Protection nagapatigayon sang Operational Readiness Site Inspection o kunin ang ginatawag nga ORSITE Inspection sa mga nagkalinlain nga mga fire stations diri sa Western Visayas. Samtang kapulisan padayon nga magabantay sa palibot apisar nga gindula na ang curfew hour.
incoming Mayor Albi Benitez nagklaro nga shareholder lamang siya sang kumpanya nga wala nakasubmit sang audited financial report. May payag karon mga kabiyanan si incoming Mayor Albi Benitez. May kantanan sa siniya nga issue. Samtang sa Balita National, BSP Governor Diokno ginbato na ang imbitasyon ni presumptive President Bongbong Marcos nga mag-serve siya bilang Finance Secretary. Kag sa Balita International, Eastern Ukraine padayon nga ginaulan sa mga missiles sang Russia. No, ginaulan sila sang missile attack sang Russia. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Dugay-dugay kuhaon naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ini may kantanan mga kabyanan sa payag karon sang aton nga City Director Colonel Joseph Thomas Martir. May kantanan ini sa padayon nila nga pag-aligmat sa palibot sang syudad sa Bacolod kag pag-monitor apisar pa nga ginukas na mga kabyanan ang curfew hour diri sa aton nga syudad. Bangod man nga naganubo na gid ang kaso sa COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Kaga sa subong daw hindi na ginagani naton nga mabatyagan no ang ining kakulba nga ginadulot sa COVID-19 kay sa subong banwa daw nag-zero na kita sa infeksyon. No, kag halog-halog nagawa ang pila ka mga restrictions nga ginapatuman sa dalom sang minimum health protocol. Nabili na lang patimaan nga may ara pa sa gyapon kita sang ginakabalakan nga virus. Amo ning padayon nga nato nga pagsuksok sang face mask. Pag suksok sang face mask ilabi na gid kung magsulod kita sa pila ka mga malls. Wala naman ganin obserbahan naton nga may pila ka mga balaligyaan nga sang una nag-require pa sang may ara sang QR QR code, no, may ara pa yang ginapakita no, sa cellphone or sa naimprinta man nga daw ID para nga mag-backtrack mga backtrack card ginapakita, pero subong daw wala na daw sa iban. Ang iban ga require gyapon, pero may pila ka mga balaligyaan nga wala na nag-require magsulod ka. Ini bangod nga na halos na contain na naton no ang COVID-19. Pero hindi pa ang aton nga Department of Health hindi pa magdeklarar nga why na tapos na ang pandemic, tapos na ang coronavirus. Kay sa gyapon banwa ang aton nga Department of Health remind gyapon sa aton tanan nga magsunod sa minimum health protocol. Kag subong man ang aton Department of Health nag-rekomendar sa gyapon nga kumplituhon gid ang bakuna. No, kumplituhon ang bakuna. Otherwise, basi malutsa naman kita kag ma-infect naman kita sa pila ka mga nag-mutate mga kabyanan nga virus. Ining coronavirus nga sa diin na mo ginaghalit sa aton tanan sa masubra na 2 ka tuig. 46 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Ang aton gali nga mga tagpalamati, gina-remind lang naton no ang aton nga mga tagpalamati kundi nag-resume na ang aton nga pagpanghatag liwat sa mga brand new nga mga radyo. Kangay sinisigi na kaptan ko subong lang nga radyo, no? Kundi nag-resume ng aton nga pagpanghatag sini. Kagula labot nga naghatag kita sang brand new nga radyo nga wala malansang sa isa lang ka istasyon
pwede nyo maliso-liso ini, no? Kung ano man nga istasyonan gusto nyo pamatian, ay problema. Basta kami kabubutoon nga ginatag namon ini. Hindi yang ginatag nga basta lang iatag, kundi ginabaylo namon ini sa inyo radyo lang nga ginatag sa ibang istasyon. Nga, ang ina nga mga radyo nga ginatag sa inyo sa ibang istasyon, makabig naton yan nga daw may pagkatsupi bla. Kay nalansan lang si sa istasyon, ang ilang istasyon lang ang gaandar dira, ang ibang istasyon way na. Di para nga matagaan kamo sang ligwa, kag kita diri demokrasya man, bayluhan na namon sang radyo nga pwede nyo malubag sa kung anong gusto nyo pamatian. Kaya may ara kamo sang kahilwayan. Na wala na sang pinaka-importante nga bagay nga matabo di sa kalibutan nga mag-enjoy kita, kundi ang kahilwayan naton. Kay kung wala kita sa kahilwayan, daw ka ngayon na naging priso kita. Anyway, gina-remind lang nato na ato ng matag palamati nga ang radyo lang nga ginabato namon diri nga ginabayluhan sang kaangay sini nga radyo, ang radyo nga ginatag sang mga istasyon sa AM station, no? Kaangay sang RMN or Action Radio. Ang ibang dira nga istasyon nga FM station, way na yan namon ginabaton. Kay man subong may isa ka FM station diri nga masyado gid kasupog mga tag sang radyo. O kag ang ila pagkatapos nga taga nila sang radyo, ila na ipanawagan na yun nga, oy sino to nakabaton sang radyo? Marehistro ka mo diri kay parang mangin miyembro sang amon nga mga supporters. Perti mo, daw kulang na lang yang grabe. Daw extortion tagaan man tuod sang radyo, pero pamimbrohon sa ilang grupo nga mga solid supporters. Anyway, ang Bombo Radio magapangatag o kon bayluhan ng inyong way na madala ang isa na ka FM station na kay daw okay lang na ya. Dili lang ta sa AM stations. Ang AM stations diri sa Bacolod, 3 man ni ang kusog gid yang mabatian ninyo. Muni abi ang sa latest survey, muni ang Bombo Radio nga nag-number 1, ginsundan sang Action Radio, kang ginsundan sang RMN, no? So sa mga may nakabaton dira sang radyo nga gikan sa RMN or Action Radio man dira nga na fixed dial, dalan nyo lang diri kay isla namon sang amo nga klase nga radyo nga hindi siya fixed dial. Kag damo ni feature ang ini nga radyo mga kabyanan, pwede ni siya gamiton sa may sa flashlight, no? Araw ga siga ang flashlight, no? Kita nyo nga pasiga ko subong. Okay. May ara man siya LED lights, no? Arang LED light. Kag kadamo sa sang function. No, may FM, may AM, mga kabyanan, kag may shortwave pa. Kag ini siya ang pwede mabutangan sang battery nga size D. Ariyo may butangan sang battery. Kaso por kaso nga brownout, nga hindi ka mo makagamit sa kuryente, ari yang cord para sa kuryente, just in case nga na-drain naman ang yasini built-in nga battery, kaya may built-in pag ini siya nga battery nga rechargeable ya, no? Nga kung maubos na gani, i-charge mo lang, pero kung lawig nga brownout, halimbawa may bagyo, lawig gid ang brownout, kag na-use up naman ang yasini nga battery, wala ma-chargingan, pwede ka mo makabakal sa battery sa Tianggi, nga size D, pila ni ka battery, 3 ka battery ang kinahanglanon, pag butang nyo sa battery, swak, pwede na siya dahil mag-andar liwat. So, kadamo sang special feature ang ining radyo, no? Wala labot sang radyo nga babato ninyo banwa, may ara pa kamukas nga 1,000 pesos nga pagabatunon. Wala labot sa sining radyo. So, sa naglikad nga mga inadlaw, may nagkanto diri nga nagpakambyo pero ang iyang radyo iyasang FM station. Hindi pwede. Kay AM station ng radyo ang ginabato namon. 9 minutos na nabilin kabagadangat kita stag ng alas 12. This time mga kaibigan ko ano nato na report ni Bombo Carla May Defensor sa piyak linya, hindi may kantanan sa payag ni Colonel Marter, no, may kantanan sa paglift na sang curfew hour. Yari ang report Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bambadan, so magapatigayon sa gihapon sa checkpoint nagkatapos sa BCPO Bambadan apisar nga gintula na ang curfew diri sa syudad sa Bacolod, Bambadan. Di sa gihapon patigayon ng ila sini nga checkpoint ay tungod nga hasta pa July 9 ang
election period bombodan no. So ang ila sini nga pagbantay man sa mga balay ilimnan bombodan sa mga bars. So sa gihapon padayon nga ila sini nga pagbantay kag ang visibility sa mga patrol so kung paglibot sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod ara man sa gihapon bombodan. So dako man ini nga bulig ang paglift na sa curfew hours diri sa syudad sa Bacolod bombodan para at least ang businesses bala no maghibuong liwat no balik liwat before bombodan no nga sang wala pa sang pandemic ang tag 24 hours nga mga businesses ya bombodan na sige gidaya ang ila sini nga pag-operate sa subong mabalik na bombodan no kay wala naman sang limitasyon ang oras kung gabi bombodan so wala na sang curfew Kumbo, ang syudad Carla. sa Bacolod. Yes bombodan. Pero bisan pa nga wala nang sang curfew, dapat nga i-review naton ang ordinance ni sa Bacolod. May ara kita ya curfew for minors. Yes, Samtang wala pa sang una ya pandemic, gina-implementa rin na siya. Dapat magapabilin ang curfew for minors nga wala sa minor nga makagawa ya sila puluyan pag tungtong na sa alas 10 nga oras. Magluwas yes. Lamang kung upod ng ilang mga ginikanan na Bumbo Carla. Yes, bombodan. So hindi na dire dala ang mga minors bombodan no nga mangin free na ini sila akong gabi bombodan ti nabutang ini sila sa minor so dapat sunod man ini sila sa gihapon ya bombodan sa ordinansa no kung upod nila ila ginikanan ng ila sini nga mga guardian ti okay lang bombodan basta reasonable o kung may rason kung aara ini sila sa subong sagwa o kung nara sila sagwa tungang gabi bombodan pero kung sila lang at sa gihapon kwaon o kontakpon man ini sila sa gyapon sa mga kapulisan ya bombodan pero ang ara na iya sa eksakto nga edad ati ini pwede na ini sila makagwa ya bombodan pwede ini sila maka night out o kung iba diri ati pamakoton Amo sa na galing gyapon nga, yes amo na galing nga hindi iya dapat maghugyaw na ang mga minors kay sa gyapon may curfew for minors kita mo. O Yes, sa ordinansa gyapon. ina siya hindi na pwede nga hindi pagipatuman kay local ina iya kasuguan Bumbo Carla. Yes, ang maganda bombodan no. Ang ining mga minors ti ulato na lang ginila bombodan nga magtungtong ini sila sa insakto gin nga edad para at least nga makaliwa-liwa man ini sila bombodan. So samtang nga minor pa lang ini sila bombodan, i-enjoy anay nila kag sundo nila ang oras ang tigpuli bombodan no. Hindi kay tagkaagahon no kun tungang gabi ang ila siniyang puli bombodan. Sa gyapon na amo lang ginapasiguro sa aton sini nga mga kapulisan ang ila sini nga visibility diri sa syudad sa Bacolod ti dako man ini nga bulig kay ti mabalik na ang mga businesses nga 24 hours at least magabalik na ini sila sa pagserbisyo kung tungang gabi na gid bombodan. At least babalik-balik man ang pagsik sa aton ekonomiya. Yes, sakto gina bombodan no kay ti ang aton sini nga ekonomiya sumugod ang COVID-19 o kun ang pandemic bombodan do nagbubugid no madamo sa mga nadulaan sang ubra ay ti ang mga kalabanan mga 24 hours nga pag-operate at ini sila ya nag-asta na lang alas 8 sang gabi bombodan wala na ini sila ya nakadangat kaagahon o kung tungang gabi bombodan so mabal na gid nagkapertihan gid bombodan no ang mga businesses nga mayara sang 24 hours bombodan. So bombodan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. We have an executive order, effective last Tuesday, executive order 25 lifting our curfew from 12 midnight to 4 a.m. But we are still continuing our visibility patrols. Tayo bisan wala ng curfew. And aside from that, our checkpoint operations will continue because of ang aton election period is until June 9 pa naman. Yes, sir. Okay. So magapadayon sa gyapon sir ang inyo sini nga operation sa paglibot kag pagbantay o kun pagpatigayon sa checkpoint. Yes, as a pag-lift ng curfew, normal function, police functions is continuing police visibility patrols day and night samtang makaya sa pulisya patrolya. Yes, sir. So sir, sir ang may mga ang bars ni pala sir, mga balay ilimnan sa gyapon i-monitor ini sa gyapon sir. Yes, so we will be frequenting those areas, especially kung Friday night, Sabado nights, mag-visibility sa ila. Kaya purpose sa pag-lift naman sa curfew is for economic recovery naman, para hindi ma-constrict ang movement ng mga tao, at least makaginhawa naman ang mga businesses. But we will be there to ensure safety and security. Yes, sir. So dako man ini sir nga bulig sir ining pagkakas ang curfew diri sa aton.
Oo, dako man nga bulig para ma-improve naman or ang economic mga businesses maka-sprout naman diwat. Hindi na malimit ang movement sa mga tao sa kagahon. Damo gid siguro mag-go beyond 12 kasi dugay man ta nag-curfew almost 2 years naman. But still, ang reminders natin, strictly follow pangyapon sa COVID protocols ta kay may COVID pag-man, sendyo tayo na lang yara pag But let's be careful na hindi man ta malapnan sa COVID. Pamadan sa moto na pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir ang pamadan regarding sa ila sini nga bantay sa gihapon bisan pa nga nagdip na ang curfew hours diri sa syudad sa Bacolod. Bumbo Carla, buhi-buhi naman yung mga negosyo sa Golden Field kaga ang mga mga igpat-igpat. Sakto gid mo na no. Sa gihapon may mga kapulisan nga magabantay pero at least hindi mo maka-enjoy ini sila sa gihapon ina balang masugod ini sila alas 10 pwede ini sila hasta mag alas 5 sa kagahon mo dan. Amo gani at least naman mabuhi-buhi na maliwat ang mga nightlife no sa siyudad sa Bacolod. Medyo malawig-lawig man nga nagalinong ang kagabihon pag tungtong sa atak na alas 10 linong na. Yes. Subong pati ang mga nagabiyahe taxi do mabuhi-buhi naman ini kay damo naman isla pasahero tubtub magkaagahon. Sakto gid na abo madan no kay ang iba din nga taxi madan ang rason ni kung 24 hours ini sila nga biyahe bangon diri no sa mga mayara sa mga businesses nga 24 hours abo madan ang mga empleyado ang mga magapadulong sa ilabi nga for example nga mga businesses yung pumudan, mga kalagtuan, yung mga balay-imnan, ano yung pumudan, benta hagit sa atin sa mga taxi drivers pumudan. Okay, sige, salamat gid Bumbo Carla. Bumbadan na may nag-report kay sa patrol, si Bumbo Carla may depusyon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla may defensor, pero sa gyapon magapatigan sang checkpoint nga ato mga kapulisan kay hindi lamang niya pagbantay ni sa nagalapas sa mga curfew hour ang ginabantayan kundi ginabantayan gid mga kriminal nga nagalagaw sa tiyon sa kagabihon ilabi na gid mga naka-riding in tandem amo kinang isa nga ginatutukan man sang aton nga mga kapulisan. Sa aton na pagpanumbalik banwa mangin kaupod na naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape. Oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ika-27 na ho sa buwan ng Mayo 2022 sa ulo ng ating mga balita. 3 lugar umano'y kinukonsidera ngayon ang pamilya ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang gaganaping inaugurasyon. Mga bata naman mas naapektuhan sa severe cases ng monkeypox ayon sa World Health Organization.
At Daula Islamia tinukoy na nasa likod ng Coronadal bus bombing, extortion o kaya naman ay diversionary tactics nakikita ng mga investigador bilang motibo sa pambubomba. Ang indirect contempt plea naman ng Department of Justice laban kay Senator Laila De Lima at ng kanyang legal counsel ibinasura ng Muntinlupa City Regional Trial Court. At sa international news, China at Russia tinutulan ang isinusulong ng US na pagpataw ng sanction sa North Korea matapos ang panibago na namang ballistic missile activity. 5 mga eskwelahan naman doon sa Canada ni-lockdown matapos ang pagbaril patay ng Toronto Police sa lalaki na may dalang rifle ngayong araw. Sa ating balitang palakasan, Golden State Warriors pasok na sa NBA Finals matapos talunin ang Dallas Mavericks sa Game 5. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Aminado ang pamilya Marcos na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nagsisink in ang malaking panalo ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nakarang halalan. Ayon kay Senator Amy Marcos sa exclusive interview ng Bombo Radio, para pa rin silang nahihilo sa tuwa dahil sa overwhelming support ng 31 million voters mahigit. Pero higit umanong maligaya ang kanilang ina na si dating First Lady Imelda Marcos para sa tagumpay ng President-elect na si BBM. Katunayan ay yung pagbabalik ng sigla ng dating unang ginang nang umakyat ho ito sa entablado noong Proclamation Day kahit matagal-tagal na itong naka-wheelchair dahil nga doon sa kanyang mga dinaramdam sa katawan at sa edad na rin dahil ito ho ay magbe-birthday na bilang 93 years old sa darating na buwan ng Hulyo. Narito pang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Ang totoo, hindi pa rin talaga nagsisingkin ang todo-todo. Nakita naman ninyo yung mukha ni Bongbong doon sa Kongreso nung umakyat kami ng entablado para pa rin kaming hilo. Nakakatuwa nga kasi yung nanay ko ang talagang bidang-bida doon. Siya talaga yung happy-happy. Nakita naman ninyo, 90, ilan ba yun? Magna-93 na yan by July, birthday niya. At kahit pa paano, naakyat niya lahat ng hagdan doon sa Kongreso. Kadami-daming hagdan. Talagang pilit niyang inakyat na walang wheelchair. Hinahawi pa yung mga umaakay sa kanya. Happy-happy talaga siya. Bahagi po yan ng masayang mga pahayag ni Senator Amy Marcos kaugnay nga ho ng nangyaring proclamation at yung pagbabalik sigla ng kanyang nanay na si dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Samantala, nasa tatlong lugar naman ang ikinukonsidera ngayon ng pamilya ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa kanyang inaugurasyon. Alamin naman yan sa pagbabalita ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Everly, Bombo Dennis, at tuloy-tuloy daw yung paghahanap ng pamilya Marcos sa lugar, itong venue kung saan isasagawa itong inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Senator Amy Marcos, itong nakatatandang kapatid ni President-elect Ferdinand Marcos, sinabi nito nga, tatlong lugar yung kanilang pinagpipilian na venue at kasama na rito itong Fort Santiago na kinaroroonan natin ngayon dito pa rin sa lungsod ng Maynila. At anya, i-considera pa rin naman daw kasi nila ang open space at mahigpit na ipatutupad pa rin itong mga health protocols na itinakda ng ating pamahalaan. Ang kapatid naman nilang bunso, itong si Irene Marcos Araneta ang in charge sa venue. Kasama na itong magiging First Lady na si Lisa Araneta Marcos. Sila yung in charge dito pa rin sa paghahanap ng venue na pwedeng pagsagawaan nitong panunumpa na itong inaugurasyon ng papasok na Pangulo sa Hunyo 30. Kaugnay niya, narito ang tinig ni Senator Amy Marcos sa parayam ng Bombo Radio.
Well, ang punong abala si Irene, yung aking kapatid. And syempre, ang bossing ng lahat ay yung asawa ni Bongbong, si Lisa. At sila nag-uusap tungkol dito dahil abala kami sa mga arrangements. Unang-una, may sentimental attachment yung aking pamilya sana sa Quirino Grandstand kasi doon nanumpa yung tatay ko. Pero ang Quirino ngayon may ospital, may pansamantalang ospital. Ngunit wala naman daw masyadong tao, wag sanang maabala sila. At the same time, ang laki-laki kasi ng Quirino. So nag-iisip kami, baka naman maging COVID infection site. So we're hopeful that that doesn't happen. In the meantime, tumitingin pa rin ang alternatibo dahil nga sa panahon din, tag-ulan na rin. At iniisip namin na baka naman sa mas maliit na lugar katulad ng Fort Santiago, may sinasabi rin yung kapatid ko na yung National Museum, pagkat yun ang dating Senate natin, pwede rin daw mag-outdoor doon. Hindi ako sure kung paano. Pero ang ayaw namin enclosed kasi mahirap na, alam naman ninyo, talagang iniiwasan natin na may magkasakit o may magkaproblema. So yan yung tinig ni Senator Amy Marcos, itong kapatid ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos. So tinitingnan nila yung posibilidad na isagawa dito rin sa Fort Santiago, baging doon sa Pambansang Museo at doon sa Quirino Grandstand itong panunumpa, itong inaugurasyon ng ika-17 presidente ng Pilipinas sa Hunyo at 30 yan, Bombo Everly, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, total nandiyan kayo sa Fort Santiago. Paki-describe naman ng area. No? May malawak ba yan at pwedeng mag-accommodate ng mga kababayan natin? Kasi syempre hindi lang naman mangilan-ngilan yung posibleng dumalo dito. Malaking aktibidad ito, Bombo Gerald. Ito ay national activity at baka nga pati ibang mga bansa nakatutok ang attention sa atin. So, gaano ba kalawak dyan yung space na pwedeng pagdausan ng aktibidad? Bombo Dennis, nag-ikot-ikot tayo kanina dito sa Fort Santiago at wala talagang malawak na space dito unlike doon sa Quirino Grandstand. Yung Quirino Grandstand naman daw kasi sobrang lawak at maging doon sa National Museum medyo masikip. So makikikoordinate tayo dito pa rin sa pamilya or dito sa kampo ng magiging pangulong susunod na pangulo ng bansa para makita or para makaugnayan para dito sa binabalak nilang venue. Kung dito kasi sa Fort Santiago, Bombo Dennis, napasyalan din ng karamihan sa mga turistang pupunta dito sa Manila ay talagang walang malawak na space at marami yung mga kalsada dito. And yung talagang problema dito yung space sa Bombo Dennis, maliit lamang at kung pupunta dito yung mga supporters ng mga Marcos, 31 million yung bumoto sa kanila mahigit, hindi natin alam kung ma-accommodate lahat ng mga gustong pumunta dito kapag dito sa Fort Santiago isasagawa itong inaugurasyon, Bombo Dennis. May nabanggit ba si Senator Amy sa inyo kanina, Bombo Gerald, kung hanggang kailan yung expected time na masasabing ready na para dito sa aktibidad? O may anunsyo ba kung anong petsa ang pinal na paglalabas ng desisyon kung saan talaga gaganapin ang naturang aktibidad, yung panunumpa na ng President-elect natin, Bombo Gerald? Maglalabas na lamang daw sila ng information na kung kailan dahil hanggang sa ngayon ay wala pa talagang napipiling lugar, Bombo Dennis. At sa mga susunod na araw, walang eksaktong petsa ang sinabi kung kailan nila ilalabas yung pinal na venue para dito pa rin sa inaugurasyon ng President-elect sa Hunyo at 30, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Gerald. Mag-ingat kayo dyan. At live mula pa rin sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya, Daula Islamia, tinukoy na ho ng mga otoridad na nasa likod ng Coronadal bus bombing, yung extortion at diversionary tactics
tinitingnan ho na posibleng motibo dito sa pambobomba. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinunyag ngayon ng World Health Organization na ang severe cases ng monkeypox, isang virus na nai-transmit sa mga hayop at tao, ay posibleng mas makakaapekto sa mga mas nakakabatang edad. Ayon sa World Health Organization, ang ilan kasi sa mga kaso ay nangyari sa mga bata at karaniwang tinatamaan ang mga mayroong virus exposure, ang mga patient health status at ang nature ng complications. Ang mga mayroon daw kasalukuyang immune deficiencies ay posible ding mauwi sa mas malalang sakit. Ang case fatality rate o ratio nito ay ng monkeypox ay mayroong historically range na mula po yan sa 0 hanggang 11% sa general population at mas mataas daw ito sa mga young children. Sa dating mga fatality ratio ay nasa 3 hanggang 6% po yan. Samantala sa panig naman ng Department of Health, wala naman daw specific na edad na madaling hawaan ng monkeypox. Pero sinabi ng Health Department na base sa World Health Organization data, ang mga individual na mas bata sa 40 hanggang 50 taong gulang ay mas delikado sa naturang virus. Sa kabila naman nito, sinabi ng Department of Health na wala pang inaaprubahan ang Philippine Food and Drug Administration ng mga bakuna laban sa monkeypox. Kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan, mga kabombo. Follow up muna tayo tungkol hudon sa bus bombing na nangyari dyan sa Coronadal City dahil may tinitingnan na ho dito. May mga pinaghihinala ng mga otoridad, yung Dawla Islamiyah ay tinukoy ho na nasa likod ng naturang pambobomba. Ano kayang motibo? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Annalise Soberano. Tinukoy na ng militar sa Western Mindanao Command na Dawla Islamiyah ang nasa likod ng pagpapasabog sa isang bus sa Coronadal City kahapon kung saan 2 individual ang sugatan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Westmincom spokesperson Major Andrew Linaw, 2 anggulo sa motibo ng pagsabog ang kanilang tinitignan. Una, extortion at pangalawa, diversionary tactic dahil sa umaaray na ang teroristang grupo sa walang tigil na military operation ng militar. Pakinggan natin ang pahayag ni Westmincom spokesperson Major Andrew Linaw sa panayam ng Bombo Radio. Yes, allegedly Dawla Islamiyah yung initial na natin na mga suspect doon. And ongoing pa rin yung investigation natin. Meron natin yung mga ongoing combat operations namin yung kasi usually mga ganyan yung banat nila diversion. So possible diversionary tactic ito, sir. Diversionary tactic ito considering ongoing yung combat operations ng AFP. Isa sa mga possibilities po yun, ma'am. Isa sa mga possibilities na tinitingnan natin. To sway our forces, to shift the majority of our forces, makapokus na doon kasi it will iyo sa mga sa mga populace. So pero nakapokus pa rin tayo, hindi tayo nagpapadala sa ganong situation na nilalatag nila. Mabobomba na ito. Sir, mensahe na lang ng AFP, sir, para doon sa mga riding public natin, lalo na po yung mga sumasakay ng bus, sir, kasi parang ito yung tinatarget ngayon ng mga local terrorist group. Yes, sa ating mga kababayan, maging mapagmatsyag lang, maging security conscious, lalo na pag ganun may mga sumasakay tayo sa mga public utility vehicle, public utility bus, may mga nakita dyan ng mga unattended mga belongings, ipagbigay alam sa driver and conductor para at least makapag-action din kaagad. May mga
SOPs. Yan nga si Westmincom spokesperson Major Andrew Linaw sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa mga karagdagan pang balita, idiniklara ng mga otoridad ang dengue outbreak sa Zamboanga City. Ito ay matapos ngang makumpirma ang mga kaso ng dengue sa lungsod na umaabot na sa mahigit 2,000 mula yan ng buwan ng Enero hanggang May 14 ng kasalukuyang taon. Sa kumpirmadong kaso, 19 dito ay nasawi dahil sa dengue. Munsod naman ito ay pinaigting pa ang fogging operations sa lungsod ng Sanitary Division ng City Health Office sa mga lugar na mayroong naitalang mataas na kaso ng dengue. Ayon naman sa Department of Health Region 9, nakapagtala rin ng mataas na kaso ng dengue sa Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur at sa Isabela City sa May Basilan. Ibinasura naman ng korte dyan sa Muntinlupa City itong indirect contempt plea ng Department of Justice laban ho kina Senator Leila de Lima at sa abogado nito na si Attorney Boni Tacardon dahil sa naging pahayag nila sa isinagawang trial bunsod rin ng kawalan ng merito. Ayon kay Presiding Judge sa Hineragito ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 na inulit lamang ng legal counsel ni De Lima na si Attorney Pilibon Tacardon ang testimonya ng testigo ng prosekusyon at kaugnay ng naging pahayag nito sa media. Wala niyang nakikitang masamang hangarin at hindi rin naman may tuturing na makakaapekto ang naturang pahayag sa status ng kaso. Maalala mga kabombo, noong Disyembre ng taong 2020 ay inakusahan ng prosecutors ng Department of Justice si Senator De Lima at Attorney Tacardon dahil sa misinformation umano sa harapan ng lawful proceedings ng korte na hayagan umanong pagnanais na insultuhin yung independence ng korte. Inakusahan ng prosekusyon itong si Tacardon na nais umano nitong ipahayag sa publiko sa naging statement nito noong Oktubre 23 ng taong 2020. Yung bail hearing po ito ng mga testigo ng panel ay cleared o yung pinawalang sala itong si Senator Leila de Lima na hanggang ngayon ho ay nananatiling nakabilanggo. Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, kumuha naman tayo ng update hinggil dito sa DOLE dahil umaasa ang kagawaran na maipapasa na ang Magna Carta of Workers sa informal economy sa susunod na administrasyon. Alamin yan sa buong detalye ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Ever, Bombo Denise, umaasa nga o nagpahayag nga ng pag-asa ang Department of Labor and Employment o DOLE na may papasa na ng susunod na administrasyon na ang kanilang panukalang transition sa mga manggagawa mula sa informal patungong formal sector. Ito nga ay matapos na bigong mapasa at mapagbigyan ng kanilang panukalang Magna Carta of Workers. Matapos natalakayin ito sa 18th Congress. Ayon kay DOLE Special Concerns Director Attorney Maria Karina Perida Trevilla, layunin sana nito na magkaroon ng patas na karapatan na para sa mga manggagawang nasa formal at informal economies sa pamamagitan naman ng pagbibigay ng iba't ibang benefits tulad na lamang ng maayos na basic labor rights, mataas na kita at iba't ibang livelihood assistance mula sa gobyerno at marami pang iba. Batay kasi sa datos, umaabot na sa mahigit 17 million na mga manggagawa na ang kasalukuyang nasa informal sector na may katumbas naman na 36.4% ng mga manggagawang Pilipino na kinakailangan din anya na mabigyan ng patas na benepisyo. Kaugnay niya na ay pakinggan natin na ang bahagi na naging pahayag ni DOLE Special Concerns Director Attorney Maria Karina Perida Trevilla. Po, meron po tayong Magna Carta of Workers in the Informal Economy. Ito po ay
tinalakay sa 18th Congress, kaso nga lang hindi tayo pinalad. Ito na ho sana yung bill para sa kabuuhang integrated na po ito, holistic approach on addressing the concerns of the workers in the informal economy, particularly po doon nakalagay na doon ang basic labor rights, maayos na working conditions or working environment, and access to resources like access to credit resources, credit facility, capacity building trainings, and of course mataas na kita, and the various livelihood assistance of the government na po dito na i-consolidate, including all emergency employment assistance na meron tayo dito na ho nakaka-consolidate. Hindi nga ho tayo pinalad, kaya inaasahan po natin sa susunod na administrasyon under President Marcos, ito po ay muling isusulong dahil po ito po ay para sa kapakanan ng mga manggagawa sa informal na sektor. So kailangan po yung malaking ugnayan ng ating partners, social partners, private sector, pati na po yung ating mga government agencies para po maisulong po natin yung Magna Carta for the informal economy. Yan ang tinig ni DOLE Special Concerns Director Attorney Maria Carina Perida Trevilla. At samantala una nga dito ay sinabi na rin ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na itatalagan niya si dating Labor Buenvenido Laguesma sa naturang departamento para mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa sa buong Pilipinas. Pero sinabi naman ni Laguesma na nais itong makabuo ng workable formula para mabalanse ang concerns ng mga employees. Kawalan ng trabaho ng ating mga kababayan dahil pa rin sa nararanasang epekto ng COVID-19 na pandemic. At live mula dito sa lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padguernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, niretipikahan na ng House of Representatives ang Bicameral Conference Committee report kaugnay ho ng panukalang batas na naglalayon na ma-institutionalize ang pagpapatupad ng Extended Producer's Responsibility sa waste management. Sa plenary session, inaprubahan ng Chamber ang final version na nagre-reconcile sa probisyon ng House Bill 10696 at Senate Bill 2425 na siyang nag-aamyenda naman sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang EPR ay tumutukoy mga kabombo sa environmental policy, initiatives at practices kung saan ang mga kumpanya at korporasyon ay obligadong magkaroon ng responsibilidad sa tama at epektibong recovery, treatment at recycling at pati na yung disposal ng kanilang mga produkto matapos itong maibenta at yung paggamit ng mga consumers para mapaganda ang ecological management. Layunin ang naturang panukalang batas na ma-institutionalize ang EPR mechanism bilang practical approach para huyan sa management, waste reduction, recovery at recycling at ang pag-develop ng environmentally friendly products at circular economy programs. Sinabi ni Deputy Speaker Camille Villar na nakapaloob sa naturang panukala na sa dapat daw ay responsable ang mga kumpanya sa recycling na siyang krusyal na hakbang sa pagtugon sa lumalalang problema sa plastic pollution dito sa ating bansa. Dagdag pa niya, isa ang plastic waste sa dumadaming pangkalahatan ng mga basurang nakukolekta sa ating bansa. Sa katunayan, pangatlo ang Pilipinas sa China, Indonesia at iba pang mga nakahanay hong mga bansa na nakapag-puproduce ng nasa 2.7 million na metriko tonelada ng plastic waste kada taon.
Samantala, ibinahagi naman ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio na plano niyang makipagpulong kay outgoing Vice President Leni Robredo sa mga susunod na araw. Bukod pa ito sa pakikipag-usap ng kanyang transition team sa mga tauhan ng Vice Presidente. Ayon kay Duterte Carpio, layunin nitong magkaroon ng maayos na turnover at pagkakaroon ng maayos na ugnayan ukol sa mga programa ng nasabing tanggapan. Nais umano ng dating Davao City Mayor na palawigin pa ang entrepreneurial project para sa mga kababaihan at kanilang naumpisahan. Handa rin daw siyang makipagtulungan maging sa mga naging kalaban sa politika para lamang sa kapakanan ng nakakarami. Samantala, kumpiyansa naman si incoming Department of Finance Secretary Benjamin Diokno na easily manageable ang utang ng gobyerno. Higinit ni Diokno na kinakailangang makapag-focus sa pag-sustain ng economic growth kaysa naman sa pagtataas pa ng buwis. At ayon nga sa opisyal, kanilang gagampanan ang naturang mga hakbang upang mapalago pa ang ating mga kinakaharap na suliranin. Madali lamang anya itong mapangasiwaan hanggat ang ekonomiya ay patuloy naman sa paglago sa 7 hanggang 6% na naitatala bago pa man ang krisis dahil sa COVID-19 pandemic. At bunsod nga nito mga kabombo, ang gobyerno at sinasabi nga ni Diokno ay kasalukuyan na nagsisilbi bilang BSP Governor yung napanatili ang momentum. Ay kinakailangan daw ito pagpasok ng Marcos administration sa pamunuan naman ng Department of Finance. Samantala, sa karagdagang pangbalita mula naman sa mga probinsya, nakabakasyong miyembro ng Special Action Force mula sa lalawigan ng Pangasinan na umawat lamang sa isang komosyon patay matapos itong pagtulungan na bugbugin ng isa-isang peryahan. Alamin yan sa buong balita naman ng Bombo Radio Dagupan. Patay ang isang miyembro ng Special Action Force mula dito sa lalawigan ng Pangasinan na umawat lamang sa isang komosyon matapos ito nga pagtulungang bugbugin sa isang peryahan sa bayan ng Mapandan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Lieutenant Jesus Flores, Deputy Chief of Police ng Mapandan PNP, nakabakasyon lamang sa kanyang trabaho ang biktimang si Patrolman Robert De Vera Jr., 29 years old, staff member at nakabase sa Masbate na residente naman ng Barangay Luyan, Mapandan. Sa kanilang investigasyon, nasa peryahan ang biktima kasama ang isa nitong kaibigan nang mapansin nito ang isang komosyon sa loob ng peryahan. Dahil sa isa itong pulis na magitan ito sa naturang komosyon, nang magpakilala umano itong isang pulis, 3 kalalakihan na empleyado ng peryahan ang lumapit rito at pinagtulungan siyang bugbugin. Sa ngayon ay naisampa na rin ang kaso laban sa mga sospek na agad tumakas matapos ang insidente. Nagawa pa itong madala sa Mapandan Community Hospital ng kanyang kaibigan, ngunit idineklarang dead on arrival. Napag-alaman na 2018 nang mag-umpisa itong maging isang pulis at matagal na nadestino sa ibang lugar. Naulila ni De Vera ang dalawa nitong mga anak at kanyang kinakasama. Sila po ay mga empleyado po din ng ating amusement center dito po ng ating peryahan. Mga witnesses, no? Yan po yung nangyari na pinagtulungan nga po siya na sa lamang ay gustong umawat, no? Doon sa bilang isang pulis at kahit na nandun siya, ginawa niya pa rin yung kanyang tungkulin bilang isang pulis na umawat sa isang komosyon na gano'n. Mula rito sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Tinutulan ng China at Russia ang sinusulong ng Estados Unidos na pagpataw ng United Nations ng karagdagan pang sanctions laban sa North Korea dahil sa panibago na namang paglulunsad nito ng ballistic missile. Ayon kay China UN Ambassador Zhang Jun, hindi nila anya makakatulong sa pagtugon sa kasalukuyang sitwasyon ang karagdagang pagpapataw ng sanctions. Hinikayat din ng China ang US na gumawa ng aksyon para mahikayat ang Pyongyang na ipagpatuloy ang dialogo mula noong 2019
2019 matapos nga ang tatlong nabigong summit sa pagitan ni Kim at ni dating US President Donald Trump. Pumabor naman ang nalalabing-labing tatlong miyembro ng UN Security Council sa drafted resolution ng Estados Unidos na pagbabawal ng tobacco at oil exports sa North Korea, kung saan kilala bilang isang chain smoker ang North Korean leader na si Kim Jong-un, at ang pag-blacklist din sa Lazarus hacking group na ayon sa US ay may koneksyon sa North Korea. Isinagawa ng konseho ang naturang butuhan isang araw matapos na magpakawala ng tatlong missile ang North Korea, kabilang ang itinuturing na largest intercontinental ballistic missile kasunod ng Asian trip ni US President Joe Biden. Samantala, inihayag naman ni Russian President Vladimir Putin na handa itong tumulong ang Russian Federation na gumawa ng isang significant contribution para masolusyonan ang food crisis sa kondisyon na tatanggalin ng West ang ipinataw ng mga sanctions sa Russia dahil sa pagsalakay nito sa Ukraine. Ito ang sinabi ni Putin sa kanyang pakikipag-usap sa telepono kay Prime Minister Mario Draghi. Para maibsanaan niya ang food crisis, giniit ni Putin na tutulong ito sa pamamagitan ng pag-export ng mga grain at fertilizer kapag aalisin ng West ang anyay politically motivated restrictions laban sa kanyang bansa. Tinawag din ni Putin na unfounded ang mga akusasyon laban sa Russia na sinisisi dahil sa problema sa food supply sa pandaigdigang merkado. Kung maalala, naapektuhan ang supply ng fertilizer, trigo at iba pang commodities ang naging sanctions at military action sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine dahil sa 30% ng supply ng trigo sa buong mundo ay nagmumula sa dalawang bansa. Bombo Sports News. Balik na muli sa NBA Finals ang Golden State Warriors matapos na talunin kanina sa Game 5 ng Western Conference Finals ang Dallas Mavericks sa score na 120-110. At tinapos nga ng Warriors ang Best of 7 series sa 4-1 record. Makakaharap na ang Warriors sa Finals ang magwawagi naman sa pagitan ng Boston Celtics at Miami Heat. Ang Finals ay magsisimula sa June 3. Samantala, sa laro kanina, hindi nagpaawat si Klay Thompson nang magbuhos siya ng 32 points. Malaking tulong din ang ginawa para sa Warriors ni Andrew Wiggins na may 18 points at 10 rebounds. Draymond Green na nagdagdag ng 17 points at si Stephen Curry na nagpakita ng 15 points at 9 assists. Sa kampo naman ng Mavs, nasayang ang diskarte ng superstar na si Luka Doncic na nagtapos sa 28 points. At kung maalala mga kabombo, huling nagkampiyon sa NBA ang Warriors noon pang taong 2018. Pero sa huling 8 season ng NBA, 6 na beses na sila ay umabot sa finals. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 35 minutos na kiligad sa tag ng alas 12 bago lang nyo nabatian ang Bumbo News Center para sa ito nga Bumbo Network News. Sa ito na panumbalik, istorya natin ang may kantanan sa mga graduation rights nga pati gayunon. Considering nagtahaw na ginman ang COVID-19, ano ang pinaka mga ginistoryan karon sa aton Committee on Education sa local school board? Kag ano ang pinaka mga panugyan, no, sa mga eskwelahan nga magapatigayon sa mga graduation rights. Mangin ko po natin karon dugay sa aton nga pagbalik si Councilor Renisito Novero nga mo ang committee chairman sa Committee on Education. Agod nga hibalo naton ang pinaka mga pronouncement na gikan sa Department of Education kag sumuman sa local school board. Pagkaligid lamang sa pinaka mga importante nga mga panumdom. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic, ukon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no. Pabalik mga kabayanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 47 minutos sa nakaligad sa tagnang launa o las 12. Dog kuan ko naga-advance ko ay muong ko launa. Alas 12 pa lang. Mangin ko po natin karon dugay-dugay si Councilor Renisito Novero, ang committee chairman sa Committee on Education. Pag-istorya natin ang future sa educational system, kag subuman ang future sa aton nga mga graduation sa sining pagtahaw na sa COVID-19. Kay ang iban nga mga private schools nagpatigayon sila sa ilang graduation rights face to face, kag hindi na man masyado ka threatening, ka life threatening ang ining COVID-19 mga kabyanan. Kag daw sa subong gani pagkatapos to sang eleksyon pila na kasimana nakaligad sang nagkampanyanay tulo-tulo ang kampanyanay sa pila ka mga kandidato nga mga political rally nga ginatambungan sang linibo ka mga supporters. Tino wala man may pagsaka sang kaso sang COVID. So high time na siguro ini nga back to normal ng tanan. Kay sa akong paglantaw banwa sa sulod sa duha ka tuig nga nangin hindi kinaandan ang aton nga educational system. Ang the way nga ang aton balang nga pagtudlo sa kabataan yung ginpaagi sa modular kag online. Ay, bisan pa mangkuton mo ang mga kabataan subungan nagmodular kung may namangan sila. Wala. Kay wala labot nga ang ginikanan ang naga-answer sang ilang nga mga modules. May ara sa likod key answer lang nga kung i-compare mo itong ibugin answer sa key answer sa likod kaya ng answer sa mga questionnaires. Ti kung ikaw ya gusto mo nga ma-perfect, dito ka na lang matamod sa key answer sa likod. Perfect niya na yun, i-submit mo sa eskwelahan. Ang iban, ginikanan ang nagatuon. So, ang natabo banwa, nga sa aton nga pagpatigayon sang pagtudlo subong, edukasyon sa mga kabataan nga imbis nga makatuon ang kabataan, ang nakatuon niya ginikanan advantage ginikanan kido damos na natunan kaysa sa mga kabataan. Now karon ang isa sa mga dako nga palamangkutanon ang sabayin sining pagpatigayon banwa sang graduation rights, graduation exercises nga kumbala okay na ini ang face to face. Kag kung mag face to face anong dapat nga mga kinahanglanon para hindi kita maka-violate sa minimum health protocol nga in effect until now. Kaangay sa pagsuksok sang face mask, ang social distancing hindi na masyado nga ginapatuman subong. Kahit tiyara na napamatud-an tanan nga way man gintuman ini sang campaign period. That's why nga
makasiling gani kita nga kung political rally gali pwede, kung graduation gali hindi pwede, no? Nga makatipon-tipon. Sige, kung daw lang alang siya sa Zoom, no, kaya daw ito siya subong sa Makati, pwede man siya nga cellphone number na lang nga bumbulito. Okay, gahula to si Councilor Atty. Renisito Novero, no, sa iyang linya. Ibaloon natin kung anong ginius-gius karon kag kun bala ano ang pananawa niya sini kay siya pagyapon ang mangin committee chairman sa Committee on Education. Ang akon siguro yang unsolicited advice, no, sa incoming administration. Kung ano ang chairmanship sa pila ka mga councilors kag do nakita naton nga angayan man da siya kay do na master niya na ang inang komitiba, ipabilin ta na lang kung magsaga naman kita reshuffle, lain naman na magapungko, panibago naman, masugod naman kita sa puno. Nga imbis nga na-master na naton na-master na niya ang pagpamuno sa sinang komitiba, ang masugod naman sa puno naman. No? Magluwas na lamang kung kung hindi maayo ang performance, kag daw kinalanong nga islan abi, ti islan kaya ang incoming city councilors ang mga baguhan da nga bago nagpungko ti ang posible ang chairmanship to sang mga nagkalapyerde nga way na nakabalik amo man tong ila yang pungkuan, so wala naman sang problema siguro, no? Sige, so this time abi, no, i-try naton liwat si Councilor Renisito Novero. 8 minutos manwa ang nabilin. Kag magadangan kita sa tag ng alauna. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Manwa kung edukasyon ang paghambalan, dako-dako ang gingasto sang gobyerno sa bahin sa mga load, sa mga manunudlo, sa pag-provide sa mga internet connection, himo sa mga materials, mga modules, tanan-tanan dako-dako ang gigastos ang gobyerno. Kay hindi man magpasugot ang Department of Education pagi sa kay Secretary Briones nga may ara lang anay sang kuan bala nga way lang anay sang klase, i-stop lang anay ang klase. Kay kinanglanon gid kuno yang ang mga kabataan may continuity, continuous ang ilang nga pagtuon. So ginpamilit naton ang mga sistema nga sa pagpati sang departamento pwede lang kag okay gid, no, ang ini nga sistema nga daw kaangay mangyapon ang edukasyon nga matun-an nila sang ara sila naga face to face. Pero masyado gid kalayo no? Masyado gid kalayo banwa. Dako-dako ang gigasto sa atong gobyerno. Actually kadako sang pundo nga granatsar sang gobyerno sa sining pag-counter naton sa pandemic, yung coronavirus. Kay damo gani ang issue nga nagyatuluhaw nga mas dako ang pundo nga nagkadto sa bulsa kaysa dapat nga pagkakantuan. Okay, sige, 6 minutos banwa ang nabilin kag magadangan kita sa tagna nga launa. Dili sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Balikan talang karon dugay-dugay si Attorney Renisito Novero kung sabat na siya Bumbo Lito. No, kuha ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa ginapatigayon nga orsite inspection mga kabyanan sa nga Bureau of Fire Protection. Ang gaging kandak ini mga kabyanan nga operational readiness site inspection. Mga kabyanan sa Bureau of Fire Protection para mapasiguro nga alerto ang aton nga mga katapo sang Bureau of Fire sa tion sang magluntad ang kalayo. Amo na nga may ginapatigayon ang Region 6 mismo, no, sang Bureau of Fire Protection nga
ginatawag sini or site inspection o kon operational readiness site inspection. Okay, may report si Bombo Gracelyn Lubaton sa piyak nga linya. Kuha naton ang ining resulta, no, sa ginapatigayon nga on-site inspection sa mga fire station, sa nagkalindahan nga mga fire station diri sa kabugusan sang Western Visayas. Sa piyak nga linya, Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Bombo Dan, ongoing pa sa Subong ang operational readiness site inspection and troop evaluation of on or site sining tuig. Actually, annually or kaisa lang ni Bombo Dan, ginapatigayon, no? Ang gina-hold ini sa PFP Region 6. So, Subong, arid sila sa Negros Occidental. Kag nagsugod sila sa or site sa opisina sa aton sining provincial director ng PFP, no, Negros Occidental. Kag Subong arin sila sa southern portion sang probinsya ta. So according kay Fire Superintendent Kim Celesio Bombodan, ining or site diri na di takos, no, o kon gina check up ang kada stations kung gaano kapreparado, no, ang kada office sang DFP. So Bombodan, yara sang ginakandak nga head count sang personnel, especially individually ni nga performance man ang gina-gauge, no, sa skills nila api sa donning and doffing sang PPE with SCBA kag ang iban pa nga mga skills physically and mentally kung paano silang perform sa ilang duties. May ara man Bombodan nga narahin sining or site ang pag-check sa mga records sa mga documents kag of course, no, ensuring public safety nga mga activities man, inventories kag ang mga kakompleto bala sa nga tawag nga mga files, records and equipment. So, amo na siya Bombodan do ara balang gina-check ang kabilugan na, no, nga ara sa opisina ang mga personnel kag ang performance, no, na ginapakita gid sa aton sining mga katapos sa Bureau of Fire Protection kung may mga insidente. So Bombodan may ara nga impression bala sa aton sining mga katapos sa DFP nga kuno tawhay lang na sila, balang may sunog, amula ng paghihog. Well, actually Bombodan, kinabag-o na ina nga impression, hindi na siya matuod nga tawhay lang ini nga klase sang opisina or ahensya sa gobyerno. Kundi adlaw-adlaw ginasalaya ga prepare. Bombo Grace. Yes. Okay, may sa nagligad to, may ginpasakaan ganito kaso ang isa ka pulis to nga daw ginsuyaan niya ang Bureau of Fire Protection kay tawhay lang kuno. Yes, Bombodan, no, kay kung i-compare bala sa ibang nga ahensya sa gobyerno, amo ni kunong pinakatawhay ang Bureau of Fire Protection. Ikaw bi personal sang DSP, tawhay ka lang, mahulat ka lang kung may sunog. Hindi na nga matuod, no, kay bisan wala sang sunog o kung insidente, Bombodan, according kay Sir Celesio, no, Provincial Director today sa DSP, ang adlaw nga pagprepara nila wala gyud nagakadula, no, kung ano ang pag-check sang regional office o kung headquarters Subong. Wala na yan nagalain man sa pag-check sang kada office na gina-implement man, no, sang province of Negros Occidental sa bahin sang Bureau of Fire Protection. So makambalang iba nga tawhay pero actually hindi kay kaagahon panisla Bombodan nagabugtaw, no, para mag-conduct sang ila sini nga mga ginahimo, no, nga mga safety nga mga measures and kung mag-abot bala ining mga sunog o kung iban pa na kalamidad Bombodan. Di ko sa bagay ang Bureau of Fire Protection kung may kalayo gani ayaw-ayawan man sila ka pamatay sang kalayo. Hindi man lang yang 30 minutos lang kung isa ka oras lawig man kag delikado man ang trabaho nila do pa rin man sila sa pulis amo na ganito nga daw kasuya gid sang Bureau of Fire Protection sa isa ka pulis nga daw nag-TikTok to siya sa kwan sa kag nag-post niyang yang payag nga katawhay lang kuno yang amo ning ahensya sa gobyerno nga masyado katawhay
Ti pero kung sumahon, ti parayo man lang sila ang pulis tawhay man kung way sang respondiran. Amo na gani nga sang una, may nagagwa nga hurubaton nga nablang kung katawhay sang ubra mo balaga, gasiling ka din ba siya kanami sang trabaho mo ba? Tawhay pa sa pulis Bombo Grace. Gani mamawadan na wala pa sa may pero although nga way kita magsiling nga tawhay ang trabaho nila sini kay delikado maning ubra nila. Pero blang nga nakaanda na nga magsiling nga tawhay pa sa pulis. Pero kada adlaw obra ni sila, no? Galing kay hindi naman kada adlaw may ginaresponderan. Kangay man sa Bureau of Fire Protection. Pwede man ta siguro magsiling nga ba o kanami sang iyang life ba daw tawhay pa sa bumbiro. Ara pa lang ba pag isang iban mamudan nga tawhay la sila ba taas pa sildo dako pa sildo. Pero mayroon man mamudan sang katawhayan nga tawag, but hindi kaya mag-lower sa imong guard bala, no? Kay adlaw-adlaw wala ka kabalo kung anong nagakatabo mo. Samtang nga wala sa mga incident. Bisan sa din nga trabaho, may aragiman na time nga tawhay, may araman nga sakuay. Kung gisa gani, ang damo nagareklamo nga kakapoy ko ng trabaho. Kaya ang ginaisip niya, ginatrabaho niya lang. Ang iya nga pahuway kag paghilay-hilay, wala niya man ginaisip. Gani, mabodan. Pero mas makapoy siguro kung wala ka trabaho. Makapoy kung magsige ka kahilay-hilay Yes, di maka-exercise mga nerves mo, dugo mo, di maka-circulate mayo, mabodan. Mamigid niya kung may activity kaya Yes, takdan ka balatian. That's why sa mga kaumahan ka, lawig ka buhi nila kay damo sila activity mo. Yes, aga pa na yung mamadaan ka, agahon, ay aga bululog tao. Sa mga kaumahan, dito sa syudad, kung wala kayo trabaho, padlaw-adlaw ka tapos kung adlaw ka wadan mabangon, di ka na kaingo sa mga lubrahon, kaya tamad ka na. Kung kisa, Kumbo Grace, kung isara na sa aton lang man paminsaron, kung ginapaminsar tayo kag ginaisip talang pirmiyang ubrata, ginakapoy kita kag daw makasiling kita nga kaluluoy lang daw maluoy kasi mo kugilingon bala masing ka nga grabe gid ang pagputoy-putoy ko kubra do ano na dito ay nang katapusan ng ubra pero sumahabla tistingi bala sumong bisan subong tistingi bala suma ang actual gid nga oras ang ubra mo kag actual nga paway kun din mas laban ba dan Tiyan mo man sa Bureau of Fire Protection, sa PNP, sa din nga ahensya sang gobyerno. Hindi man na pwede nga masiling kita nga tawhay ang trabaho sang mga bumbiro. Hindi na lang ta magbutang Bureau of Fire Protection. Gani man, may point ka no. Hindi lang, magamuna gali kung magamuna ang rason sa iban nga tawhay lang ilang trabaho ba. Hindi lang ta magbutang Bureau of Fire Protection. Kay manawag lang tayo sang manugsagada sang tubig kun kinang lanon. Amo na mo dan kay kinanglan tagad niya sa Bureau of Fire Protection, no? Times nga magkasunog gid bala mo dan. Pero ining ahensya, no, sa BFP, hindi lang gid sa sunog ka responder, no? Kung sa ato pag-obserbar ba mo dan, ka-responder man na sila sa mga pagkinagamo, mga aksidente, no? So suling nagapatawhay lang, wala sang nagapatawhay. No, kagada mo pasang trabaho maliban sa mga insidente nga nagakatabo. So, wala sa tarang yung mga ansya sa gobyerno. Depende na lang si Ubo dyan kung ikaw wala kang gidyasing tawag ba lang disiplina o kung konsensya man sa imo kagalingon nga kadaw pa sa imo lubrahon, patawhay ka lang. Amo gani, makita ni mga taga Bureau of Fire Protection kung ano sila ka-ready, Bumbo Grace kay sa mga aksidente ba lang may mga kung mas responder mas sila kapin pa kung may aksidente tapos may nagkakalayo to arap man sila dayon ga responder man sila kag hindi lang sa muna bisan sa mga kalamidad sa sunog sa bagyo may baha hindi ba sa Panay to may ato pa isa ka bumbiro nga naanod man sa baha to may lang kay way tumapatay buwan mo to. Yes, kay tungod man sa pagresponder bomodan sa amo nga baha no kapag bulig sa aton mga kauturan sa katungaan no sang emerhensya kag kalamidad. So bomodan pamatian ta wala ang pahayag sa Provincial Director sang Negros Occidental Bureau of Fire Protection si Fire Superintendent Kim Celesio. When ang oversight team is from the regional headquarters region sa Iloilo. Ginama-check nila ang readiness ng aton nga mga stations including the Office of the Provincial Fire Director
ang mga sa mga compliances reports, mga completeness ng documents sa stations, ng offices. Tapos, ina-evaluate ang individual skills, inventories ang aton ng mga personnel, pati ang gamit. Amo na siyang ginakuan kung updated ang aton ng mga tao, ang status ng aton ng mga fire truck, mga kagamitan, kung nalimpyuhan, kung malimpyo ang aton mga stasyon. Tanan nga pag-evaluate kay para masiguro naton nga ang aton ng mga bumbiro wala ka patulog-tulog. So amo na siya ang yearly evaluation sa aton nga mga BFP personnel para ma-ensure na ready ang aton mga personnel with regards sa mga emergency responses. Kag ang aton nga mga documents, kag ang mga forms na transaction na ang sa mga aton ng mga constituents is in order. Well, ongoing pa kung sila ma'am. Wala pa sila katapos. Actually, aral sila sa Southern Negros. Basta man ang pag-prepare niyo, sir? Well, okay man. Wala man kami sang caution. Kompleto man ang ating mga documents na ginapang tago diri sa ating opisina. Naka-file man na sa mga iyo. Oo. Tapos kina-check man na nila ang aton na pag-secure kapag implements ang isang protocols natin with regard sa COVID. Tinadala na siya sa pag-check nila. Kung naka-observe kita or na safety seal kita. How often man sir kakatabo ang infection? Well, yearly ni siya ma'am actually. May yearly ni siya nga-announce. So actually this is for the whole region 60 ma'am. So may team rin nga na-assign sa atin sa Negros Occidental, may araman po team sa Panay kag sa mga other provinces as well. Paisa lang ito sa katuig? Yes ma'am, pero may mga spot inspection man kami. Pero ining time, ining oversight is announced ni siya ma'am. Well, hindi man siya actually kabudlayan. Kaya we are doing this already. Ina-monitor nato ni Adlaw-Adlaw, amo ning ginaobra nato na Adlaw-Adlaw. We are also checking this from time to time sa provincial level. So kung ano ang pag-check namon sa provincial level, amo man ang pag-check sa regional level. So wala man na sang kinalain ma'am actually. Ang ini nga mga activities na gina-held sa Bureau of Fire Protection, wala na nga ginaobra ini para ma-ensure nga ang aton nga mga kabumbirohan diri sa Negros Occidental, not only sa Negros Occidental, sa bilog nga Region 6 is ready. Always ready na mag-responde sa mga emergency calls, at at the same time, in proper order ang aton mga stasyon sa cleanliness, kag sa security sa against sa mga masakit such as COVID, ang protocol naton na CPC lang aton ng mga stations. Mama Dan. So, napatian na to, no? Ang pahayag sang regional or provincial director sang BFP na bahin sining ORSITE 2022, Mama Dan. Pero sa may baluan ng result? Probably next week, Mama Dan, makuha ng result, no? Ginala umanta nga makapasar ining pag-check nila, no? Ang province na, no? When it comes sa ginatawag nga ORSITE, Mama Dan. Sige, may kangay sining nga inspeksyon ginapatigayon para nga mapabilin ang pagka-alerto sa aton nga mga katapos ng Bureau of Fire Protection. Yes, Mama Dan, no? Kaya importante na ma-check pala kay parang masigurado man ang paghatag sang security kag pag-responder nga wala sang problema nga magatuhaw ba mo Dan. Bamadan, ang unang report nga nagikan no sa patrol ini si Bombo Grayson Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. Report gikan sa patrol nagdulong siya sa oras 11 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Magabalik ang gini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food. Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan. Bumbuhan ay sa 8:17 minutos ang nakaligad sa taglang alauna. This time ko na ito ang report ni Bumbuan na Sindol Sorilla. Ini ang may kantanan sa payag ni incoming Mayor Albi Benitez. Ini mga kabiyanan ang may kantanan sa sining mga kumpanya lang nga wala makasubmit sang audited financial report. Tinadala ang isa sa mga ginlawag dito, Albi Benitez. Pero sunod sa kay incoming Mayor Albi Benitez, niya shareholder malang kuya sang sininga kumpanya. IT shareholder malang siya sa sininga kumpanya nga siya ang iyang ngalan ang nagwahaw. Ay nano sistema man. May mga rason kuno kung nga ang wala maka sa audited financial report. Pero nami ginitani Bumbuan kay ti siling ni incoming Mayor Albi Benitez, shareholder man lang siya siling nga kumpanya, ginatan niya tani ang contact number sang tagiyagid sang kumpanya bla. Nga para nga mo ang pasabton nga ang wala makahatag sang audited financial report. So yari karon ang report ko naton upod sa kay Bumbuan ang statement ni incoming Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ay oo. Bati kun sa sang chimpo sang eleksyon ni nagwa sang kampanya nay palang nagamitan naman ni sa tani nga propaganda mo. O ining audited financial report sa isa ka kumpanya nga sunod sa initial report ginapanagiyahan ni Albi Benitez, pero subong ginambal ni incoming Mayor Albi Benitez nga ini siya hindi ang nagapanagiya sa kumpanya kundi shareholder lamang. May aralan siya bala shares of stocks, no? Sa among dumay gin kuan sa may ginamot nga kapital sa amo na nga kumpanya. Inigit sa iyang suluminti, abi nga nag-isanon nga nagapanag-iya sang kumpanya. Kundi, nag-amot lang siya sa kapitalisasyon. Amo na nga shareholder lamang siya kuno. No? O, ti sinugid na nagapanag-iya sa sini nga kumpanya Bumbuan. Nga ang gin butang iya sang ang gin butang diri. Gin pronti gid ya ang ngalan ni Albi Benitez. Kay shareholder lang siya siniya nga kumpanya. Sige, 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo hanay sa auto na lang alang si
Councilor Renisito Novero, no, may kasalto siya gintambungan dito sa Makati. Daw kuan siguro basi nagsugod na ang seremonya. Dito lang alang ng iya sininga kuan lang alang ng iyang linya. Okay, sige. So this time, no, balikan naton ang report ni Bumbuan. Ini may kantanan sa pahayag karon ni Attorney Renisito Novero. Pahayag ni Attorney Renisito Novero. Ang pahayag ni incoming Mayor Albi Benitez, no, sa sining kontrobersyal nga mga hindi pag-sumiter mga kabyanan sang audited financial report sa nga kompanya nga amo na gina-question sa karon. Okay, sige. 21 minutos sa Banwa ang nakaligad sa tag ng alauna diri sa aton na pangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Antes ang report ni Bumbuan ay grabe man ang sa balita international, mga kabyanan ang Eastern Ukraine na padayon nga ginaulan sa missiles, no, gikan sa Russia kag suno sa national police sa Ukraine nga madamo nga mga sibilyan ang nagkalamatay sa pag-atake sang Russia sa 3 ka mga settlements sa Donetsk. Wow, daway man niya patawad si Vladimir Putin ba? No, perti ko ang pagpang-bombardiyo subo damo nga mga sibilyan na nagkalamatay dito sa Ukraine. Do ubuson gid ni Vladimir Putin pamatay ang mga Ukrainian. Suno sa magluwas ni mga kabyanan, magluwas sa Donetsk, may madamo man nga lugar sa Ukraine ang ginpaulanan man sang missile sang Russia, no? Kag dako ang pagpati sa mga opisyal sang Ukraine nga ginpalawig pa sang Russia ang ilang pag-atake kung sa diin ginatingwaan nila nga gubon o kung gubon gid, no, rusdakon ang depensa sang Ukraine. Nagatuga ini sang dako nga kalitan sa Twin Cities sang Luhansk kag kung sa diin ginablubanta nga mayara sang 15,000 ka mga sibilyan ang nagapabilin mga kaabyanan sa Severodonetsk. Kag tiamo ni ang sitwasyon karon kag ginpayag naman ni Sethli Hayday ang nagapamuno sa Luhansk Regional Military Administration nga padayon mga kabyanan ang ilang pagpatigayon sa pagprotektar kung pagdipinsa sa nasamit nga lugar sa sulod sang ika-4 na nga bulan sa karon nga pang-atake pagpang-bombardiyo sang Russia. Ayara na sa 4 ka tawo ang nagkalamatay sa Kharkiv region bangod sa pag-atake man sang Russia. 19 minutos ang 24 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. This time, kuha nato ng report sa piyag linya with Bumbo Ann Sindol Sorilla. Bumbuan, please come in. Yes, Bombodan, ginaklaro ni Mayor-elect Albi Benitez nga isa lamang siya, Bombodan, ka shareholder sining negosyo o kon kompanya nga sa karon Bombodan sa ato niya nga mga kautulan kay sa ato yung mga kabombo may ginpapanaugan ina sila no sang suspension because nga wala nila maproseso ining ginatawag para Bombodan nga audit report na supposedly ila ina siya dapat nga iproseso. Kay sunod diri sa explanation sa aton sa Bombo Radyo ni Mayor-elect Albi Benitez nga nagyan abi Bombodan sang pandemic, no? Debra for 2 years nga mayara ya sang COVID-19 na pandemic. So that is why nga somehow no isama na sa posible wala na siya mahikutan. Pero hambal niya gani
isa lamang siya iya ka shareholder dira, no? Pero hambal niya, ati maasikaso man na siya bombodan, especially subong ati daw ka okay naman lang iya ang sitwasyon abi, no? So amo ini ang iya nga explanation bombodan sa aton iya sa Bombo Radyo sining pag-suspend sang PSE o kon sang Philippine Stock Exchange sang stock trading sang firms nga ginapanagiyahan nanday Dennis Uy, Greg Araneta, Hambal Albi Benitez, Jojo Villar, Ramon Villavicencio, Alfred Yao, Bumbuan? sugod. Yes, Bombodan. Si Grigi Aranita, dalagali na da? Dala siya, Hindi ba Bombodan, ba no? siya ni Irene Marcos? Oo. Nga mangod no? ni So, Bongbong Marcos? yes, oo, Oh. gani man. So, dala na siya dira. Bana na ni Irene Marcos si Grigi Aranita? So dala siya bombodan sa mayara iya sang suspension abi, no? Pero it's a matter of ang kun si Mayor-elect Albi Benitez at hikotaron man na nila bombodan, no? Why man suno sa iya sang somehow, no? Dapat gid iya nga ano dira bala bombodan i-worry dira, no? Kay it's a matter of submission na malang bombodan sini iya nga audited, no? Or ining manual report kay kinanglanon gid gali ina siya bombodan, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo, hindi mo na siya yawa bombodan, dapat iya nga pabayaan bala, no? Kay again ang trading kag in shares sining unsi iya ka mga kompanya ti amo ni may suspension bangod sa failure nga mag-submit sining annual and quarterly financial reports on time, no? So ti amo ini nga gin-identify ni siya sa Philippine Stock Exchange o kon PSE ang ining dito CME Holdings nga ginambag ri bombodan ti mga crony man ni President Rodrigo Duterte, no? Sanday Dennis Oy, Araneta Properties of presumptive amo na brother-in-law in sakto na ni Bongbong Marcos nga si Greg Araneta, Leisure and Resorts World led by former congressman kagaron mayor-elect sang siyudad sa Bacolod Albi Benitez, no? Amo mga background nila bombodan. And subong man, who else? Si Midlines distributors of former Senate President Manny Villar's brother, Jo, no? Ining Basic Energy of Phil Oil owner na si Ramon Villavicencio, Philippine Business Bank of CISO founder Alfred Yao, kag 8990 Holdings of Mass Housing Builder Luis Yu Jr., no? Mga amos na bombodan. Pero basi pa man ano nila niya, amo nang hambal ni although shareholder dira si Mayor-elect Albi Benitez, pero hambal niya it's a matter of may ara sila sang may ginimo nga hindi amo ha, kundi daw na late lang kuno ang kuana. Submission sang audit on time sila nga financial report. Yes, financial report na nga ginatawag bombodan, no? So oo. So, butang balon, mapamahambas suno sa kay Mayor-elect Albi Benitez, mapangitaan man nila ya bombodan sang pamaagi ina, no? Anyway, pamatian naton bombodan ang kabahin sang pagpahayag ni Mayor-elect Albi Benitez. Remember, shareholder na lang tada, no? We are not active in the management of the company, and ang ano lang na, it's one of those procedures PSC. Kung hindi ka kasubmit sa mga audited financial statements, you are being suspended. But considering where it came from, dahil pandemic, damo ba lang mga I guess requirement para sa pagtapos ang audit. But kung di ko magsala, I think it's just a matter of days matapos na nila ang official audit report. So, matapos man na nila kuno bombodan. I-submit man na nila, no? Amo nang hambal niya kay tinalabyan man nga daan sang COVID-19 pandemic, amo nang iyang hambal. Kay naibalawan naton si Mayor-elect Albi Benitez, TBC man subong bombodan diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod, no? Aside niya tinaybalwan taman-tanan, businessman ni siya, bilyonaryo ni siya, damo siya mga businesses, pero naibalawan ta nagdaog man ni siya bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod kag speaking sa iyang pagdaog bombodan, damo siya mga ginahikutar sa karon, no?
isa na dira bombodan sa aton yang mga kauturan sa aton yung mga kabombo kahapon, di ba sa report naton bombodan nag-take oath siya and di ba isa man dira nag-meeting to siya para to sa 800 million bala bombodan nga nga Coliseum magusto nila mas bulubahado ang presyo kung mahimo pa lang. And actually kay nasang aga nag-meeting man ni siya bombodan sa housing relocation Bumbuan? sa yes. Ano ganito nga kumpanya ang isa kay Albi Benitez to nga niya shareholder lang siya? Okay, dahil lang gid bombodan Ay, reviewon ko kay do bulubudlay. Sige, dahil lang reviewon ko liwat bombodan. Ngalan sa kumpanya mo? Leisure and Resorts World. Leisure and ano to? Resorts World. Sa Resorts World. Okay. Sa Manila na bombodan. Shareholder siya, no? Bakod, no? So, amo na. So, bombodan. Amo na, tiyambad ko na busy man siya subong driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, kaina sang aga, di ba kahapon nag-oath taking siya. Tani bumbuan kon na may ara gid siya ginatag nga contact person sa Leisure and Resorts World. Kay parang amon pasabton. Oo, gani man. So, ang niya shareholder siya dira bombodan. So, tinguan ta na ako, makatag siya. Pero again, bombodan, sa ato niyang mga kauturan, sa ato niyang mga kabombo, yari na subong ang mayor-elect. Dari, although why pa man siya officially kapungko, kabay noon time of June 30 pa. Pero may mga meetings siya, series of meetings. Una to, gin-meeting niya tong taga-city engineers. Kay nasang aga, gin-meeting niya naman ang sa housing, no? Kay nagapati siya nga everyone has rights to housing. According to him, nga may dignity, barang ginatawag bombodan. So, that's why nag-meeting siya sa, department sa housing, bala bombodan, sa relocation site, no? Housing relocation, driya sa aton sa may, sa Bacolod Housing Authority, no? So, amo nang iya nga gin-meeting man kay inasang aga, no? So anyway, bombodan, amo na ang latest no update kag development nato ni Badulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Di kuno na hikutaron na sang sinimang kompanya ang ginpanghingadlan. Gila sini nga financial report pwede lang man na ang mga kwan gani ang mga wala naging kabayad sa tax ga kwan pa ano tawag sini pwede pa yung madisponiran no? Ayan pa inang mga financial audited financial report malana ay banwa diri sa Pilipinas kadaan ang hindi pwede mo kundin patuyang ang hindi pwede amo patuyang ginapwede naton. Sige, kag kung magkalapalpak na saga kita ka kumud-kumud. Hay banwa 34 minutos na kaligid sa tagna nga launa. Ginakulabos kita sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Updana na magita sa Lunes upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy
anti-antiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pinalangga nga mga tagplamati. Sa aton si Masuki sa malakatunin na. Sa aton sinigasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lisuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Sa tanan dira nga naga-tune na, sa aton siniiya nga nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630, 630 kHz sa lisuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo. Tanan kamo dira nga yara subong sa aton siniiya nga nagapamati sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. Ang 630 kaangay sa aton sinibalaya nga radyo nga ari diri no, ang aton siniiya nga mga nagapamati dira sa aton si 630 kHz. Hello and good afternoon. Sa tanan nga yara karon sa aton siniiya nga nagapamati sa radyo no sa tagsa nila ka mga panimalay. By the way, kung mayara ka mo sa radyo nga ang inyo siniiya nga radyo hindi maliso no. Nakalansang lamang sa isa ka estasyon. Ang ini nga radyo ginhatag sa iban nga estasyon sa inyo sa AM radio no. Kung ang inyo sining radyo, isa lamang ka estasyon kag hindi maliso, no, nakalansang sa isa ka estasyon. No? Pwede nyo gidalon diri basta gaandar gid ha. Pwede ninyo idalon diri sa Bombo Radyo kag ipabayluhan no, sang radyo. No? Pwede gid kamo makapabaylo sa inyo siniiya nga radyo. Okay?
So kinanglan wala nakalan o kon nakalansang sa isa ka estasyon kay bayluhan namon sang normal nga radyo kaangay sini no. Nagainaw-inaw nga radyo nga wala iya nakalansang no sa isa lamang ka estasyon. Pwede ka mo'y kapili kung ano ang inyo siniiya nga luyag nga pamatian. Okay? Sa tanan dira wala labot nga bayluhan namon sang bag-o nga radyo kaangay sini sa akon sini nga wala. No, may ara pa kamo sang 1,000 pesos nga cash. Again, may ara pa kamo sang 1,000 pesos nga cash. So sa tanan dira no nga may radyo nga hindi pwede maliso kay nakalansang sa isa lamang ka AM station, pwede nyo gid ipabayluhan diri sa amon sini nga estasyon. May 1,000 pesos pa kamo nga cash. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa taknang launa sa hapon mga kabombo. So ara na kamo dira mag-ulo-unwind kita diriya sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa liwat ini ang inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Kamusta ang inyo sini nga adlaw? O kaisa ang aton sini nga pagbutlak or bugtaw sa adlaw mga kabombo, grabe no? O kaisa as if bala nagahambal sila nga you woke up in the wrong side of the bed. Kay nga no inang hurubaton nga na ang imo siniiya nga ano ni nga batasan sa sinang adlaw if you woke up at the wrong side of the bed, mga kabombo, daw hindi man amo, daw ginaabot ka, irritable ka, as if bala nga ang imo sini nga espiritu daw low spirit ka, no? Daw hindi bala normal ang imo sini iya nga pag bugtaw sa aga, mga kabombo. Daw hindi ikaw. O sa kada isa sa tao, kada isa sa aton may ginaabot man mo, no? Ang ginaabot ka, Miss Jazz, di ba la, no? Ginaabot ka, nga daw hindi among imo siniiya nga modo, ang imo sini espiritu, daw ka low spirit sa imo, daw irritable ka. Kaya amo na ako no ang ginahambal sa hurubaton nga, I just woke up at the wrong side of the bed. Natural man lang na, no? Di isinob lang ang perfect, kaya lang wala ginaabot. Abi tudlo ang wala ginaabot na. Ginaabot ka sa pagkakulong mo, wala kalabanan, no? Maka-relate ang aton si mapinalangga nga mga tagpalamati. Ginaabot ka? Ano ginaabot ka sa pagkakulong mo? Kulong buhok. So kabay pa nga nagbugtaw ka mo sa right side of the bed, mga kabombo. Pero natural lang na iya nga kung kaisaya daw hindi lang gid among imo sini nga adlaw, no? Tawo man lamang kita, we have our moods, no? Kag may mga mood swings kita. That is why kung intsindihanay kita, no, kung ara blang ginatuwag nga pagrespeto sa isa kag isa, respetuhon mo na iya sini nga modo. Especially kung hipos na sa sakilid, you should respect him or her. Kasi kung ano pa, hindi lang gid guro ya amo ang iya sini nga modo, or maybe, no, payara sa sang problema nga ginapangatubang. So kabay pa mangin sensitive kita sa aton sini nga isig kapareho, no? Just like bala nga ginatawag nga, if you want others do unto you, or if you don't want others do, ano na gani pa, no? Doon nalipat ko ha. If you don't want others do unto you, don't do them or don't do it unto them. Daw amo na, no? Daw hindi amo ha. Daw hindi among akon siniiya nga dalagan sa akon siniiya nga hurubaton, di ba mga kabombo, no? May hurubaton na mo kung ano ang gusto mo nga himuon sang tawo sa iban nga tawo sa imo, no? Hindi amo man ini dapat ang imo siniiya nga himuon no? Sa iban kung ano ang gusto mo nga himuon sa iban nga tawo sa imo, ti amo man na iyang imo siniiya nga himuon sa iban, no? Or kung hindi mo gusto nga himuon ni na sang iban sa imo, hindi mo man na paghimuon sa iban, no? So
amo lang gid na iya, no? Don't do to others what you would not like to be done to you, no? Don't do to others what you would not like to be done to you, mga kabombo. See, if you were in their place, maintindihan mo gid sila, no? Amo na gani, we should be sensitive, no? Kinahanglan sensitibo kita sa isa ka isa. Ginatuwag nga understanding, no? To the fullest. Even kuno the nicest people. Even kuno the nicest people have their limits, no? May ara tawo nga he's very nice, she's very nice, as if all the time, pero may mga limitations man na sila because we're not perfect, no? Nobody's perfect in this world. Gani, kung gina-intindi, kung may intindi lang kita sa isa kag isa, kung kaisa malikawan nato na ginatuwag ba lang nga conflict. Kag kung sensitive kita sa isa kag isa, ti mapaiway naton ang ginatuwag nga mga daw hindi amo nga nagakatabo sa aton siniiya nga kabuhi, no? Sa aton siniiya nga palibot, mga kabombo. So, kamo dira, kamusta ang inyo sini nga pagbugtaw sa aga, no? Kamusta ang inyo siniiya nga kinisay-kisay sa subong nga adlaw sang Biyernes, no? It's the 27th of the month of May this year, 2022. Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, come as you are. No pressure. Of the night kita diri ha. Kung ginaabot ka man dira, okay, gid, pamati lang, kag mag-enjoy, no? Kag diri ka bawi, no? Ay may mauluan-duan kita. Come as you are. Come as you are and who you are. Kaya diri sa atong palatuntunan, wala na diya sang ginatuwag nga judgment, no? Wala sang ginatuwag nga paghusgar. Kung sino ka, batunon ka. Okay? Sulod ka mo diri sa aton siniiya nga magamay nga sala-sala, samtang nga maga-ulu-unwind kita diri sa sulod sang isa ka oras, mga kabombo. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwat sa mga nagapamati na dira sa aton si 630 kHz, 630 sa lisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo kasi malabutan sa aton si paguragwag. And of course, sa mga nagapamati na dira, no, sa aton siniiyang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone, no? Ang inyo sining nga cellphone dapat well-equipped, no? Ang inyo siniiyang nga cellphone dapat well-equipped. Naka-download diri ang Bombo mobile app, mga kabombo, no? Dira sa inyo sining nga cellphone dapat downloaded ang Bombo mobile app. Agod nga any time of the day, anywhere, no, makapamati kamo mga kabombo, no? Sang aton si crystal clear na live audio streaming. Pinasahi ang aton sini nga cellphone kung well equipped kag embedded ang Bombo mobile app. Ara na kamo dira sa mga nagapamati dira sa Bombo mobile app. Hello and good afternoon. Siyempre pa mga kabombo, no, sa aton sini nga mga dear listeners sa mga nagalantaw madira sa aton si Facebook Live, ara naman kamo. So welcome diri inupdanay kita, no? Pangkabilugan na lang niya nga pag-welcome kag pag-greet sa inyo mga kabombo. Kamo dira nga nagalantaw subong sa aton sini nga Bombo mobile or nagapamati sa aton si Bombo mobile app nga naglantaw sa aton sini nga Facebook Live. And of course, sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Okay, nakita dara mga kabombo sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Padala ka mo by the way sa inyo si makasaysayan ha. All you have to do is to write, no, ang inyo si makasaysayan much better sa yellow pad. Ipadala, i-address sa aton siniiya nga address ang kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radyo Bacolod,
CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Pwede man i-email, no? Para dali i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Philippine Standard Time, in punto 2:00 ang takna sa hapon, mga kabombo. Yari na ang aton siniya pambukas anayo. Ulo unwind kita sa aton siniya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, no? Kanami sini nga bahanon gani kay although this is not a product of Bombo Music Festival, pero ginpahimo gini sang Bombo Radio Philippines, no, bilang aton sini iyang special song or tribute sa aton sini mga frontliners nga labi na gid sang tion nga nagaduging gid, no, kag siri-siri gid kag lapuyot ang pagduging sang pandemic or sang COVID-19 diri sa pungsod, no, because we were and we are and we will be calling for us to be united and to be together, kag hindi dapat magbaya sa isa kag isa, no. Ang ining bahanon kinatiguluhan walang iwanan, gin-compose ni Gino Torres, gin-interpret ni Toto Sorioso, award-winning singer-songwriter at the same time. Yari mga kabombo aton pamatian ang inimahanon ang tribute, special tribute, no? Isa ka unity song sang Bombo Radio Philippines. Labi na gid sa sinigtion sang pandemic. Yari mga kabombo aton pamatian ang ining ambahanon walang iwanan. Pag nabibigatan sa ating dinadala at ang pakiramdam di na natin kaya, kahit may bukas pa na laging darating, bawat araw ayaw na natin harapin. Tandaan lang, tayo ay magkaramay, ano man ang takbo ng mundo. At asahan, sabay tayong maglalakbay, kailan may di magkakalayo. Walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawang isa't isa'y di bababayaan. Kahit magwakas pa buhay nating hirap, tayo ang magkasama hanggang langit naman. Walang iwanan. Pag napapagod na sa ating mga luha at ang pakiramdam di na makahinga, habang dumadaing at di napapansin, nais mapapikir at di na magising. Tandaan lang, tayo ay magkaramay, ano man ang takbo ng mundo. At asahang sabay tayong maglalakbay, kailan may di magkakalayo. Walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawang isa't isa'y di bababa.
Sama hanggang langit pa man, walang iwanan. Minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Aboy adto ang aton si pambukas nga mahanon, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati katahom, no? Sang sining ambahanon. Produkto ini sang paghatag sang tribute, no? Sang Bombo Radio Philippines sa aton siniya nga mga bag-o nga mga baganihan aton si mga frontliners sa karon sumugod nga nagasugod ang pandemic. Despite sang kabudlayan apisar nga gin at risk ang health kagin put aside ang pamilya sa aton si mga frontliners para lamang bayaan ang ila siniiya nga panimalay agud nga magserbisyo, no, sa pagbulong, sa pag-asikaso, sa pag-atipan sa mga nagabalatian, no. Labi na gid sa nagsugod kag naglapuyot gid ang ining aton siniiya nga pangkalibutanon nga gin at tubang mga kabombo, no, nga ang aton siniya nga problema, no, ginigo ang aton sini nga ikang lawas. So nakakamap ang Bombo Radio Philippines sa sini nga tuman katahom nga ambahanon mga kabombo, no, ang ambahanon nga ginatiguluhan walang iwanan. Naging compose si Gino Torres, siya man din nag-compose ang Bagyo, no, ang aton siniya first runner-up sa Bombo Music Festival 2019 na iyaman ni komposisyon ang Ika'y Isang Bagyo na di amo na yan man na komposisyon ni Mr. Gino Torres mga kabombo, no? In fact, ang ini nga ambahanon walang iwanan, isa ini sa mga finalists sa mga ambahanon sa nagligad nga Catholic Mass Media Awards or CMMA mga kabombo, no? Katahom gid man kag ini ang ginapabati ko gid diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kay since we are talking about life, kabuhi gid ang aton siniya nga gina istoryahan, no? So the message is so clear nga apisa sa nagakatabo sa aton sini sa aton palibot, no? Importante wala lang taya bayaay, no? Walang iwanan. We should be united. Di ba sa hurubaton ng English kapulong united we stand and you or dapat united we fall magyapon, mga kabombo suliunta. Kaya wala gani sang bayanay, no? Wala sang bayaay. Walang iwanan bisan nagakamang nata sa mga pagtilaw nga ginatawag kapyutanay sa gihapon, ara sa gihapon ang isa para sa isa. Walang iwanan. Di nag-interpret ni si Toto Seryoso, nakita nato na yan sini nga
nawong sa Facebook Live, award-winning singer-songwriter man ini, mga kabombo. So kabay pa nga nakahatag ato sang pampagood vibes no ni Miss Jazz para sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si masuki labi na gid sa magpamilya bala no. Wala dapat sang bayanay. Kung may problema isa ka miyembro sang pamilya, you should be there, no? Ano man ang imo siniya nga mahatag nga bulig, no? Moral support, be it financial support, no? Just even a shoulder to cry on, no? It helps a lot, mga kabombo, no? Matakos mo gid kun ano ka hugpong, ano ka close-knit, ano ka bakod ay isa ka pamilya kung napaidalom ini sa mga pagtilaw. Kung ang isa ka miyembro sang pamilya nagaatubang sang ginatawag nga perte kadako nga problema, mga kabombo, no? Dira na da naton matakos kung hasta diin gid ang pagpalanggaanay, pagsuportahanay, pagulikid no sang isa ka isa sa isa ka pamilya. So amo na dapat ang ang mantra sang isa ka pamilya, no? Walang iwanan. Bisan ano pang matabo, walang iwanan. Diba la, no? It feels good kung may problema ka, there's somebody nga ma-pour outan mo, no? Sang sa imu-imuhon lang kayo kabugat baya. Kung may problema kita nga aton lang, no, ginaisahanon lang naton nga ara lang da sa aton sini nga dughan. Hindi ta wala ta gina-pour out sa iban. Pila ka adlaw malupok ka, no? Or to the point nga ang imo si panghuna-huna. Hindi na bala amo ang dalagan sini, no? To the point nga ti lain na ang ginapanumdum mo nga sadtong normal ka, normal ang imo sini iya nga balatsagon, ang imo sini nga feelings, no? Ang imo sini iya nga panumduman, ang imo sini nga sanity, bangod kay ti amo na nadalman ka, lain-lain ang imo si ginapanumdum. Ang iban naga-resort sa ginatawag paghikog, no? Kag amo ni ang pinakamasakit sa tanan, mga kabombo. Kabay pa nga hindi kita iya mangin insensitive sa aton sisig kapareho sa sulod sang balay kung may mga problema ang isa ka miyembro sang pamilya. You know each other pretty well, no? Bisan gurong iya sini nga landong, iya sini nga pag-igham, kilala mo, no? Ang imo sini iya nga pamilya, ang miyembro sa ila sini ang imo sini nga pamilya. Kilala mo ginasaya. So that is why be sensitive for one another, no? Kay mabatsagan mo man na kung may problema ang imo sini iya nga utod, ang imo sini nga hinablos, ang imo sini nga pakaisa or sa imo sini nga nanay, imo sini tatay, magulang mo or manghod mo. So it's good nga forever, no? Wala sang bayanay. Kinanglan ara ang isa ka isa, no? Ara ang miyembro sang pamilya, no, nga magbulig, handa nga magbulig, not necessarily mean nga financial, no? Kay ti especially kung ang problema sang isa ka miyembro sang pamilya kwarta man, ti ikaw kulang man sa kwarta, ti ano mabulig mo dabi wala ang mabulig mo lang ay imo sini moral support, ang imo sini time to listen, shoulder to cry on, no? Although do mga sinanguna ni nga mga advice, pero ti sa gihapon niya dako ni epekto sa nagaproblema nga tao. Sangsa mag-isahanon siya nga mag-resort siya sa hindi amo nga pamaagi agod nga malimtan, masulbar ang iya sini nga problema. O ang ibandra nagaano mo run away from their problems. Wala nila ginaatubang fair and square ang ila sini nga problema. It's because nga they feel alone, no? Kung ikaw nag-isahanon, pamatyagan mo, ikaw lang gid, you and you against the world, mabudlay ina, mga kabombo, no?
So kabay pa, mangin sensitive kita sa isa kay isa. Sa ngalan nga ti, mga kabataan man kita sang Dios, no? Bisan ano pa dang matabo ya. Mag-ululutod kita sa tubangan sang Dios, no? Ready man kita nga magpinatawaray kung nakasala kita sa aton si isig kapareho, kay nobody's perfect. Kung pagustuhan talang aton sini nga kinaiya, the innate of a human being, siguro ga kinambriga lang mo, no? Iti lain yang aton siniiya nga ano mo, lain ang aton siniiya nga kinaiya. Ang aton sini nga dutanon nga kinaiya, tawhanon nga kinaiya, paminatasan ay sadyagid kon. O galing kay ti natubos na kita sang Dios, pinaagi sa pagpadala siya sa bugto nga anak. And we are claiming and we are professing that we are already Christian. So kinahanglan, let's do the talk, no? Let's walk the talk. Kung ano ang aton siniginahambal, ti himuon ta no? Sa aton siniiya nga masarangan kay nobody's perfect man. At least, ga-follow kita sa kung anong luyag sang Dios sa aton, no? Kung ano iya siniluyag nga himuon naton bilang mga Kristiyano. Sa sina siguro ti mag-bulumagan, no? Kag mangin matawhay ang aton si pagsinalayo kung himuon la naton ang luyag sang Dios para sa aton, mga kabombo. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Mga pampaw-good vibes na to ni Miss Justice, since we're talking here live, no? Pagpangabuhi ang matudtod nga makasaysaya naton. So kabay pa, mga kabombo, nga nagkahatag makita sang inspirasyon sa inyo. Ang isa pagit ka inspirasyon na matag naton sa inyo, mapulutan naton sa inspirasyon sa inyo, ang makasaysay na ginapadala ninyo diri, no? Padala na kamo email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdum, magabalik kita sa pagtabok o pagbalik, no, sa pila ka mga pinanid sa maragta sa aton sining Pilipinas, pungsod Pilipinas, kung may dalalag ko kag bugos sa kalibutan. Sa aton sining kahapon lamang today in history, ang matudtod nga kasaysayan, ang kahapon lamang sa aton sininga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan kun may dalalagko. Para sa aton sininga mga bagong henerasyon, no? For your information, FYI, at least may yara kita sang mahawiran sa mga nagliligad, no, sa mga maragta sa aton siniiya nga pungsod kag kalibutan. Magabuya ako na sa bila ka mga panumdom, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
kabombo. Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod Time, 28 minutos na nakalipas. Sa takdang alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, antes kita basa sang inyong sininga mga kasaysayan, aging padala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Yari anay ho ang matudtod nga kasaysayan sa maragtas sa aton siniya nga pungsod Pilipinas. And let's go this time sa aton sininga area, no, sa Western Visayas kag sa mga Ilonganon, no. Kita nga mailonggo ginapabugal tagid ni. Amo ini siya mga kabombo, isa ka babae nga nag-angkon sa isa ka prestigious award, no. Ang Republic of the Philippines Cultural Heritage Award. May kilala ka mo nga isa ka Ilonggo o kon Ilongga kay babae mo, no? Nga makabig nga prolific, no? Prolific mga kabombo o kun silingon, prolific balang iya sini nga abilidad ya grabe, no? Ang prolific mga kabombo, no, nga writer, isa ka maayong painter, isa ka maayong playwright, poet, sculptor, kag novelist. Pero sa prolific, grabe, no? Grabe ka productive, kag creative katama, no? Bilang isa ka Ilongga, kaya mo ni siya ang aton sinikaron niya nga katagan sa pasidungog. Ang nag-angkon sang prestiyosong award nga Republic Cultural Heritage mga kabombo. Ang Ilongga nga si Magdalena Halandoni. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, Mayo 27, the same day today, no, sa tong 1893,
Mga 129 katuig na ang nakaliga. Do pamati dira sa specifically dira sa may Haro sa may Iloilo City, mga kabombo, no? That was May 27 of 1893. We should know our local heroes. I'm sure diri sa aton sa Negros Occidental, tidamo naman kita na isa-isa nga mga heroes. And by the way, dali na lang aton sinipag hiwat sa aton sini nga Philippine Independence Day sa baabot nga June 12, no? So amat-amato naton nga iga pabalik diri ang mga kasaysayan sa aton siniya nga mga baganihan. Kay isa sa aton si mga ginakabig nga mga local heroes o kung local heroine, kay ini siya babayi, amo si Magdalena Halandoni. That was May 27 of 1893, sa ini siya ang ginbunag, mga kabombo, no? Nabunag ini siya sa Haro, Iloilo City, mga kabombo, 129 years ago. So ginadumdum subong ang birth anniversary sang famous, respetado, kilala nga hiligaynon poet, playwright, kag novelist nga si Magdalena Halandoni. 129 years ago, the same day today, she was born dito sa may Haro, Iloilo City. Well, ang inisin niya nga abilidad ni Ma'am Magdalena Halandoni, nagsugod sa ini siya ang abilidad niya ba sa pagsulat, no? Humalin pa sang Malay settlers sa pungsod sa itong Middle Ages, tubtub na sa mga colonial eras sang mga katsila, sang colonize kita sa mga katsila, mga kabombo, labot na gindasnan pag sa mga Amerikano, no, kag sa mga Hapones, sang Hapon. Ato si pungsod sa itong World War II. Ini siya, mga kabombo, ang nagsulat angot sa maragtasang Panay, no, sa iya siniya nga area, sa iya siniya nga dutang na tauhan, kag sa bahin sang evolution sang Ilonggo culture. Aton giniyaho? Pila sa mabantugon nga sinulatan ni Halandoni, amo ang iya nga poem nga ginatiguluhan ang gitara. Subong man ang Annabella sa kapaang sang inaway. Oh, grabe no, tike Ilonggo gid mo. Ang dalaga sa tindahan kag ang kahapon ng Panay. Sa 1977, ining si Halandoni ang nakabaton sang prestiyoso nga pasidungog sa nasilin ko na, no, ang Republic Cultural Heritage Award para sa iya sini nga literary achievements ang ginhatag sa aton gobyerno. O dira sa may taga Haro, Iloilo ay ho inyo gini nga local heroine. Sa karon ang ancestral house ng pamilya ni Halandoni nangin historical landmark ini kag nangin museum nga yara makitaan malapit sa cathedral sang Haro, Iloilo. Ara da sa aton sa Facebook Live ang historical landmark ng ancestral house, no? Makita naton dira. Ginhimo na ini nga museum, malapit lang dira sa may simbahan sang Haro Cathedral or sang Haro, Iloilo ang cathedral dira, no, malapit lang dira, no, ang nasambit nga ancestral house ng pamilya ni Halandoni nga nangin historical landmark kag museum na karon, no. Maghinaragaray kita bala kag kun may ara kita bala sang ano niyo sang panahon na, no, kun may time kita kag daw ka okay naman ang aton sini nga sitwasyon kadtuan taning mga ano ni mga historical landmarks gani, no. Huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Ako ya, amula ni siguro kaya may problema pa ko sa akong siniyang ngalan. I have to correct it, I have to rectify it. Kay hindi ako ya guro maka-travel abroad. No, gina-remind ako sa akong si husband gati you have to nga magsugod na subo nga ang imo siniyang nga birth certificate ang ngalan mo. Imbes nga Hazelda, it's Hasilda. So kinahanglan tadlungon ko gid na. Para makuha ko passport, etc., etc., no? Pero siling ko, kung wala pag gid man tsansa, dali lang kuya.
Kag amo niya na nabian ko, ining mga landmarks bala ni, no? Pwede ka na dahil ka pakudak, no? Amo niya dahil mo, a part of your, memorabilia nga at least, dili sa ato niya nga lugar, dili pa lang daan sa Negros Occidental, damo na kita yung kalantuan, no? May mga ancestral homes and houses man kita diri ginapabugal. Ini mga historical landmarks, no? Kag kalakip na diri, ang kadtuan ta hinagaray kita kadto ta to sa Haro, Iloilo. I hope pagitaon ta ang ancestral house ng pamilya ni Halandoni kay nangin landmark na ini kang museum kadto kita dira, no? Makitaan malapit sa cathedral sang Haro, Iloilo. No? Kinahanglan aton anay nga isaturate naton lagaw ang aton siniiya nga kaugalingon nga lugar. No, antes pa man niya magkadto kita mag-alalalwa kita dito sa iba na pungsod. Kung may kwarta kita, why not, no? Lagaw man ta sa abroad sa mga neighboring Asian countries naton, why not abi, no? Kaya pwede na malang ya subong ya ka affordable, no? May mga peso fare kabay pa mabalik na. So, amo na mga kabombo, no? So, ining ang aton siniiya nga ginatagan sang pasidungog sa iya sini nga birth anniversary today, ining si Magdalena Halandoni, ang iya sini nga middle name, no? Ang iya sini nga, ang apelyido sa iya sini nga Iloy, no? Amo si Gonzaga, mga kabombo, no? Nabunag, ining si Magdalena Halandoni, the same day today, May 27 of 1891, sa isa ka Manggaranon, affluent land-owning family. Sang mga Gregorio, o kung sa iya sini nga mga ginikanan, ay iya sini amay, amo si Gregorio Halandoni. Ang iya sini nga Iloy, si Francisca Gonzaga, dira sila, no, nabunag, dira sila sa may, ang iya sini nga mga pamilya, kang nabunag, ining si Magdalena Halandoni sa Calle Alvarez. Nga subong giningadla na islan ang ngalan sang kalye sa Alvarez nga Calle Benedicto, no? Sa former city of Salog. Ang Haro gali, ang subong balang Haro sa Iloilo City, ang distrito sang Haro, no? Dira sa may Iloilo City, mga kabombo. Ang sang una, yung galit ni nga ngalan, Salog, no? Or Salog. Am I right, no? Dira na nabunag, no? Si Magdalena Halandoni sa Salog, nga amo na ang syudad sang Salog, nga amo na karon ang Haro, Iloilo City. Isa ka present-day district sang Iloilo City, mga kabombo, no? Tisa na siling nanaton, ang yan siniiya nga God-given talent, no, sa pagsulat. No? At a very young age, gali nagsugod na siya sa pagsulat. Nan kun amo na bala kun sa mga ginikanan dira, kung may makitaan kamo nga abilidad sang bata nyo, gamay pa, duna na iya, no? Ginhatag na niya sang Diyos sa aton sini nga mga kabataan. Isa-isa sa aton may talento. Hindi ko magpati nga ikaw dira mahambal ka, Miss Just, why gid ko talento ya? Talentoless ko ya? No. Kada isa sa aton may talent gidya ginhatag sang Dios. So sa mga ginikanan dira, kung may nakita ka mo nga talento sang bata nyo, no, kinahanglan buligan nyo na siya nga ma-enhance pagid na kag ma-develop pagid bala. May ang bata ko nga si Baby Budikdik, doon namin na magkanta mo. Ipaidalo mo gina siya sa sa singing lesson. No, si Baby J. Miguel ko nami magkanta. Ang yasin nga timbre, perti ka katagsing. God will make a way. Grabe. Ang mic pa na iyang suludlan sang sang plastic nga sang soft drink na bala. Kapala, laoy ginasaya, no? So, amo ni gamay pa niya si Magdalena Halandoni, nakita na niya nga may ara siya abilidad sa pagsulat, no? She began writing at a young age, wherein she already had her poems published at the age of 12. 12 anyos pa lang ining Ilongga, no, nga novelist nga si Magdalena Halandoni. 12 years old pa lang siya, na-publish na yung siniiya nga poems, mga kabombo, no? Kag ang pinakauna niya nga novel nga ginpublikar
amo ining novel niya nga ginatiguluhan ang mga tunok sa isa ka bulak. Grabe no, kay ti Ilonggo gini siya yaya ang iya siniya nga ginagamit yang nga dialect sa iya sini pagsulat Ilonggo or Hiligaynon, okay? Ang iya sini nga first novel nga ginatiguluhan ang mga tunok sa isa ka bulak, The Thorns of a Flower. Nga sa ulihi, ginpadasunan niya ni Sampila pagid ka mga nobela. Amat-amat na siya nga sanyog sa iya siniya nga karera bilang isa ka writer, no? Maging compile ni siya nga mga mga poems, mga kabombo, ka mga short stories. Ara na da makita na dira naton sa museum niya, kanang historical landmark. Dira malapit sa may Haro Cathedral, mga kabombo sa Iloilo City. So si Alandoni ang nagasulat for publication purposes. Bangod sa iya sining male-dominated society at that time, no? Ang ginadominar sa una yung mga kabomboya, ibisan sa mga nagasulat, sa mga writers, mga lalaki. Pero, ginpakita iya nga pwede gidya pangibabaw man ang mga kababayninhan, no? Ang female voices adto sa literature, wala gidya ginaseryoso, abi ninyo, sa panahon ni Magdalena Halandoni, no, grabe, male-dominated at the time. Kag wala ginaseryoso ang tingog sa mga kababaynhan sa patag o sa kalibutan sang literature. Mga kabombo, no? Although ang iya sini nga Iloy ang naghambal man sa iya nga hindi ka lang daya magmangin seryoso sa literature, no? Kung pwede palang bayaan mo na, no? Although ang ginahambal tadi kung kamo maginikanan, may abilidad ng bata nyo, buligan nyo nga ma-enhance ang iloya ni Magdalena Halandoni. Bangod sa itong ginadominar sa mga lalaki. Sila nga pabayin na lang da hindi kada kay ang mga lalaki na daiya nga mga writers ang pangibabaw. Pero nagpangindi gidya si Magdalena. Siya, I will continue my love to write and to publish. Kaya ti lain niya iya sini nga huyog, amo ginayang huyog ya. Kagin-devote niya ang iya sini nga entire life sa literature, mga kabombo. No? Sunod pagani sa iya sini nga childhood autobiography, mga kabombo, ni Magdalena Halandoni. Ang iya sini nga childhood autobiography nga ginatiguluhan ang matamis kong pagkabata, no? Ang matamis kong pagkabata. My sweet childhood. Diri ginhambal na ginadi, ginsulat na ginadi siling niya. I will be forced to write when I feel that my nose is being assaulted by the scent of flowers. When my sight is filled with the promises of the sun, and when my soul is lifted by winged dreams to the blue heavens. Grabe no, intindiho mo lang ni kung anong buot sa silingon diri, mga kabombo, no, ka-poetic. Very poetic. Well, ayan sini isa sa mga famous nga mga poems, mga kabombo, amo ini ang gitara. Ang kuting-kuting na, no? Ang gitara. Ginatiguluhan ang gitara. Kaginabasa, giniya mga kabombo sa mga classrooms all over the country today. Kung maghambal kita Magdalena Halandoni, ti isa na sang ihemplo kag ginabasa ginang iya sini nga famous poem nga ginatiguluhan ang gitara, no? Ang mga literary critics, no, kag ang mga historians nagasiling nga gin-master na gidya, no? Na master na ni Halandoni bilang isa ka special talent ang iya sini abilidad sa poetry, no? Ang mga kritiko ya saludo sa kay Magdalena sa aton siniiyang ginahatagan sang pasidungog subong. So si Magdalena Halandoni, mga kabombo, kay bisan ang mga kritiko niya yaya saludo sa iya. Ang mga historians nag-claim that Magdalena Halandoni
claimed that she has or mastered a special talent for poetry. Grabe, no? Ang yasin niya nga abilidad sa pagsulat, no? Her works span from the coming of Malay settlers in the Middle Ages up to the Spanish and American colonial era, as well as the Japanese occupation of World War II. All portraying the history of Panay and the evolution of the Ilonggo culture. Sunod pa kay Rita Variti sang Finnish Philippine Society dito sa may Helsinki, Finland. Sunod pa sa iya si Halandoni para sa iya ang most productive or prolific, no? Nga Philippine writer of all time. Amo nang pagkilala sa iya mga kabombo, no? Kaya iban may pagin nga mga famous nga mga obra maestra, amo ini ang Annabella, Juanita Cruz, sa Kapaang sang Inaway, In the Heat of War, Ang Dalaga sa Tindahan, The Young Woman in the Market, Ang Kahapon ng Panay, The Past of Panay, kagdamo pagid mga kabombo, no? Throughout her turbulent and displaced life, Halandoni still managed to publish 36 novels, 122 short stories, and 7 novelettes, plus 7 long plays, plus 24 short plays and dialogos in verse compiled in 2 volumes, mga kabombo. 2 volumes, 7 volumes. Grabe, no? Grabe gid ya ining aton ginapabugal. Sa mga Ilonggo dapat, sa mga Ilonganon dapat ipabugal tagid ni mga kabombo, no? Ahay, sa tong ibwal ang mga ilinaway, sana sila naton Second World War, mga kabombo, ari na ni siya, no? Sang Philippine Revolution, no? Sang Filipino-American War kag Japanese occupation, makapila siya ka beses man si Halandoni nga na-displace sa iya sini nga hometown nga among Haro, Iloilo City, mga kabombo. Na-displace siya twice pero gabalik-balik kinada siya, no? So si Magdalena Halandoni, mga kabombo, nagtaliwan sa tong September 14 of 1978 sa edad nga 87 anyos, no? Gulang naman. Kag ayan sini she is survived sa iya sini pila ka mga mga hinablos ka babayi kag iban pagid nga mga close relatives, no? Ang ancestral house sang iya sini pamilya hasta subong sa nasiling ko na makita naton sa Facebook Live, nagatindog na gihapon mga kabombo kag amo ning hambal ko, no, huwag magindayuan sa sariling bayan kadtuan tada one time, no? Ang historical landmark, I'm sure nga aton si makauturan diri nga mga kaupdanan ta sa Bombo, no? Nga taga Iloilo na kadtuan na nila ini. Nabalik-balikan na nila guro ini ang historical landmark kag museum kalapit lang sa Cathedral sang Haro sa Iloilo, no? Ang isa ka dalan dira sa may Cultural Center of the Philippines Complex sa Pasay, Metro Manila. No, isa da kadalan hingadlan sunod sa iya siningangalan, no? Ang Magdalena Halandoni Street, mga kabombo. Apila sa mga accolades, mga awards pakilala nga naangkon ni Magdalena Halandoni, mga kabombo, sa nasiling ko na sa tong 1977. Nagbaton siya sang prestiyoso na Republic Cultural Heritage Award for her literary achievements from the government. So susubong adlaw, no, bugalon kita nga mga Ilonggo, mga Ilonganon, aton ginadumdum, no, ang ika-129 katuig nga anibersaryo sang pagkabunag sa aton siniga pabugal nga hiligay non poet, playwright, novelist na si Magdalena Halandoni, mga kabombo, no? Si Magdalena
Magdalena Gonzaga Halandoni. At least sa mga bagong generasyon naton, sa mga alpha generation today, nga mo ang nag-next sa millennials, sa mga bagong generasyon naton subong, may naibaluan na kamuha, aton gidni, isa ka Ilongga. Magdalena Gonzaga Halandoni. Ginadumdom, iya sini nga birth anniversary today. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magalito naman kita sa matudtuod ninyo nga mga kasaysayan. No, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang ang main menu sa aton sini nga palatuntunan. Aton sini nga letter sender sa sini nga hapon. Nagapakilala lamang sa kay Jojo. Ining si Jojo, nagapanuigon sa 28 anyos. Tumandok sang Banwa, sang Murcia, mga kabombo. Ang kasaysay ni Jojo yagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Miss Jazz, mayang hapon sa imo. Ag sa mga tagpalamati sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Jojo, nagapanuigon sang 28 anyos. Yari kami diri Miss Jazz, nagapuyo sa may Banwa sang Murcia. Sa karon ang upod ko diri sa amon balay, amo ang akon sining nga mga ginikanan. Si nanay kag si tatay, nga may edad-edad naman. Kag sa 5 kami ka magululutod, ako kag ang akon sini nga manghod nga babayi. Amo ang nabilin diri Miss Jazz. Bali ang amon sini iya nga kamanghuran man nga babayi. Well, Miss Jazz, ang amon sini kamanghuran nga babayi. Isa ini siya ka Mongoloid, isa ka special child, sang ginbunag diri sa kalibutan. Amo ini ang rason, Miss Jazz, ko nga sa subong, wala pagid ako iya nakapangasawa. Bangod sang akon sini iya nga manghod, nga para sa akon, Miss Jazz, ya, kinahanglan gid sang paghatagan sa nagakaigo nga pagtamod. Ti sa 5 kami ka magululutod, Miss Jazz, hindi man kuya abia ako gidya ang kamagulangan, hindi man. O galing kay ti, in fact, ara ako sa katunganan ako nga bata. Ikatatlo ako halin sa kamagulangan, o galing kay ako si Mauto, dyan nag-una na pagpalaman na, kag nagpalangasawa. 2 na lang kami sang akon siniiya nga manghod, Miss Jazz, nga babayi ang nabilin diri sa balay, upod sa kay nanay kag tatay. Abi mo, Miss Jazz, ang akon siniiya nga manghod, naluoy gid ako. Bangod sa iya siniiya bala nga sitwasyon. Amo na ang rason ko nga daw hindi man ako iya. May plano ko, Miss Jazz, nga pa Manila man mo, kundi gani isa sadto sa akon siniiya nga mga suod gid nga abyan, naghagad sa akon nga mag-abroad kami. Kay buligan niya ko, kay ti siya pakadto pa ka rin na balik-balik sang wala pa ang pandemic. Kabalik-balik na to siya, Miss Jazz. Katrabaho siya dito. Di gusto niya man nga ginofera niya ko nga kung gusto ko mag-abroad man. O galing kay ang akon siniiya nga ginaulikdan, wala labos sa akon si maginikanan, ang akon si manghod nga may diferensya.
Abi mo Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, kadamo na gid sa mga oportunidad no ang akon siniya nga gin palipas bangod kay ang akon sini ginaulikdan na akon sini nga manghod mo. Amo niyang rason Miss Jazz ko nga ang asa subong single pa ako. Although nga ti sa edad ko nga 28 sa lalaki ati wala man ni problema. O galing sa kadamo na sa mga opportunities, agin palabay ko lang Miss Jazz, bangod sang kaluoy ko kapag ulikid ko sa akon sini nga manghod. Well, ang ining isa ka klase sang Down syndrome Miss Jazz, ining mongoloid, kay ti pagbunag ni sang akon si manghod Miss Jazz, isa ini siya ka mongoloid baby. Kag amo ini kuno sang gin-eksplikaran kami sang doktor. Isa ini ka klase sang Down syndrome. Kung sa diin ti kinatawag man ini nga mongolism o kung isa ka congenital disorder. Nasuno pa sa doktor. Kadalom ni kon i-eksplikar sa amon. Nagpa-eksplikar ko na Miss Jazz pangod kay siling ko kung pwede palang balang matreat ang ako sing manghod kay naluoy gid ko. O galing Miss Jazz kung kaisa ti kulang-kulang man ang amon siniiya nga kita kag nga ako man siniiya nga trabaho ang sweldo ko ti daw amo-amo man lang. Pero wala man kami nagakagutman Miss Jazz. No, pasalamat ko kay wala man kami nagakagutman. Ti ako na niya ang nagaano diri ang nagaatipan sa ako si manghod kag ang ako si duha ka ang ako maginikanan lunsay buhi pa. Ti may mga balatian man po pasalamat ko Miss Jazz kay ti mga paggross pa man sila. Ti amo ni Miss Jazz ang kamatuoran. Isa ka DS nga babayi ang akon sini nga manghod. O kon sa aton sini iya nga simple nga pagtawag mongoloid sa Miss Jazz. Although patawag ni sa subong niya Down syndrome na ni nga pasyente. Kaya mo ni Miss Jazz ang akon sini iya nga ginaulikdan. Sa karon may problema ako. Kay man nakilala bala ako Miss Jazz sa social media. Isa ka matahom nga babayi. In fact, aya sinikali tiya. Nangin isa man sa mga suod nga abyan sa akon sini Iloy, sandito siya sa Manila man nagatrabaho. Ante sila abyan nagkitanay sang akon sini nga amay Miss Jazz. Dito ka small world man bala, kag sang nagpinamangkutanay ti kilala gid nila. Ti Miss Jazz ka gwapa gid sa iya. O sa nasiling ko na wala pagid kuya kaagi nga nagseryoso ako sa relasyon. Bangod sang ako sini nga sitwasyon man. Ti ato Miss Jazz kagwapa sa iya kag kanami man sa iya batasan although wala pagid kami kinagkita-nay. Ti amo na subong ang akon sini hasta na lang nga nagka-COVID, hasta na lang nga naabdan sang COVID. Ang plano namon magkita-nay nga ako didto ang makadto sa Manila. Wala gid na dayon Miss Jazz. Hasta na subong. Di kay subong daw ka okay naman. Ti amo na ang gaplo mo plano kami. Nga magkitanay kami kag syempre ako bilang lalaki, ako ay makadto didto kay siya ang babayi. Di sa karon Miss Jazz sa muni nagaplano-plano na. Ahay. Sang ginhambal ko ni kay nanay kag tatay kag ang akon sinibalang nga manghod nga mongoloid. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz may mga feelings man ni sila mo kag mga ang emotions nila. Although nga ti amula na sila ya hasta landra ang ila siniya nga mga kapabilidad bilang may diferensya abi. Ti sa ibaluan niya Miss Jazz nga wala ara man lang kami nag-istoryahan nay. Sa ibaluan niya nga ti may plano ako nga magpa-Manila kag magbakasyon didto. Ay nagmanifest bala sa iya Miss Jazz nga daw naglalain gid siya. Kag nagatulo ang iya sini nga luha. Kay gapaangga gina siya sa akon kag palangga ko ng manghod ko. Ati kay may ulot pa kami mo. Sa 5 kami ang nagdason sa akon nga babayi nga utod ko nakapamana na.
So sa dason amo na siyang amo si kamanghuran pero close kami. Bangod kay ti isang naglahalali na diri ang akon mga utod nga tukod na sa ilang mga pamilya. Iduwa na kami ang nabilin diri sa Subong. Kaya mo na Miss Jazz ang akon siniyang problema karon na akon si Manghod. Sa Subong 28 anyos na ko Miss Jazz. 3 malang na ka tuig ang akon siniyang na magulangan sa iya kay ang nagdason isa man lang katuig nga amon sini nga langat. Tapos na manghuran pa kami ti amo nang ako si Manghod nga babayi nga may Down syndrome. Kaya amo na Miss Jazz nagapanuigon siya karon sang 25 years old. Ahay sa gihapon amo nang iya sini nga sitwasyon. Ti ginadumdum ko siya Miss Jazz sa gihapon. Samtang nga naga-istoryanay kami sa akon sini iya nga nakilala nga babae nga nanamian gig ko. Plano ko gani Miss Jazz nga ti pangaluyagan o galing. Amo ning akon sini nga problema. Ang akon sini nga pamilya, ang akon si Manghod nga para sa akon daw responsibilidad ko bala Miss Jazz. Kung luman ang amon sini iya nga madangtan sang babae nga ni. Pero hasta Subong Miss Jazz kay ti daw pila naman lang kami daw lapit na kami isa ka tuig nga nagkilalanay through social media. Wala ko pagidya na hambal sa iya ang parte sa akon sini nga Manghod. May ara ako sang ginaulikdan kag ginaatipan nga Manghod nga may special case abi Miss Jazz. Sa karon na ni may plano kami nga magpamalila pero daw nagasakit ang buot ko kay do na intindihan sa akon Manghod bala nga amo na galulusensya na ko nga ti makadtuan ay si manong mo sa Manila. Kabalik lang ko galalain sa Miss Jazz daw na intindihan niya bala ang iya sini iya nga sitwasyon nga tibayaan ko siya. Yang akong galing maginikanan do nagaano man nagasentimento man o ti okay man lang sa ila kay ti nagambal sila asa san-o kagid at ti magmangin single kay may kaugalingon ka man nga kabuhi. In fact ang maginikanan ko kahambal naman nga ti mag-amat-amat ka na para nga makapangasawa ka man. Ti pero kabalo gina si nanay ko kasi tatay ko kung sino pagid ang ginaulikdan ko wala labot sa ila. Ako si Manghod na may special needs. Special case with the special needs. Let's just kabay pa nga mabasan mo ning akon sili iya nga kasaysayan kag katagan mo man ako sa imo si panugdaon sa akon sili iya nga kasaysayan. Tubtub naman diri ang tagpadala. Maraming salamat. Jojo, 28 years old sang Banwasang Murcia. Well, sa imo Jojo, salamat gid sa imo sinimatahuman nga kasaysayan. Ahay isa man ka special story, no, bangod kay ti amon na sa sulod sang isa ka pamilya bala kon may mga case kaangay sini. Ang so far ang nabatian ko, no, so far sa makilala ko, ining may mga abnormal or mahambal naton nga may mga special cases, no, kaangay sa may mga Down syndromes, no, mongoloid, yung may mga special needs, no, mga PWDs, abi makabig sila nga person with disabilities, mga kabombo. So far sa nakitaan ko kag mga kilala ko man nga mga miyembro nga kaangay sini, ang nakitaan ko yaya ang ila sini iya kaangay man no sa imo Jojo nga they are pouring in or pouring out sang ginatawag nga pagpalangga. Palangga nila ang ila sini nga miyembro sang pamilya nga ti makabig nga PWD, no? Kaangay sang DS or Down syndrome, mga kabombo or Mongolism ka ginatawag. Ti so far daw amo nang na ano kuya na hibaluan, no? Unlike sa iban sa mga western countries, ti ginapadala na nila sa isa ka special gidjay nga ano ni nga lugar para nga ma-treat kag mabulong kag mapa-eskwela, no? Although diri sa aton may mga ano ina sila, may mga special education man mga kabombo, no? Inang SPED naton kay iban pagid nga naka-cater sa amuna nga mga klase sa mga kauturan naton, no? So normal ang ini nga sitwasyon, no, kag saludo ako sa imo Jojo nga ti ang imo si pagpalangga, pagulikid, pagatipan sa imong Manghod.
nagapabilin. Pero sa nasilingan ini nanay mo, ti move on ka man sa imo sini kabuhi. Not necessarily mean nga kung magpangasawa, kapabayaan mo na ning imo sini nga manghod. Pwede ka gigyapon niya, maka bulig, no? Kaya ti daw kaangay nga daw bata mo naman lang ini, ulo utod mo siya. Iti kinanglan niya, gini forever na niya nga pag tuy-tuy, pagtatap, kapaatipan mo, no? Hasta na lang nga tigulang ini siya, kag God forbid, sa na lang nga madula siya diri sa kalibutan, amo gina ang sitwasyon, no? Pero hambal ka sa iban, nakabati man ka muna, Bombo Kim, no? Bombo Michael, nga kung may amo na, buenas na sa pamilya, no? Kung amo na, may mga amo na nga klase, no? Buenas na sila, pero ara man dira iupdan sa may ara man yan, although nga ti daw dutay lang na nabatian ko, nga gina abusuhan, ka gina do asi-asi, bala, ginabilittle, ay lasini nga miyembro sa pamilya nga amo ini ang sitwasyon. Pero mayoriya sa nabatian ko, kaangay man sini sa kay Jojo, nga ti ginaulikid, ginila, ginapalangga, buhusan, no, sa ila sini nga panahon, nga kinanglan gid nga amo gid man ni ang ila sini nga dapat himuon naton, no, kung may mga amo kita sini nga miyembro sa pamilya. Kag tanan man nga ano naton mga diretso, no, bilang tawo, amo man na sila, no, they need support system labi na gid sa pamilya, no. So keep it up, Jojo, no, kag amo na kung gusto mo naman gid jaya nga makaangkon sang girlfriend, so be it. 28 years old ka na, not necessarily mean nga ti mapabayaan mo ning manghod mo, kay ti ako na kay balo reading between the lines sa imo sini nga istorya, no, palangga mong manghod mo. So sige lang, padayon lang gid, kag there will come a time siguro nga ti kung mag-ibalanay na kamo sa imo sini iya nga special lady nga imo sini nga plano nga bisitahan kag pangaluyagan, no. Kaya I'm sure eventually malabot da sa panahon nga manugid ka nga may ara ka sang manghod nga may special case, no. Amo nang rason ko nga ang daw nadugayan ka abi pangasawa, no. Kung mabato na sa isa ka babae, no, mabulig sa imo pila ka adlaw, if given a chance akon kamo gid man ang magadayunay, no, di kundi duha na kamo. Sa imo Jojo, salamat gid sa imo si matahuman nga kasaysayan sa sini nga hapon. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, is drama time na, tuyang ermitanya time na. But before that, ari aneng aton si Words of Wisdom. Jojo, 28 years old, sang Bano sang Murcia, thank you so much. Ari aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Sa nasiling ko na, it's all about judging not our fellow men. Who are we to judge, no? Sa Matthew chapter 7 verses 1 to 2, nagasiling, judge not that you be not judged. For with what judgment you judge, you will be judged, and with the measure you use, it will be measured back to you. Kung maghusgar ka sa isig mo kapareho, I'm sure pila ka adlaw matabo man ina nga husgaran mo man sa kung ano ang imo sini nga ginhusgar sa imo sini kapareho, no? So let's not judge, no? Don't judge someone just because they sin differently than you do. Pero ako kaisa nga may pagkabantayera kita, ang mamariteses, no? Mga marites. Di na naman dumduman nga may ara makita nga kagalingon man nga sala, no? Makapaltahan nga. Di pwede man ina nga i-anon sa aton, no? I-kutsu-kutsu manila sa iba, no? So aton gid mangin sensitive kita nga kung maghambal kita sa ason si kapareho, no? Hindi kita maghusgar. Kay kita mismo ang hulusgaran man. Kung mag-point kita sa aton si kapareho sa iya sini nga mga plank sa iya sini nga mga mata, no? Magtudlo kita, ikaw may sala ka, amo ni amo to. Magtudlo ka bala, isa lang na yung padulong dito, pero ang another 4 fingers sa aton sini nga kamot gabalik sa aton.
So, buot silingon, hindi ta anay mag-judge sa ato si kapareho. Kaya damo man kita ihusgar sa aton, no? But we cannot judge. We cannot judge our fellow man because only God can judge us, mga kabombo. Siya lang gid, wala na sang iban pa, no? Judge not, that ye be not judged. Matthew chapter 7, verse 1, no? Sa Psalm 119, verse 66, Lord, please teach me good judgment. Okay, mga kabombo, wala kita sa panahon. Salamat, gid, sa inyo sininga pag-upod. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kahanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga matiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangitunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Radio Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Tagoy, ang liog sang gansa mo iya nagalabaw sa lagwirta ni Albina. Natural nga utdon gid na iya. Hindi ka ba? Hindi ah. Lain ni iya. Gansa yang akon, kahoy na yang iya. Amo gani, ang gansa mo iya nagalakat, samtang ang kahoy iya wala. Pero amo mo nagyapon. Ang buot mo silingon ka, wala sala si Barikuson? Mayo kay balanta ah. Ang husto tagoy, husto ginaiya. Nagpaandam na ako sa imo nga daan nga amo ginaiya matabo. Wala kaso ka, wala kaso. Pero may round to pa man ah. Never see die. Aba. Uy, hala. Dusuloy isa man inang nagahalayaon sa posteho. Napatay ang iya bana. Isa nakatuig ang nakaligad. Pero hasta subong. Nagahalayaon man siya gihapon. Ay, anay ka bala. Kay palapitan ko siya. Makaluluoy man. Ay. Merto, bana ko. Nahidlaw na ako sa imo.
Estilo Isa? Hindi man ina ang pansyo ni Mirto? Ano nga hindi? Amo ini ang iya nga pantyon. Pusti na yan sang suga! Orle, tanawa bala si Agustin ho. Hindi ba lang ang ginagamit niya sa pagsadol ni Damaso? Oo, Juan. Kawais gid ba ni si Agustin mo? Ang iya ginagamit ang sadol sang iban? Kadto ito siya bala Orle. Sili nga siya nga pahulamon niya kita sang iya sadol. Kay pahulamon ko man siya sang wheelbarrow ni Damaso. Ay, amot mo hilingunuan. Wala mong amauling wheelbarrow nga ginhuna mo anlay nama. Oh? Wala pa, kay wala pa man natapos ang ubrata mo. Kinahanglan pa nato ng sadol. Hulama to ang sadol ni Damaso. Hulama to kay Agustin. Kay pahulamon taman siya sang wheelbarrow. Hindi! Chutagoy! Chutagoy, bugtaw! Bugtaw, Chutagoy! Chutagoy! Nga nga nagsinggit ka? Wala. Matan? Matan kalain? Kalain sa damgo ko? Nga, Chutagoy, anong damgo mo? Nagdamgo ako nga nakakita ako sang murto. Kag ang murto, amo si Barikuson. Nga na kay balo ka nga si Salvina ang murto. Di kay may barikos? Pila ka bisis na ini nga nagadamgo ako matan mo. Kag sa pagbanta ko, may buot silingon gid ini. Ote, anong buot silingon si Nacho Tagoy? Ang Ano, maayos ini, mamangkot kita sa makaibalo magpakot sang damgo. Sino abi man? Sinugat, ayos to na kay tiklay gali. Abi kadto to, ipapakot tong damgo ko. Ay, kanga ako ang mapapakot kay ikaw man na nagdamgo. Siling nga lang siya nga nagdamgo ako sa amusina. O sige na, lakat na. Dali ha. Basi magdamgo naman ako liwat. Oh, mataan. I cannot take it anymore. Abaw ka na tikit! Huling, tanawa bala si Matan ho? Nagadalagan? Uy, amo matuod si Alvina. Hindi na ko magsapak sa inyo kaya nagadali ko. Doon sa napakta niya nga bugnuhon ta sa tiyay. Ipapakot ko pa nga daan ang gindamgo ni Chutagoy mo. Hala,
Nagabati ka, Tia Alvina? Ipapakot ko nun niyang damgo ni Tio Tagoy. Puti, anong labot naton? Oo man. Huling, panilagan ta siya. Ipasunod ta si Matan. Kinahanglan makahibalo kita kung ano ang damgo ni Buklan. Oh, Tagoy! Matan, ari ka na? Uti, ano kuno? Tagoy! Kanami isang kahulugan sang damgo mo. Ha? Matuod? Oo, Tagoy. Siling sa malugpakot, kung makakita ka kuno sang morto, buot silingon, madaog kasi na sa sugal. Ano? Oo, Tagoy. Amo nang siling sang manugpakot, madaog ako na sa sugal. Paano nga madaog ako? Nagatiyabaw gani ako sang kadlok? Ang imo kuno pagtiyabaw, tungod na sa kalipay. Ay, gali. Ganit yung Tagoy, kinahanglan nga magtaya ka na sa sugal. Pero nga ang murto kanawong ni Barikuson. Ang buot kuno silingon si Nacho Tagoy, malapit lang sa imo ang kapalaran. Malapit bala sa swerte. Ati ustugid. Daw sa malapit matuod sa kamaturan ang pakot nga ina. Mataya ako, Matan. Ang tayan ko, 9-1, kay man si Barikoson ang 9, ang 1, amo ang iya Barikos nga daw sa mga lago. Tia Alvina? Uti, ano na huling? Tia Alvina? Nagpapakot matuod si Matan sang damgo ni Tio Tagoy. Suno kuno kay Matan, nagdamgo si Tio Tagoy sang murto nga ang hitsura. Ikaw? Ha? Ano? Ako ang murto sa iya damgo? Oo, Chay. Ang animal nga Buklan? Bong, murto gali ako, ha? Kahikay ko lang kay Buklan. Ha! Law ay pa sa buli sang kanding pro. Hoy, Buklan! Ano ina, Barikoson? Ano naman ang ginatyabaw mo da? Nga gindamgo mo ako? Nga gindamgo mo ko bilang isa ka morto? Anong labot mo kung magdamgo ako? Imo damgo, haw? Ako ang dapat maakig sa imo, Barikoson. Kay manbisan sa damgo ko, ginabuiset mo ako. Ginapahog mo ako. Ano pa, tungod sa damgo ko nga to, wala ko matunawi. Nag-LBM ako. Kagkada magtulog ako, Barikoson. Nagapangadi ako nga tani. Magdamgo ako sa matahom nga babae. Ang itsura, bala pareho kay Catriona Gray. Guwapa na, maputi pa. Nami legs, kag wala barikos. Pero ano ang
nagakatabo. Ang nagasulod sa damgo ko, babae nga daw murto, kag may barikos. Buot silingon, ikaw gito eh. Wow! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Ay abaw, si Marian man iniho. Ang akon amiga nga ginalagas-lagas ang una ni Kulapo. Uy, ikaw na ini? Ay, ako matuod, Marian. Uy, kagwapa na gid sa imo, no? Jutayan ko na lang ikaw nga wala makilala. Kagwapa ka na gid. Ay, ambot ay. Ikaw gani. Jutayan ko man nga wala makilala. Ay nga, ahaw. Kinagniwang ka na gid. Nadumduman ko sang una. Inang si Kulapo, daw mapatay gina sa akon mo. Galing kay ti. Ang gusto sang ginikanan kuya, si Miguelito eh. Sino na iya si Miguelito man? Amo nang bana ko subong na nagatrabaho sa Saudi. Nadumduman ko pa sa makaibalo si Kulapo nga nagpakasal kuya kay Miguelito. Do sa mabuang siya mo. Pati ko, nagalakat siya kuno nga wala siya di largo. Ayabot na. Patay na patay gidya sa akon si Kulapo sang una mo. Kag hindi lang na nagsilin siya sa akon. Nga kung hindi man lang kung na ako nga pangasawa niya, hindi na rin siya magpangasawa. Pero kung mangasawa gid man siya, ang pangasawon kuno niya, inang babae ba lang nga manugtig ang kag manuglaba lang niya. Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries.
Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampildisik, masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Hinga sang init na dumadaloy, ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maayong adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nanumbalik sa kaisipan ni Jose ang iya nagliligad sang gamay pa siya. Kaginkadtuan niya ang patio nga gintudlo sa iya ni Polion. Kag didto, nakita niya ang ngalan sang iya mga ginikanan kag utod. Diri sini nga bahin padayunon ko ang akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ari, amo na ining pansyon nga tama kasiot. Matagas ang mga hilamon diri. Magluwas sa iban yung mga pansyon nga katino. Basi ko na mo ini. Wahigon kong mga hilamon diri. Limpyuhan ko ini. Kalagbas sa mga balagon. Ara na. Makita ko ng lapida. Bah, may mga ngalan nga nasulat sa lapida?
Salvador Mauricio, Marina Mauricio, kag ining isa ka lapida, ining hari sa tupad. Glenn Mauricio? Hindi. Si Manong Glenn? Sila ini? Sila nga akong pamilya. Ang ginmasakir ko nga pamilya. Ang ginmasakir sang wala sang huya nga si Senyor Calixto. Mga sapat ka mo. Mga sapat ka mo. Magkabayad ka mo sa mahal. Mugalining kaaki nga nag-alimpugad sa akong dughan. Apang hindi ko mahangpan kung anong kabagdanan. Ang mugali ini, nga kung kaisa, may nagatuhaw sa akong kaisipan, hindi ko mahangpan, kaya kung nga akig ako. Apang madula man lang ini. Mga animal ka mo. Maghanda ka mo. Maghanda ka, Senyor Calixto! Busing, ari ka na? Oo, Mig. Kag may pabuhat ako sa mga misyon. Magpamati ka. Buwas sa lakayon naton si Senyor Calixto. Magdala ka sang mga tinaw nga masaligan, ha? Okay, Busing. Lolo Calixto, anong natabo man? Nga babalik ko mo ako dito sa may sindat, ha? May espiya ako nga nakasugid sa akon. May nakasunod nga isa ka pangayaw. Nagpangusisa parte kay Salvador kag Marina. Kag sa ila anak. Pagkatapos, nagkadto ini siya sa lulubngan. Kag dito nagpangamuyo. Apang akig ang iya dagway. Kag nagapamahog nga matimalos sa akon. Sinong pangayaw nga nalo? Ha? Ang bata nga kamanghuran. Ang bata na wala mapatay sa nga akong tinaw. Tungod na kapalagyo ini. Nagsubong, nagkanto siya diri agad niya magtimalos. Yani maghanda ka. Kinahanglan nga sa iya pagbalik. Hindi na siya makahalin. Kaya nga, gusto ko nga malubong siya dito sa lulubngan sang iya mga ginikanan. Amo lang inalaw? Ha? Basi kung makapalagyo siya, Sandro, ha? Kinahanglan nga madakpan mo siya. Patay man o kung buhi. Ako may balulo, ako. Sunod sa kay Polyon, mabalik siya. Agod magbakal sa mga kanding. Gani paturon mo nga mapatay mo siya. Kabigan na lang nga patay na siya, lo. Kabigan na lang. Sinungalan sa lalaki ngayon na, Lolo Calixto? Si Jomare. Jomare? Oo. Amoy nang ngalan sang kamanghuran nga anak ni Salvador kag ni Marina. Ang bata nga nakapalagyo. Nagsubong, nagkari agad magtimalos sa akon. Pareho sa akon ginapaabot. Apang mapaslawan siya. Napaslawan ang pakaisa mo sa pagtuda sa iya. Kani ikaw karon ang ginasaligan ko nga amo ang magpatay sa iya. Calixto, di na mga gwardya diri sa balay. Wala ko sa nakita sa ilabisan isa. Gindala sila ni Sandro. Gindala ni Sandro? Kaa, sa diin sila makadto. May nagahandom sa pagtimalos sa akon. Ano? Anong buot mo silingon? May isa ka tao nga nagapamangkot parte sa mag-asawa nga si Marina kag si Salvador. Kag napatod ko, nga mo inang ila anak nga nakapalagyo. Kag karon,
Nagtuhaw agad nga magtimalos sa akon. Sa ano ka nakapatod sina? May nakabati isang ila paghambalanay ni Pulyon. Kag si Pulyon, napilitan sa pag-ako sang tanan nga ila na hambalan. Oh, ang mga gago! Mga wala sang bot! Kuno napatay ang bata nga ato. Apang buhi gali? Buhi gali ang bata nga ato? Kag amoy inang rason kung nga ginkuha mo pating security diri sa balay? Ginpadala ko ato tanan kay Sandro. Naglakat sila agad nga masiguro ko nga mapatay nila ang animal nga ato. Pulyon, wala ba makabalik ang lalaki nga to? Ha? Eh, wala pa. Pero mabalik siya kuno dire kay sugiran ko siya kung pila ang bilis ang kande nga iya baklon. Pero anay ka, kakadamo sang mga tao nga nagadala sang armas. Ano ang natabo? Hindi ka maghalin diri sa kinatindugan mo, Pulyon, ha? Kipangitaan ko sang hulok mo nga ng akong mga tinaw. Ha? Ay nga, ahaw. Basta kiputa ng baba mo, ha? Kiputa gid. Hindi ka magtugas ang gahod, ha? Kag mapawala ka lang kung mag-abot na ang mabakal sang kanting. Ate, oo, tuto, Sandro. Kamo? Magsunod ka masakon. Diba? Mare, nakadimo. Ay, ato na sila. Dito sila nagpakadto sa alagyan malapit sa dalan. Kag ato, naghalapa sila. Ay, problema naman ini kung matabo. May patsyon sila nga tawo. Ano pala ang buot silingon siniman? Ginpamangkot ako ni Senyor Calixto kung may nagsulod diri nga pangayaw. Nagsugid man lang ako sang nahibalaan ko. Kag-amo man lang ato. Apang nga nag-alabot ang mga tao nga ina. Kag may dala pa sila nga mga armas. O Diyos ko, ginakulbaan ako sini. Ginakulbaan kid ako. O kabay pa nga hindi lang magbalik ang amigo ko nga to. Kabay lang kung tani. Ginpahanda ni Jose si Judas, agud nga sulungon si Senyor Calixto. Kag si Sandro naman, nagbalik na sa ila asyenda, agud nga bantayan ang pagbalik ni Jose. Sa pagpadayon ko pagid. Ari ako sa akong balkonahe. Kag nagahulat sang matabo. Apang wala ba ako makabati sang linupok? Nagsiling si Sandro na kung makabati ako sang linupok, ang buot silingon sila. Ginbubuan na nila sang bala ang pangayaw nga ato. Apang wala pagihapon ako sang may nabatian na. Wala pagihapon? Come. Iban, dito ako sa inyo. Dito ako. Dali. Boss Andro. O Diyos ko. Boss, palimutan na itong lugar gini. Inakulbaan ako sini. Inakulbaan kid ako. Bah, hindi. Nagkalatumba ang mga tinao ni Tito Sandro. May nagtiro sila sa likod. Sa likod ng mga